Minutos makaligad ang las 4 sa aga. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 11 days na lang kag Pasko na. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition dali sa DYFM, Bombo Radyo, Iloilo. Adlaw kita sang Miyerkules, Disyembre 14, 2022. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitan Yubade. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, sa update sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022, ang Argentina subong abanse na batok sa Croatia. Ang score 3-0. Pero ti padayon pa subong ang hampang sa tunga sang duha ka mga kapungsuran. Sa iban pa nga mga balita, pila ka mga high profile believed inmates wala napatay bangod sa COVID-19 sa Bailo, ginpamatay suno sa person deprived of liberty. Sa iban pa nga mga balita, anay Presidente Duterte nagakahangawa nga magbalik ang iligal nga droga suno kay Senator Bato de la Rosa. Sa iban pa nga mga balita, sa balita lokal, Iloilo Provincial Health Office nagpanugyan sa publiko nga mayaras ang risky sexual behavior nga magbisita sa mga rural health units agod nga makapatest kung may ara sa nga HIV agod nga temprano pa lang mabulong na gilayon. Samtang Philippine Coast Guard Iloilo ginpasiguro nga ma-check sa maayo ang barko sang Wisam antes makabalik sa biyahe matapos ining natabo nga insidente sang damlag lang. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 36 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Istoryahan tabalaan ay una ang ining nangina pahayag sa nga isa ka inmate sa National Bilibid Prison nga kung sa diin ginaaligar nga pila ka mga high profile inmates nga nagkalamatay sa National Penitentiary ang wala napatay bangod sa balatian o kung particularly sa COVID-19 kati madamo sa mga high profile inmates nga nagkalamatay tapos ginabutang bangod sa COVID-19. Pero ti sa isa ka statement sang person deprived of liberty, wala ni kuno yan nagkalamatay bangod sa balatian, kundi sila mismo ang ginpamatay. So recall dari sang detainee nga si Rodel Tiaga nga nasaksihan niya mismo ang ginaaligar pagpatay sa drug lord nga si Eugene Chua sa Site Harry. Amo ni siya ang designated quarantine facility sa New Bilibid Prison para sa mga nagwa bala nga positive for COVID-19. Kung lang tawon ang iyang medical certificate, napatay si Chua bangod sa cardiopulmonary arrest due to COVID-19 last June 2, 2020. So sunod diri sa inmate na nakabatyag siya sang kulba, ginapanumdum, ginapaminsar ganin niya nga ti kung natabo ganito sa mga high profile inmate, hindi malayo nga matabo man sa iya. Nga ginaaligar, amo niya, halin niya sa
inmate sa sulod sang New Bilibid Prison. So, subong suno sa iya, sa gimpagwa niya nga statement, ginbutangan kuno sang plastic bag ang ulo sang drug lord. Ang isa kuno ka, wala niya man digin specify kung sino to abi ang nagbulig sa alleged pagpatay. Pero ti suno sa iya, ang isa nagakapyot sa higot, ang isa naman nagakapyot sa plastic bag. Nagabutongay ining duha ka mga tawo. Tubtob na ti. Natumba na lang, nag-collapse na lang. Si Chua sa atubang sang duha ka mga persona nga ini nga ginatumod sang inmate. Mangin gani kuno siya man mismo, si Tiaga, may ara kuno sang isa ka frontliner nga nagahingyo paya sa iya nga hugasan ang plastic bag nga mong gingamit sa pagpatay kay Chua. Frontliner kuno ang naga hatag sa iya sang plastic bag. Ti suno pa sa inmate ang ginambal mismo sang frontliner sa iya nga hugasi anay ini. So ginhugasan man niya ang plastic bag sa may public CR. So sa amo nga tion, ginkulbaan na siya kay ti basi bala nga ang atong plastic bag nga pahuga sa iya nga gigamit sa pagpatay kay Chua, basi man kuno nga gamiton sa iya. So sanggin pamangkot kung nga ang ati nga asubong lang ikaw nagpagwa sang statement mo, nga asubong ka lang nagwa. O galing kay ti sa pahayag naman diri sang inmate, balaan man kuno nila abi sa sulod sang bilibid nga ti kung ano ang hulag ni Bantaga, ni Gerard Bantaga, amo ang Bureau of Corrections Chief nga ti temporaryo nga ginkakasanay sa office bangod sa investigasyon sa kamatayon sang broadcaster nga si Percy Lapid. Kay kun sang tion na nagapungko pa lang kuno si Bucor Chief Gerard Bantaga. Kag amo na abi ang pag buyagyag niya kung ano man to yung natabo. Basi kuno nga mapatay man siya. Kung sang amo nga tion siya pagwa sang iyang statement. Ti sa subong, medyo hilway na kati wala na si Gerard Bantag sa ilang office. Suspended. Amo na nga ti nadumduman niya, napaminsara niya, nga isugid, buyagyag kung ano man ang natabo sa sulod sang quarantine facility sa New Bilibid Prison. So labot man ang pahayag ni Bantag o galing kay wala sang response halin sa iya. Ti ang National Bureau of Investigation gamiton ni nila ang ining statement ni Tiaga or ning inmate sa ila nga investigasyon sa mga kamatayon sang mga high-profile inmates sa sulod sang Bilibid.
matandaan nga pila pa ka mga prisoners nga nagkalamatay bangod sa ginapahayag nila tungod sa COVID-19 sa sulod sa New Bilibid Prison. Amos na JB Sebastian, Francis Go, Willie Yang, Benjamin Marcelo, Zhang Zuli, Jimmy Kinsing Hong, Ryan Ong, kag Amin Buratong. So gamiton ini sa National Bureau of Investigation ang ining statement. Lantawon, i-validate o sisaon kung bala nagahambal gid man si Tiaga ang ining inmate sang kamatuoran. Kati way takabalo ba si may nagtulod man sa iya? Napakalainan abi si Gerard Bantaga. Or di gani, insakto man sa. Amo na ang usisaon, kag ti ilang tawon na. Or ano pagidi? Lantawon pagid sang maayo kun bala may amugid man nga natabo. Kaya ti hindi niya lahog-lahog ang amo sini nga statement. Ngati abi sang iban, abi sang publiko, nagakalamatay gid man tungod sa COVID-19 o kung sa balatian, tapos may magwa nga amo sini nga statement, ang iban to maduha-duha na Sino abi nagapamatay? Ti amo lang giniya kahapos? Para sa iban nga, makuha ka lang yung plastic bag tapos isulod mo dira sa ulo sang tawo? Amo nga ti nag-collapse. Ti siguro positive butang tamagid man abi, positive gid man to sa COVID-19 ang drug lord nga si Chua. Amo na gani nga ginbutang siya sa quarantine facility. O galing kay ti ang ginbutang sa medical certificate nga napatay ini siya tungod kuno yan sa cardiopulmonary arrest bangod sa COVID-19. So basi, hindi lang si Chua ang may amo sini nga kaso. Base sa sining mga iban pagid nga mga high-profile inmates nga nagkalamatay, possible, ginpamatay gid man. So nakadepende ina sa mangin investigasyon. Kung bala magwa gid man ang kamatuoran nga ti ginapamatay gid man ini sila o kung base nga ti himo-himo lang man storya sa nga inmate ang ining sitwasyon. Pero ti mas maayo ina subong nga maimbestigaran. Mausisa pagid sang madalom kung ano gid bala ang rason sang pagkapatay sang mga preso. Kagti tani hindi lang mga high profile inmates, bisan kung tani mga ordinaryo lang raabi nga mga preso, malantaw man kag mausisa kun bala tungod gid man sa ilatag sa kabalatian ang ilang agin kapatay o kun basi may ara gid man niya sa nga manugpatay dira sa sulod sang New Bilibid Prison. Amo nang dako nga palamangkutanon kay ti madamo na nayasang issue sa sulod sang New Bilibid Prison. Masami na iya nga ti ara sa kontrobersiya ang Bureau of Corrections ang pagdumala dira sa sulod sa New Bilibid Prison. Tiyama, kung yun na may mga tunnel nga ginakutkot dira, tapos ang balon lang kitaya nga gapangita kuno sila sang Yamashita Treasure. Tapos mabutang pa sila ka deepest swimming pool sa Metro Manila, kuno? Ano matyag din nila sa mga preso, mangin swimmer na lang?
O di gani, i-train sila ni Bantag mangin na scuba diver? Di madamo na niya sa nasiling ko ka mga issue. Kagamo ni subong ang ginaimbestigaran nga hindi lang ang kamatayon abi ni sang broadcaster nga si Percy Lapid kaga magluwas man abi sa sining mga kamatayon sa nga mga preso nga ginapahayag ginapamatay kundi mausisa pagid kung ano pagid ang mga illegal nga ginahimo sa sulod sang New Bilibid Prison. Madugay na inaya. May mga nagabantay man dira. Katag-as pa dira sa mga pader. Anong ginaobra sa mga personnel nga nagabantay dira? Pinagusto lang pasulod? Kung may pahamham? Kung may mga below the table transactions? Kay tiga kasilaw ang iban sa kwarta mo. Ginapinagustuhan lang, kita nyo man to sa sanggin check ang New Bilibid Prison, madamo sa mga kontrabando nga nakitaan, mga hindi dapat kuntani nga mga gamit ara ya didto sa New Bilibid Prison. Ti paano abi makasulod? Kung wala ginapahanugutan sa mga personnel, ti makasiling niya ang iban nga ti kung manggaranon ka, ang iban sa ila dito, hindi man gurutanan, pero ti halos nga mga personnel dito sa sulod sa New Bilibid Prison, ano man do, totoy na lang, nga nagasunod-sunod lang kung ano abi ang imando sa nga high-profile inmate dito. Tikabay pa nga mahatagan ini isang igtalupangod sang gobyerno sa subong kung ano ang nagakaratabo sa sulod sang New Bilibid Prison. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 51 minutos makaligad ang last 4 sa aga. Shakironta sa hindi lamang madugay ang linya ni Bombo Jomar Villa, hibaloon ta ang latest situation sa syudad sang Iloilo kag sa mga natipon nga balita direkta sa patrol. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, Standard Time 53 minutos makaliga na ang last 4 sa aga. Sa hindi lamang madugat, sakiron naton ang linya ni Bombo Jomar Villa. Hibaloon talita situation sa syudad sa Iloilo kag sa mga natipon nga balita direkta sa patrol. Naka-standby si Bombo Jomar Villa, Bombo Omel. Sige. Balik-balikan ta lang si Bombo Jomar Villa. Pero antes sina,
ang nagpagwa diri sa kahangawa si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pinaagi man abi kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Kay tingin pahayag diri sa nasabit nga senadora nga ang Anay Presidente nagakahangawa subong nga tibasi bala magbalik ang illegal nga droga diri sa may Pilipinas. Kag matadaan nga ti sang tiyempo sang Anay Presidente madugo gito yung war against illegal drugs. Ti sa subong, kung natawo naton, at ido amugid, durga matamat, gidbalik ang illegal nga droga. Pero antes na istoryahan ang ining natuhoy sa kahangawa sang Anay Presidente. Aton Anay Shakiron, ang linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Joms, mayong aga! Yes, good morning nga Bombolensi, good morning sa aton nga kabombo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nakita nay sa aton sining panahon sa buong aga di matugnaw ang kagahon kag at the same time way man sang pagtupa sang ulan kag ti makita ta nagabat-amat naman kini sa naaw no ang aton sining karon nga kahawaan. O nakita diri karon sa sitwasyon sa aton sining mga dalanon halin sa may downtown area ati makita ta nga subong may mga presensya na sa mga street sweeper nga ti amo nay nagasunod sang mga higko mga basura nga kun kagahon nga ti masami naton makitaan labi ni sa downtown bungod sa sining lidera sa ibang ti masakon sa Mamlaklon damo na nagaplastar nga mga sidewalk vendor diri sa may pila ka dalanon sa may syudad sang Iloilo, Bombolensi. Ang distrito man sang Lapas si Mante ang Lapas Public Market na nakalabay kita bagulang may mga nagapark na ganit sagwa ang ibanti although nga maburbudlay man ang sitwasyon so ginatingkuan nila nga maka bligya sang ila sini nga mga produkto dira although nga ti ang iba nagahambal nga medyo adihado sila kay ti gamay ang nagapark so it means gamay ang mga customer nga nagapadulong dira sa merkado Bombolensi. Tiyan mo nang iban ginabaki-baki lang kung mag-park ba sa salakyan. So nagkakadapat nga i-plastar man sa maayo agad yung madamo ang makakiter dara nga mga salakyan kay kun lang taon naton kun mga takna alas 8 abiti damo nanda nagapark sa palibot akon holiday o kun ako nang mga weekdays Bombolensi. Ang halin dira sa may Lapas going to may distrito na Krusang Haro based sa aton sa nga pag-obserbar ti ang pilada karon ka mga pulis personnel sa Haro PNP ang nagapatigawan man sang paglibot kag pag police visibility bala ang ila sining mga assignments dara kag ti pilaman ka mga vehicular aksidente ang na-record sa Haro ang kagabi ti may bituon subong aga do magasawagin din sa may bahin sang Argelies pero nakaangko naman sila sang sang mga minor injury Bombolensi tuga sining pagkadisgrasya ang na-record diri karon sa aton nga mga kabombo ang halin diri sa may Haro ti going kita diri sa Baitaf North sa may distrito sang Mandurriao at sa subong Tamakalaka ang mga salakyan nga makita ta diri karon sa may dalan diversion. Pero makita ta tama kadasig ang mga dalagan sa masalakyan pero may iban may mga nagatabok yapon diri abi sa may overpass dito banis nako nga mall tig ang ining overpass amo ning ginagyan ka mga tawo sa babaw kun damo na salakyan pero subong aga diri pas la nagagis dalom makita taman nga ti although nga may mga ginbutan na di kani nga mga release bla nga diri sa Central Island lagod yung ti di paggalawayan sa mga tawo ang iba naga-try gihapon Bombolensi kag may mga tanong pagkaniling butang mga patent plants blast nga pero iba nagasalot gihapon sa subong mga tinion sa observation naton ti ang budlayda kay ti kun madasi ka sa lakyan gisa don di mo pangdan lang may nagatabok kali si may mga posibilidad na karon nga maka-cause ang aksidente adiri sa nasambit karon nga dalanon. Sa iman sa may Molo kag Arevalo ti ang observation naton nga may mga naga-jogging nagadi sa mga plaza Bombolensi kag pilaman ka mga police visibility ang
nakita ang taban sa area Mm-mm. sa subong nga mga tinion. Kay ti amo ning mando sa CPO nga dapat may police visibility kay halin agabi tob-tob kagahon sa aton nga mga kabumbuagon nga ti Malikawan kag ti Madasig ang pagresponde no kung may mga insidente man tra Madasig makapangayo sa bulig ang mga residente diri karon nga Pompolensi. So Oo. muna ang Bombo Jones? observation diri subong yang aga kag ti subong Martes sa aton nga mga kabumbo kon Miyerkules gali no Miyerkules subong ti sa part diri karon sa mga transport group taton ti malipayon man sila kay ti subkapon nag rollback pilagwa ka pisos at nakabulig-bulig man sa ila sini karon nga income Oo. Pompolensi. Bombo Jomar, di ba kay ti lapit na lang ang Dinagyang Festival sa January 2023 na. Kag sa palaabuton nga Biyernes nga adlaw pamukaw na Bombo Jomar, which is inibala ang senyales nga ti kag pabalo sa publiko nga nagahilapit na gid ang Dinagyang Festival. Pero sa imo nga paglibot-libot Bombo Joms, may mga nabatian ka na nga do. Pulpog sang drum, magluwas sabi diri sa ato niya Bombo Jomar, no? Ang mga naga-practice bala nga kada tribes Bombo Joms? Subong duway pagit kita may nabatian Bobolens. Amo gani, do ka linong Bombo Jomar, pero tiba si balaga panago-nago lang yang mga tribo samtang nga ti naga-practice sila Bombo Jomar kiti hindi man nila gusto nga mabatian to abi sa pihak nga tribo. Galing kay kung i-compare naton before no sa mga nagliligad nga mga dinagya or practice pag-practice sa mga tribo, mabatian gid ya ang gahod bala sang mga drums nga nila Bombo Joms. Amo gani kay ligad to abing dinagyang do 2019 to or 2020 ti ang ang iban December pala pa start lang sa December sang semana sa December damo na practice bisan kagahon ang iban gabi pagani Bulens ti la tawo tani akon ano ning plastada kay ang portion diri kani sang Freedom Grandstand kita ta ligad adlaw gin repair na kay do may mga atop to nagkalatok kyabla pag bagyo paeng. Oo. So isama na siguro sa preparasyon nga ginahimo sa syudad kag pintahan unang tao mo bago tulokon ang Freedom Grandstand kay ginubos nila ni pinta Bobolensi. Siguro ti drama pati kayo nun ang warding like to balaligad nga may mga fireworks pa to gani nga may mga nakita to mga fireworks man gani pag wedding man to kag daw mo man ang ginatipunan sang mga tawo sa tion na sang highlight sa Bobolensi. Oo, o galing kay ti lain subong abi ang ginatawag nga pamukaw Bombo Jomar mo. Wala hindi abi sa kinaandan bala before nga ti miara sang parada, ang mga tribes naga-parade gina sila ya diri sa mga dalanon diri sa may syudad sang Iloilo. Pero sa palaabuton nga Biyernes nga adlaw, that will be on December 16, wala sang parades or parade sa mga tribes nga matabo kundi ang mga drummers lang gid lamang amoyaang magalibot sa syudad sang Iloilo. So wala sang wala sang may magasaot-saot dira Bombo Joms, hindi sa kaangay sadto nga may ara iya sang parada ang ining mga tribo naton Bombo Jomar. Ilang taon tani kung mapukaw gid man ang Mailonggo Bombulens. Oo. Amugid. I think iban bala nila kung may mga tribo dati gabugtaw gid sila galantaw. Insakto. At Ang siguro kung- naman ni Subong, ang challenge naman Bombo Jomar, amo naman sa sa mga police naton kay ti syempre mabantay ni ini sila, medyo madamo-damo naman nga mga tawo magalantaw kay ti halos duwa man abi ka duwa man ka tuig or kun masulo sobra isa ka tuig Bombo Jomar nga ti wala iya sa mga amo sini nga mga aktibidad Bombo Joms. Amugid na kay ti di tanay malikawan kung dinagyang Bombolensi nagasanong bali da mga tawo. Ang iban maglakad kada sa dalan gabunggaan ay panisiko nyo nga duwa. Ati Amugid. budlay na bla kung way taman na pa kayo basta yung iban mga malain tuyo bla kamang pang stats da. Ati dapat may mga
adamo gid no ang police deployment nga ipahamtang diri sa may syudad sa Iloilo, Bombolense. Ang budlay da mga pariner bala mareklamo kag munabla nga ang biktima sila sa mga statsing Bombolense. Ti amuna kun amuna matabo siyempre magamay ang mga pariner makadto diri sa syudad. So dapat kati isama nila sa lihok man sa aton sa ding awtoridad Bombolense nga ti bantayan kag siguraduhon man ang safety no sang mga naga padulong diri sa syudad sang Iloilo. Amo naman yung pisa paglakat halin to sa may lapas pakadto diri sa downtown kay ligat to ginsarduhan mo kay kun pasudlan pa siguro ka jeepti amo na magutok na gid ang dalan. Amo na ginsarduhan lang halin sa may lapas kun diri ka sa may haro. Alak to mo na lang gid lapas kada agi kada sa may sa Forge Bridge arapos dito sa may bayan sang Capitol diretso dito sa may Sunburst Park Bombolense. Amo giti bakod man naton tuhod Sige Bombo Jom, sa ato na lang ang mga natipon nga mga headlines. Sa aton natipon diri karon nga follow-up report ang bahin diri karon sang Philippine Coast Guard station na Iloilo ginapasigurado diri nga ma-check sa maayo ang ining barko sang Wisam Express nga sang damlag lang ati nagka-problema bangon nag-malfunction ang yasining karon nga steering wheel kag nagbalik alang-alang halindra sa may natungaan sang Iloilo kag Gimaras. Kag pila pagid karon ka baga police report kag detalye sa akon sining pang headline abatayan man sa akon sining pag panumbalik. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 5 minutos makaligad ang 5 sa aga. Check ron taanay linya ni Bombo Rezi Bordon. Ini may kang tanan sa update sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 sa tunga sang Argentina kag sang Croatia. May nagdaog na Bombo Rezi kamin please. Yes, Bombo Lindsay, nagahinugyaw sa mga fans ng Argentina, especially mga fans ni Lionel Messi, Bombo Lindsay, bangod nga abansa na sila sa finals matapos nga ginkamasaan nila ang Croatia 3-0. Bombo Lindsay, buat silingon wala gid nakascore ang Croatia sa entire nga game. Ang una diri nga nakascore amo si of course Lionel Messi, pinaagi ni sa penalty kick sa 34th minute. And then, sa 39th minute naman, nakascore diri, bataon pa ni si Julian Alvarez, 22 anyos. Amo siya ang nakahimo, o kung amo siya ang nakagol, nga nakaresulta sa 2-0 nga score for, of course, in favor sa Argentina. And sa 69th minute, Bombolins, nag-assist or liwat si Julian Alvarez ang nakagol. Of course, pinaagi man sa assist ni Messi. So by 69th minute banse ang Argentina 3-0 until nga natapos ang match. Wala gid nakascore ang Croatia. Sa last minute sang sining hampang naggagwa ang team captain sang Croatia si Luka Modric, 37 anyos na inisa, and mag-retire na o kung last yan ni nga FIFA World Cup appearance sa Bombo Lindsay. Background lang, sang 2014 ang Argentina runner-up ini sa FIFA World Cup. Abot silingon sila ni ang nag-compete sa finals. And sa 2018, ang Croatia naman among runner-up. So sila niyang na kontra sang France, Bombo Lindsay among defending champion. So bali ang hampang bago gid lamang sa tunga ni sang mga first o sa mga runner-up sa Bombo Lindsay. With this or today, nakahimo naman sang history si Messi, record or siya ni ang all-time leading World Cup goal scorer sang Argentina nga may 11 ka goals sa entire na inaya nga World Cup. Magluwas sina siya man ang oldest man nga naka-score sang 5 ka goals sa single edition sang FIFA World Cup or today or this year nga FIFA World Cup. Siya ang oldest man
but ang una nga naka-score, unang player nga nakahimo sa history nga naka-score sang 5 points sa entire or sa subong nga editions ng FIFA World Cup amo si Cristiano Ronaldo sang Portugal. First man iniya si Ronaldo, ang si Messi oldest man nga naka-score sang 5 ka goals sa subong edition sang FIFA World Cup. Sa Golden Boot naman, Bombo Lindsay, tupugan subong ni Messi ang record ni Kylian Mbappe sang France nga mayara sang 5 ka mga na-record na nga goals subong nga season. Pat may chance pa niya si Kylian Mbappe nga malapawan ining record ni Messi bangod nga tomorrow last 3 buwas may match ang France kontra Morocco. So kung makascore diri or makascore buwas si Mbappe, malapawan niya ang record ni Messi. Pero nagasunod man diri or isa man diri sa standing man subong kung may chance man nga makakuha sining Golden Boot Award amo si Oliver Giroud sang France kay may 3 goals ini sa Bombo Lindsay, and dati kung makascore pagid saya buwas upod man sa kay Mbappe, posible pa niya nga madugangan ang iya nga score or ang iya diri nga na-garner na goals subong nga season sang FIFA World Cup. So again, nagahinugyaw subong ang Argentinian fans fans sa sining kadalagan sang Argentina versus sa Croatia. Buwas nga adlaw again, ang balantaya naman niya ang hampang sang France versus Morocco. Last 3 man ini sa kaagahon. So kung sinong magdaog between sa France kag sa Morocco, amo ni ang magakontra sa Argentina sa finals na sang FIFA World Cup. Kagati very important man nga match sa kay Messi bago diti ginapahayag man nga last niya nga appearance sa FIFA World Cup, and so far sa iya nga stint or sang wala pa siya nakadaog sang or wala pa nakakuha sang World Cup title ang Argentina nga ara siya or sa iya nga stint Bombo Lindsay. So for unang latest nga update sa FIFA World Cup, nagpapala niya FIFA World Cup sa Qatar. Ini si Bombo Rezi Bordon para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, ka-consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat, Bombo Rezi Bordon. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 11 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Sa aton nga mga kabombo, sa Friday, December 16, amo na ang pagpatigayon sang pamukaw sang Iloilo City. Amo na siya ang, kumbaga, sa nasilingkunado senyales nga ti pabalo sa publiko nga lapit na lang ang Dinagyang Festival 2023. So ang iniya nga ang ining pamukaw sa nakaanda naton before nga mga tinuig kada hapon ini siya ang ining pagparada sa mga tribes, pero ti subong aga ni siya patigayunon sa December 16. Suno man sa bahin sang Iloilo City government. Kagti sa nasaling ko na iniya wala sang parada sang mga nagasaot-saot abi street dancing, kundi ang mga drummers lang gid amo yang magalibot sa syudad sang Iloilo. So sa na siya sa December 16 pagkahapon may ara man sa or sa bahin sang Iloilo Provincial Capital sa Iloilo Provincial Government. May ara man sila sang event nga pagahiwaton. So may ara dira sang kiosk nga igabutang sa bahin sang Iloilo Provincial Capital Grounds, sining ginatawag nga red zone sa Kapitolyo. So Christmas Pork Festival naman ang pagahiwaton sa may Iloilo Provincial Capitol Complex. So madamo nga mga events gawa ang may ara nga pagahiwaton sa adlaw sang Biyernes. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 13 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita sa balita lokal.
ang bahin sa nga Iloilo Provincial Health Office. Nagainganyo diri sila subong sa mga tawo sa publiko, especially sa mga naga-engage abi sa ginatawag nga risky sexual behavior nga mag-visit or magbisita sa ilatag sa ka mga rural health units or mga testing centers or magamit abi sa mga serbisyo sa trained community-based screeners agod nga ti ma-detect ang HIV status kag ti makabaton sila sa early treatment agod nga malikawan ang complications kag possible nga pag-infect sa iban pageda. So gina-assure diri sa bahin abi sang Provincial Health Office ni Dr. Rodney Labis sang aton sa mapakiggangutan, ginasiguro diri nila nga ma-maintain ang confidentiality sang pangalan kag data at the same time libre ang ining HIV testing. So kinahanglan lang magpalapit lang gid ang publiko sa healthcare providers para nga ti makapatest sila sa timprano kag may baluan ang ilayang HIV status. Ang bahin sa provincial government katuyuan rin nila nga ti mabuligan kag maprotektahan ang mga tawo nga ti may ara sa HIV kag ti ma-intensify pagid ang ilang efforts para sa early detection and prevention. Kay ti kinahanglan lamang dari agod nga hindi ikaw ma-infect or malikawan abi ang HIV AIDS amo gid ang safe sex agod nga hindi ma-infect kag ti focus gid sa pagpractice sa nasaling ko na sang safe sex. Magambal kita nga safe sex dapat nga ti protected nga sex sa pagpakig hilawas, especially magstick lang gid lamang sa isa lang gid ka partner. And of course, dapat nga ti mabalaan man naton ang status ng aton nga partner. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office. In-encourage gihapon nato no ang mga population naton, especially those who are involved sa risky sexual behavior and may iban pang risgo para makalakuha sang HIV infection nga magpa-test sila para mas temprano nga balaan nila HIV status, mas kampante sila kag kung if in case nga na may infection gid man sila sa HIV sa lawas nila, malink sila as early as possible sa treatment para nga ma-prevent naton nga mahulog sa AIDS ang ilang HIV kung sa din nga delikado na ina. So may mga cases kita nga napabayan why na nakapatest nabalaan lang nga may HIV sila sang nubo ng ila immune system na infection na sila kag nagluya na gid ang lawas nila. So amo to nga time na detect ng HIV pero wala na sang mahimo ang aton nga bulong tungod nga nadakop na sang opportunistic infection. Hina na gid ang ila immune system. So sa time nga to ang AIDS nga status ang lawas nila nadakop sang infection, so napatay na sila. So amo nang gihapon gusto naton nga if in case nga na-infect kagid man sang HIV, gusto naton nga ma-detect as early as possible para ma-startan sang treatment kag hindi mahulog sa AIDS ang imong balatian. Paano ni malikawan do? Oo. So ang sa prevention gid gihapon nato no, focus gid gihapon kita sa pagpractice sang safe sex. Magamba kita nga safe sex, protected nga sex, especially gid kita gyapon stick gid gyapon sa one partner naton, and of course dapat mabala naton ang status man sa aton nga partner. And for those individuals na high risk gid for HIV infection, pwede gid sila mag-avail sang pre-exposure prophylaxis upon sa advice ng ilang doktor. So ang pre-exposure prophylaxis ang bulong is ginahatag ini kag dapat ginatake regularly para nga ma-prevent nga mahulog sa HIV infection. So ang managyapon no, of course ang first gid is kilala ang imong partner, second is avoid naton paggamit sang drugs, kay once nga nagagamit kita sang drugs, prone man kita sa pag-practice ang risky nga sexual behavior. And at the same time no, mas beneficial gyapon kung magamit ka sang condom during ang penetrative sex man, parang ma-prevent naton ang paglaton if in case nga ang isa sa inyo is may ara sang HIV infection.
Among the family planning methods, kondom ang pinaka-effective nga way para nga ma-prevent naton ang paglaton sang HIV infection. So once nga ma-test siya and nakita nga sa confirmation is nag-positive na siya sa HIV, so ang aton nga mga treatment hubs diri sa province of Iloilo are capable of handling this patient. So ang first gid is i-check kung may mga opportunistic infections nga present sa ila. So kung may arang opportunistic infections such as TB, pneumonia, ginatreat na sila anay before sila startan sang bulong sa TB and sa HIV. And once nga maklear na sang doktor nila, i-startan sila sang bulong sa HIV. So ang bulong diri sa HIV libre lang gina-provide na sa mga treatment hubs naton. And aside sa bulong ginatag nga specifically for HIV, depende man sa assessment sang doktor kung may ara pa nga kinahanglan nga dugang nga bulong para matreat ang other infections, and at the same time mga reactions sang lawas sa bulong maginadugang na sila. So importante gid ang adherence sa treatment kay kapin libre lang ini. And at the same time ang mga treatment hubs naton kag mga healthcare workers nga naghandle sa mga PLHIV naton go-observe gid properly sang patient na confidentiality. So may assurance gid na siya dira nga kung ikaw nga nagasulod sa isa ka facility para magpa-treat sang imo nga HIV infection, assured ka nga ang imo confidentiality ma-maintain nga hindi mabalance ang iban. So ang disclosure nagadepende na lang ina sa pasyente kung i-disclose mo ang imo nga status sa imo nga pamilya, sa imo nga friends or sa imo mga kakilala. So nagadepende na sa imo, pero sa part sa mga facility naton gina-make sure nila nga confidential ang imo nga data sa ila. Ang sa treatment naton sa HIV lifetime ni siyang pag-take as of today. So hindi ni siya para sang TB nga ma-take ka sang bulong for 6 months maayo ka na. So ang bulong naton sa HIV once nga ma-detect nga positive ka sa HIV, ang bulong nga gihatag sa imo is lifetime na. Kaya ang role sang bulong para sa HIV para mapanubo ang viral load sa lawas mo, kay mas nubo ang HIV nga virus nga load sa lawas mo, mas mataas ang imong immune system kag mas nubo ang tsansa nga mapalapta mo ang virus. So amo lang goal sang HIV nga treatment as of today. So although may mga development man sa researches sa TB nga sa HIV nga treatment, pero as of now lifetime pang pag-take sang bulong sa HIV. May time nga kung sige treatment mo kag magpanaog na gid ang virus sa lawas mo, possible nga later on matest ka na nga negative, pero sigihon mo gyapon ang pag-take sang bulong mo, kay ang bulong lang gid ang role niya na panaugon lang gid ang virus sa lawas mo para ma-prevent ang AIDS and at the same time ang paglaptas ang virus. Kay kung untaton mo ang bulong or hindi namin compliance mo, ang virus madamo naman sa lawas mo mataas, so gubon niya naman ang mga cell sa lawas mo, ngumulog naman sa autoimmune deficiency syndrome or AIDS, or kag makapalapta naman. Although ang goal sang HIV nga treatment subong is amo ina, gina-advise gid gyapon ang mga PLHIV naton sang safe sex nga pag-practice. Ang HIV malaton lang siya if ang isa ka pasyente man mismo o isa ka tawo is infected man sa HIV. So pwede siya malaton sa pamagi sa sexual contact, mambag ka sexual contact, penetrative nga sexual contact, and kung isa ka nanay nagabusong pwede malaton sa iya nga baby. And of course, ang isa man ka pinaka-common man is ang mga needle prick naton or para sabi mga ringgilya nga nagamit sang isa ka PLHIV. Ang virus to nagtapik sa needle sang syringe, so kung gamito naman sa isa, pwede yan na dito malaton. So common na siya ang transmission sang pamagi sa syringe needle sa mga health workers na. Nabatian si Dr. Rodney Labis, ang Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 22 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdo. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom,
kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubong nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magpreparar man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig. Standard Time 29 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Ang Bombo Radyo Iloilo magahiwat sa Misa de Gallo Mass live broadcast umpisa December 16 to December 24 kadalas 4 sa kaagahon halin sa St. Anne Parish Church sa Molo, Iloilo City. Ini nga live broadcast mabatian sa radyo kag malantaw sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Katuyuan sa ni nga madulong ang selebrasyon sa tradisyonal nga Misa de Gallo sa Panimalay sang aton nga mga kabombo nga mga deboto nga hindi makapadulong personal sa mga simbahan. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 30 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Yari anay mga importante nga mga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa sininga Semana Tugtob sa December 17, 2022. Sa ini nga Disyembre 16, ang Rains Band ang natalana nga magpagana sang inyo nga weekend kaupod sang ila maid-id nga ginpili nga mga kanta sa duha ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday. Magasigabong inaala sa isang gabi. Sa ini naman nga Sabado, ang isa sa mga cool kag best pop bands ng Bacolod, ang Third Spin Band, ang magatabok sa dagat agud tapuso ng inyo nga semana pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa sulod sang duha ka makalilingaw nga oras nga maga-kick off alas sa isang gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at the Plaza. Sa amo nga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa December 18, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang latolda sa mga luya nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 ina sang aga sa amo nga petsa. Sa tion sang misa aton pangayuon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilabi na gid sa mga hindi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 31 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Chakiron talinya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Lain yung mga offer nga lugar, no? Yari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat Bomboan. Agagid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Bago lang naman na diskusyonan. Dari kay Dri sa amon sa Bacolod, sa lain-lain man nga lugar, tikadamo man rin mga Christmas decorations. Ang pinaka-latest kagabi kay officially nag-lights on ceremony sa Capitol Lagun. Ginpangunahan, gindungan na lang to sa birthday sang gobernador ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang lights on ceremony, and then mga public officials sa probinsya man. So colorful naman ang tema daya sa Capitol Lagun. Kung last time to sang tinalikdan nga semana ti didto ya sa public plaza, White Christmas naman. Damo sa mga lugar. Kung gusto mo to dito, dampi sa port namon, may ato man to. Gusto mo sa 18th Street, diri may pasno. Ano man, ginabuksan sa publiko, libre man. So, ako na siya, no? Ang sitwasyon diri sa amon, diri sa siningabulan sang Paskwa. And, sa dugang panamon diri yang balita,
ang COVID ara pagyapon kay manginang busy alkalde sa siyudad sa Bacolod. First time nag-COVID positive ang hambal ganin sa amon sa Bombo Radyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay supposedly session nila kahapon way sa kasesyon kay nag-attend din siya sang Vice Mayor's League sa Metro Manila. So amo naman ang pinaka-latest niya nga biyahe. Amo niya for 3 years nga perting halong ko. Siya pa na ang head lasang at task force against COVID-19 before pa man sa 2020 no kay dala gid nagimugasa. So naghalong siya for how many years? 3 years abi, subong pa siya nag-COVID positive. Supposedly, balik na sa session, galing pag, pag re-swab niya, positive siya gihapon. So, naka-home isolation. Subong man, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, bago lang man kami nakapakig-angot a while ago dito iya sa may Doha, Qatar, kung sa din sa nagapadayon nga FIFA World Cup. Ambagan na dito sa aton nga Bombo correspondent, direkta sa Qatar, Sir Ivan Caceres. Grabe. Puwerte gidya ang preparasyon gid man tuod sang Argentina, kag especially sa mga fans. Tiyang Lusail Stadium kundi nalabot gid ang full capacity do kahalos fans ni sang taga Argentina. So manyabaw ga matter gid tuod kung paano mag-support ang mga fans. Sama ko mo nag-parade sila tapos pag-score gid to dito gid nagsugod kay pag-score ni Lionel Messi nga star player sang Argentina. Sus nag-ibwal ang crowd, grabing pag-cheer kundi napasundan gid dayon ni Julian Alvarez, hindi lang sa kaisa niya nga score kaduha pa 3-0 in favor of Argentina gid ang nagdaog kontra Croatia. So amba niya subong kanami gid kay halin sang pagsugod sang hampang, although prior sang game do puwerte man ang paghusgar sa Qatar because di ba sa issue sa LGBTQ, pero subong niya so far man niya kaluyan why gid sa mga controversial nga nagkalanabo, damo ganin na pabilib, although makita niya ang sitwasyon sa una to nga mga few days ang hampang, damo-damo tao, damo-damo turista, ti kay may nagkalapierde na. So matamat naman nga nagapinauli sa tagsa iyak ka mga lugar. So amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diriya nga mga balita sa syudad sang Rojas, kabugos nga probinsya sa Capiz. Update kami diriyo sa sining nagluntad ganing robbery incident kag frustrated nga pagpatay sa sining duha ka mga persona nga sakay sa tricycle nga ti magadeposito tani sang ila siniya nga nadala nga kwarta sa bangko nga masobra 1 milyon ka pesos. Kag ining mga biktima gani amo sanday Rodora Vinson kag ining driver sang tricycle nga si Jovel Alparaki. Nga mga empleyado ini sila sang isa ka korporasyon man diri nga nagapanag-iya sang pila ka mga gasolinahan kag resort diri sa amon sa nga syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. So ginhold up ini sila nagigadto nga adlaw sang sakay ini mga sospeko duha sang apat ginatudlo diri apat ka mga sospeka ang responsable sa sining insidente. Kung sariin ganiti may isa diri nga person of interest nga nagsungka no sa mga nagpahayag saya nga ti hindi siya sang sospek apang sa pagpakita sang iya laragway kag base man sa CCTV footage ti ginkumpirmar to sang biktima nga sagid ya ang isa sa mga sospechado. Nagkalakayat pa to ang mga kwarta no nga ginpang hold up gintaban nila. So ini siya sa karon ang patasakaan sang nagakaigo man nga kaso no ining si alias tabot ining si William Jocampo nga residente gid iya sa Banwasang Pontevedra. Kagin payag diri base man sa ginpatigayon nga press conference sang amon diri nga Capiz PPO with the Police Colonel ni Police Colonel
diri sa amon sini nga probinsya kung sa diin gani ginpahayag sini nga may ara niya gali sa mga kaso nga na kaulamiran ining si Joe Campo sa nagligad pagyed nga mga tinuig. Ginpahayag diri ni Police Colonel Jerome Afuyog Jr. nga ang iban diri na settled, no? Ang iban way man niya nagpasakas ang kaso pero nadamo na yan sa mga ginkaulamiran nga mga kaso kag pa iban diri may ara pas na ano pa na ulamid pa sa pag patay man ining si Joe Campo. Amo na nga suno man sa pero gipayag man sang live-in partner sa ning tudlo nga suspect nga wala iya sang kinalaman bala wala sang ihibalo ini nga iya nga live-in partner nga sa sining nagluntad nga insidente. Pero ginalanta pa diri sa mga kapulisan kung posible bala madalahi gining live-in partner, obstruction of justice kung mapamatud-an nga ginatago niya or protektahan niya man ang iya nga live-in partner. Kag sa duga namon diri nga mga balita no sa pagpanumbalik sa registration sa voters registration ginalauman diri sa amon sa nga COMELEC copies nga magadamo no ang mga botante nga maka-register sa sining pagliwat nga pagbukas kay ginhatagan lang so karon sang 1 month magatakop ang ining voters registration sa January 31, 2023 and so far mga gamay pa lang ang nagapadulong diri sa amon sa mga nagkraing opisina sang COMELEC kag ginalauman nga magadugang ini sila pag-abot sa January 2023. Kag sa amon pagidiri-dugang nga mga balita diri sa amon nga probinsya sa gihapon nagapahibalo nga amon diri nga BFAR nga positive sa gihapon sa red tide ang amon nga kalalawran ang lima namon diri ka coastal waters sa bugos nga Capiz ang padayon nga ginamonitor every week ang pagmonitor sa amon diri nga BFAR agod nga mahibaluan gid kung sano kag kun positive man sa gihapon nga amon nga kalalawran kay ano man no, nang amon diri nga pagbaligya sa mga panginhason especially nga amon mga vendors ang apektado naman sa sining wala nila sang palangitan-an. Amo rin ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kabugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri na dismaya to ang mga vendors sa may bahin sang amon nga Kalibo Public Market matapos nga ginpilit to sila kag ginpang monitor sang amon nga Department of Trade and Industry o kun DTI Aklan kag kinahanglan gin-required sila nga dapat may ara sang price tag ang ilang nga mga baligya even ang mga ara bala like mga isda, mga karne kung sa din ginpahayag to sang presidente sang Fish Vendor Association kay Ma'am Rosalia Tumpas nga ti dugang kuno ini nga galastuson para sa ila kay ti kun butangan kuno to nila sang price tag ang ilang mga baligya everyday nagabaylo-baylo kuno ini sang presyo kag even sa isa kadlaw paiba-iba man kuno ang presyo sang ilang isda kay kun daw preska mahal-mahal pero kun daw medyo samad na kun lubok na old stock na ti ginapanubuan na nila ang presyo ano to sila ginpadumduman sang DTI Aklan nga kung hindi sila magsunod kay sanding ini sa layi posible sila nga mamultahan sang 1,000 pesos to 1 million pesos iway to sila sang mahimo ginpang butangan to nila sang price tag nga mga papel tag karton ti kun matunaw man bahala na lang kuno ang mga customer man nga mag-intindi. Santang dugang man nga balita diri sa amon kagapon nagpatigayon sang isa ka special session ang amon nga sangguniang panalawigan diri sa probinsya sang Aklan agud nga talakayon ini balang plano sang Godifredo P. Ramos Airport sa may bahin sang Katiklan Malay nga mag-cater o kung magbaton
sang mga international flight. Ti ginano bini pahayag sang isa ka korporasyon, particular ini nga San Miguel Corporation, nga silang mag-manage sa pag operate sang ini nga international flights kadto sa Katiklan Malay, no, Katiklan Airport pakadto sa ini nga nasyon nga Taiwan. Pero syempre sandig sa amon nga nag-insister, no, nga ordinansa ang ina nga airport sa may bahin sang Katiklan Malay, bawal ina, no, nga pasudlan sang international flights. Amo to aksyonan gilayon sang amon nga gobernador kagin patawgan sang isa ka special session ang amon nga SP agod nga magpagawa sang resolusyon nga ini ginapamalabagan ang ilang nga plano. Di dapat ang gina-cater lang sang amon nga Katiklan Airport domestic flight. Kami ara kami nga daan sang Kalibo International Airport nga naga-cater sang mga international flights. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon manong isla sa Boracay sa gihapon, uman nga nagpadumdum ang amon nga or ang pamunuan sang Department of Environment and Natural Resources nga dapat obserbaran sang maayo ini bala nga carrying capacity sa isla sang Boracay kay man tuman ka peligro ang ini na naman nga mga sinkholes. Ti amakon mo ini Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, may ara gali 789 ka mga sinkholes from 2018 kag sang 2021 may ara na na-discover nga 815 ka mga sinkholes sa isla sang Boracay. Kag nagalinap ka pa kuno ini sa iban nga mga barangay sa amon nga isla sang Boracay. Ti kung hindi kuno pagsundon ini nga carrying capacity nga dapat ang gina-cater lang sa isa ka adlaw 6,405. Kag dapat ang ina nga 6,405 per day maga-tiner lang, maga-star lang sa sulod sang 3 ka adlaw. Di kung hindi kuno ini pagsundon, hindi pag-obserbaran, posible nga may grabe o kung peligro nga matabo sa amon nga isla sang Boracay, particular ini nga paglutawan na naman sang mga sinkholes. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita tigin na planuhan na ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang ining pagdihon sa nga ordinansa nga nagaplastar sa mga requirements kag qualifications sa pag-hire sa mga bouncers diri sa may syudad. Kabahin sa plano sini nga ibutang nga requirements amo nga ti dapat physically kag mentally fit, mayara sa maayong educational attainment kag may good moral character kag dapat wala sang pending nga criminal cases. Sa iban pa diri nga mga balita, nagpaandam ang pamunuan diri sa Police Regional Office 6 sa tanan nga police station sa rehiyon batok sa taktika sa nga ginagamit sang communist terrorist group. Ti sa sunod diri kay Police Brigadier General Leo Francisco, ang Police Regional Office 6 Director, nga common nga nagakatabo amo nga may nagatawag sa police station nga nagapalabot sang mensahe nga may presensya sa rebelde nga grupo sa isaya ka lugar. Di nagapalabot man kuno sa sining mensahe nga ini amo man ang mga miyembro sang rebelde. Di ginapaon ini sa mga terorista nga grupo agod nga sa tion nga magresponde kuno ang mga otoridad. Sunod diri kay Police Brigadier General Francisco, may nagabantay na nga mga rebelde agod nga maunahan sa pag-atake ang mga pulis. Sa iban pa nga mga balita, ginkasubo diri sa non-profit institution nga Ibon Foundation ang ginpahayag sang Department of Trade and Industry nga bastante ang 500 pesos para sa Noche Buena sang isaya ka pamilya. Ti hindi kuno di insakto nga ginapilit sang Department of Trade and Industry nga makaigo ang 500 pesos para sa isa ka pamilya nga may 4 tob-tob 5 ka miyembro sa pamilya. Samtang aton balaan ang istoryahan ang ining tuhoy sa nangin statement ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti matapos man ang
ining ano bala ang ining duhaman kasi mana nga tipag propose sa sining hagna nga Maharlika Investment Fund at tinagpagwa na gid man sang pahayag ang aton nga presidente nga nagapabutyag sang iyaya nga suporta sa sining proposed Sovereign Wealth Fund. Kati siya gani kuno ang first or ang una nga naghatag sang idea sa pag-establishar sang sining Maharlika Investment Fund. Yari naman ta sa Maharlika Fund sa liwat, okay ni kuntani Bombo Radio Western Visayas, kung damo kwarta ang Pilipinas, kung wala lang utang ang Pilipinas, kay ti masugal kita sa wala kita kabalo, kung madaog kita o kung mapierde. Hindi niya pwede nga ti hambalon lang kita nga take risk abi, kay ti sa gugmala na iya nga pwede ya, sa investment ya hindi na iya pwede, dapat diya siguraduhay nga makabenepisyo kita kag hindi kita magsarurot na gid sa ulihi bomboan. Ubaw ka correct gid Bombolinsi. Ngabi sugal mo damo ka pa gani utang, ahaw-ahaw mo na ganing pundo mo, masugal ka pa. Di kundi itigana mo na lang na para sa imo. Daw mo bala sa ng basic, di ba Bombolinsi? Maskis pa nga buhi mo, amo na isugal mo pang kwarta mo, minugbakal mo na bugas, isugal mo pati mapierde ka. Kundi wala ka bugas, ang Pilipinas hindi mo niya maisunod sa iba naman yung mga countries like mga developed na to sila ya. Kumbaga, sobra na nila nga kwarta. So, pwede nila i-invest, pwede nila isugal. Pero kung i-apply mo driya sa aton sa pungsod Pilipinas, hindi na. Abi, pabanguna, bala na yung ekonomiya sa Pilipinas. Panubua, bala na yung mga nagapanguna, di nga mga balaklon. Ho, sagit, ada ya invest man, Bombolinsi. Amugid! Ti, nubo man ko nung presyohan ay subo nga kay ti base gani sa Department of Trade and Industry sa 500 pesos mabutang ka na sa Noche Buenas babaw lamisa din sila yung nagkuha sang presyohan na yan nila yaman. Pero tinakulbaan na rin publiko Bombo Radio Western Visayas ang possible bala nga ti hindi magamit sang husto ang ining government funds bangod sa alleged questionable nga mga provision sa hagna, especially sa pagdali-dali gini sa mga authors ang proposal. Bomborita? Amo gini namang kaysa bala na subuan kita ang mga labay-labay ginapapasar nga mga hagna sa aton nga mga kongresista o kung pilaman naton mga kaysa mga senador bala mga labay-labay sa ilang nga mga ginapangdusong mga hagna. And ini gani speaking of provision sa bag-o nga bersyon sining Maharlika Investment Fund or Maharlika Wealth Fund, nakabutang diri Bombo Radio Western Visayas nga mapriso no ang makapapierde or makapaputo sang Maharlika Investment Fund. Ini ang ginpahayag no sa gin-isa-isa ni House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairperson Manila 5th District Erwin Cheng. Ngati sunod diri sa iya may isa sa provision sining bag-o nga bersyon sa among nga hagnang House Bill number 6398 kon ang Maharlika Investment Fund nga mapreso ang isa ka executive o natawag siniyo na ilang na kagsunduan nga ti pinaagi sa executive session nga mapriso gani diri mapanabat pinaagi sa pagkapreso kung sino ang makapaputo sining Maharlika Investment Fund. Tibalaan taman nga chairman siniti ang aton nga presidente Bombolinsi. Amugid, ti sure na sila nga mapapreso na nila. Ti ulaton diri kuno sa presidente ang perfect version sang hagna Bombo Radio Western Visayas. Bisan ano mo na yaka perfect kung wala gani isang kasiguraduhan, palpak lang gina ang resulta, Bombo April. Tama kagidira Bombolensi. Sa investment, kung isa ka business-minded Bombolensi, sikyaron mo gid no, nga dapat may mag-gain ka gid nga ato abi masugal ka nga away ka kasigurado kung makaganar ka o kung hindi. Kaga ang ginasugal mo, ang pondo nga kung sa diin madamo sa mga Pilipino nga maapektuhan no, madamo sa mga pumuluyo nga maapektuhan ti ikaw gani nga sa kaugalingon mo lang nga kwarta nga sarili mo lang tuyang magaantos, nagaisip-isip ka pa, pero
nga diri daw ay ginaisipan sang mahaba nga panyempo daw dali-dali daw ginalagas tuya sang mga kabayo ang mga naga-propose ni kag mga naga-approve Bombolensi. Amo gid, ti kumbaga bagan isang kilala ko do kaangay nga ti family fund. Kay ti nag-propose ni mga himata man lang kag ti anak sang presidente. Sige lang alang na ginang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam ug nga salamat. Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo kag sa liwat sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 11 days na lang kag Pasko na. Ako si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo suno sa mga psychologists ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sa Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kun nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Bombo Philippines Center Tommy Punto Lasay sa Agaga Bombo Mayong Aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edison sa mga adlaw sa Miyerkules, Disyembre 14, 2022 sa atong Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton mga kabomboon sa Diaz na gidlamang kag Pasko na. Sa mga headlines, sa top story of the day, President Ferdinand Bongbong Marcos nagpakikita kay King Philip sang Belgium sa Royal Palace sa Brussels. Sa balita sa sports, Argentina bansa na sa finals sang FIFA World Cup matapos ginkamasa ng Croatia. Lionel Messi nangin all-time leading World Cup goal scorer sang Argentina nga may 11 ka mga goals. Sa balita lokal, simbang gabi wala na sang maramo pang requirements. Sa balita national, isa ka inmate sa New Bilibid Prison ginbuyagyag nga pila ka mga high-profile inmates ang napataya sa National Penitentiary ang wala napatay bangod sang balatian kundi hungod nga ginpamatay. Sa balita international, China nagpadala sang 18 ka nuclear-capable bombers sa air defense zone sang Taiwan. Sa balita espesyal, duha ka babayi ginpasakan sang sa bangod sa pagpakaon gid lamang sang mga layaw nga kuringa. Sa balita sa negosyo, mga telecommunications companies magasugod na sa pagbaligya sang deactivated SIM card sa buong bulan. Sa showbiz balita, Binibining Pilipinas Hannah Arnold tuman ang pagpasalamat sa tanan nga nagsuporta sa iya Miss International Journey. 2 minutos makiligad sa alas 6 ang detalye sa mabalita bantayan. Makiligad lang ang importante nga mga panumdom. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases.
Sigurado nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang 4 minutos makiligan sa alas 6 ang kapamat ikaw sa Bombo News and Views Morning Edison kag sa detalye sa mga balita. Top story of the day. Nagpakikita si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay King Philip ng Belgium sa Royal Palace sa Brussels. Sunod kay Presidente Marcos, nagalaom siya nga mapirmahan ang Philippine-Belgium Joint Action Plan para sa 2023 to 2027 nga mag-enhance ang bilateral cooperation. Nibalawan nga si Marcos ang gira sa Belgium agod magtambong sa Association of Southeast Asian Nation European Union Commemorative Summit subong nga semana. Sa speech niya sa tubang sang Filipino community, ginpahayag ni Marcos nga ipalabot niyang intensyon sang pungsod sa isa ka royal audience kay King Philip. Ginpahayag man niya nga talakayon man niya ang 76 tuig na nga bilateral ties ang duha ka pungsod. Ang presidente ng yara sa Belgium agud nga magpasakop sa commemorative summit sa dunga sang Association of Southeast Asian Nations kag sang European Union. Nakatala na manini nga magpadikan sang bilateral meetings upod sa mga leaders ng Belgium, Estonia, Czech Republic, Espanya, Denmark, Germany, Poland, Finland, the Netherlands kag European Union. Nagpakikita man si Marcos sa Brussels Airport Chief Executive Officer nga si Arnaud Feist. Sunod sa Office of the Press Secretary, gindiskusyonan ni Marcos kag sa mga opisyal ang posible pagbukas ng direct flights nagikan sa Belgium padulong sa Pilipinas agud nga masuportahan ang development sa ekonomiya kag turismo sang pungsod sang Western Europe kag sa mga pungsod sa Southeast Asia. Sa kaangot nga balita, nagbanda na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magtukod sa advisory board upod sa mga government agencies, international ship owners ang iban pa nga stakeholders agud ma-address ang problema sa deployment sang Filipino seafarers. Ini ang ginisyon ni Marcos nga directive sa ginpatigayon nga pagsinapo sa international maritime employers kag nagkalain-lain nga ship owners sa Brazil sa Belgium. Sa speech ni Marcos, ginpayag niya sa European Union's transport officials nga ang gobyerno sa Pilipinas ang nagahulag na agod niya ma-address ang certification issues sa mga Filipino seafarers agod niya maging compliant sila sa standards of training, certification and watchkeeping convention. Ginpayag ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople nga ang layi ang naga-identify sa establishment sa advisory body agod niya ma-assess ang training kag qualifications. Ang iningalihok ang kabahin sa tinutuyo sa administrasyon nga mag-comply sa European Maritime Safety Agency standards matapos ang ginflag sa European Union ang pungsod bangod sa kakulangan sa local seafarer training kag education. Naglabot sa 50,000 ka mga Filipino seafarers ang nagatrabaho sa European vessels. Ang ginapayag nga yara sa risgo nga madulaan sang trabaho bangod sa sunod-sunod nga kapaslawan sang Pilipinas nga malabot ang European Maritime Safety Agency evaluation sa sulod sang 16 katuiga. Nahibulungan niya sa pagtuon sa United Nations Conference on Trade and Development. Ang Pilipinas ang nagapabilin nga top provider sang seafarers sa officers kag ratings. 7 minutos makiligan sa alas 6. Dugang pa nga mga balita, bantayan, makiligan importante nga mga pahanumdom. Kadungan sang pagtigo
Kulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang Tutos makinig sa lasay sa kapamati kaw sa Bombo News and Views Morning Edition. The FIFA World Cup 2022. Abon sina sa finals ng FIFA World Cup ang Argentina matapos gagin kamasahan ng Croatia sa score nga 3-0. Ginsuguran si captain kag football superstar nga si Lionel Messi ang kadalagan sa Argentina sa isa ka perfect penalty goal sa ika-34 nga minuto sang hampang. Bangod sini nalapawan na niya ang record ni Gabriel Batistuta nga mong all-time leading World Cup goal scorer sa Argentina nga may 11 na tanan ka goals. Magluwas diri sa edad nga 35, si Messi man ang oldest man nga nakascore sang 5 ka goals sa single edition sang FIFA World Cup. Natupungan Maria ang number of goals sang young superstar sang France nga si Kylian Mbappe nga mayara na sang 5 ka goals sa mga tuig. Samtang sa ika-39 nga minuto sang hampa na ka-goal ang 22 anyos nga si Julian Alvarez sa ika-69 nga minuto. Pinaagi sa assist ni Messi, liwat nga naka-goal si Alvarez. Natapos ang hampang nga wala gid naka-score ang Croatia. Samtang las 3, buwas sa aga magakontrahanay naman ang defending champion nga France kag Morocco ining hiwaton sa Albait Stadium. Ang magdaog sa lugar sang duwa ka team ang sunod nga makasumpong sang Argentina sa final match las 11 sa gabi sa Disyembre 18. Antes na sa Disyembre 17 Sabado magahampang para sa ika-3 nga pwesto ang Croatia kag ang team nga maluto sa dunga sang France kag Morocco. The FIFA World Cup 2022. Sayra na kita sa mga balita lokal, mas hilway na ang mga sumilimbag nga nagapatulang sa mga simbahan agod magtambong sa simbang gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Reverend Father Angela Colada, Director sang Commission on Social Communications sang Archdiocese of Haro, iyagin payag nga wala na sang madamo nga restrictions nga dapat sundon kaangay sang physical distancing. Sino kay Father Colada, mahimo naman makasimba mangin ang hindi vaccinated nga mga pumuluyo. Apang sunod sa iya, dapat nga mag-obserba sa gihapon sang safety protocols kaangay sang paggamit sang face mask kag magdala sang hand sanitizer o kun alcohol. Magasugod ang simbang gabi sa Disyembre 16. Kung tanaw natin, bukas naman ang simbahan kag wala naman sa damo pa nga mga restrictions.
pag normal naman ang parang sitwasyon natin sa atong palibot. Open naman ang ang timbahan, pero follow mas Japon sa paggamit ng face mask, no, sa pagsulod kag may mga parokya ng sa una may mga sanitizers kita, pero subong daw na unpat naman, so gina-encourage ka tagsa to bring sa ilang mga hand sanitizers, pero social distancing, so daw wala naman gina-observe sa simbahan. Nabatian si Reverend Father Angelo Colada. Sa ibang pang mga balita, wala nahadlok ang Iloilo Electric Cooperative kung magsulod man ang More Electric and Power Corporation sa probinsya ng Iloilo. Sa interview ng Bombo Radio kay Attorney James Balsomo, General Manager ng Iloilo Electric Cooperative, kung Eleco 3, wala sila nagkakangawa nga mayara. Sila sang kakompetensya sa tiyon nga maka-operate na ang More Electric and Power Corporation sa ilatang sa ka-franchise area. Pahayag ni Balsomo kung sa lang pamangkoton kung basehan ang performance sa industry standard, hindi makitaan si General Manager sang mga kooperatiba nga mas maka-perform sang maayo ang More Electric and Power Corporation kung ipaanggid sa ilang performance. Kung electricity rates man ang kompetensahanay, kay Attorney Balsomo, ginapabugan sinisubong nga mas manubo na ang rates sang Eleco 3 ipanggid sa ginasukot sang More Power nga ira sa 14 pesos and 85 centavos per kilowatt hour sang Nobyembre. Dugang niya, temporaryo lang ang pagdubo sang presyo sang More Power bakod ginahatagan lang sila sang emergency measure sa idalom sang lagi. Of course, More, to be specific, is a private distribution utility. Of course, that's for profit. The question whether they will take over our franchise area, will take over our operation, is a legally debatable matter. We have our continuing and alive franchises, the same also with them. And once they take over our operation on their expanded franchise, then definitely there will be a legally justiciable question that is constitutional in nature. Nabarian si Attorney James Balsomo ng Iloilo Electric Cooperative kung Eleco 3. Mag-a-adjust na lang ang Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa mga programa sa nibangod sa mas manubo nga pondo para sa masunod nga tuig. Nahibaluan niya sa bunga 2022, may masobra 33 million pesos nga budget ang opisina, apang sa 2023 ginpainan lamang ini sang masulosobra sa 29 million pesos. Sa interview sang Bombo Radio Attorney Cesar Emmanuel Boyco, pinuno sang Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, ginpayag ang kinahanglan nila nga i-modify ang implementasyon sa mga programa agod nga mabuhina ng expenses. Apang sunod sa iya, padayon na nila sa gihapon ang pagpatuman sa mga programa kaangay sang sloping agricultural land technology kag tree planting activities kung sa diina 1.5 million pesos sa seedlings ang dapat itanom o kung 1.5 million ang dapat itanom kada tuig. Nahibaluan nga nagnubo sang 175,627,978 pesos ang budget sang probinsya para sa tuig 2023 bangod sa pagnubuman sa National Tax Allotment, tugas ang revenue losses bangod sa coronavirus disease 2019 pandemic. Nagnubo kami by 2 million because ang sa NPA man, sa reduction sa NPA. No? So kami nag-adjust accordingly. We just have to make do with what we can. Ang programs implement na natin sa Gihapon on the same as usual. Pero ang pag-operate na naman the manner how we do it, medyo lang ginamon nga maging may savings Gihapon bala, ma-reduce naman ang expenses to implement the very same programs or even better pagin. Nabatian si Attorney Cesar Emmanuel Boyco Jr. 16 minutos makinig sa alas 6 sa police report. Matapos ang 12 katuig nga pang panago na dak panagidmanig sa kamay nga nag-rape sa iya kaugalingon nga anak. Natabo ang paghimulo sang 2010 sa Kadabdab, Tubungan, Iloilo kag napasakan sa kaso nga rape ang mga amay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Rodelo Hano, ang Acting Chief of Police ang Tubungan Municipal Police Station, yang ginpahayag nga nagdugay antes madakpan ng suspect bangod nagasaylo-saylo ini sang ginatineran apang sang damlaglang natultulan ini sa otoridad sa Barangay Salvacion, Bobon, Northern Samar kung sa diin may asawa ini nga bago.
Sa subong yara na ini sa kusuriya sang otoridad sa tubungan sa di nantes ang pagka-aresto ginakabig ining most wanted person sa mga banwa. Ang aton arrested wanted is 48 years old na sa may asawa. Actually, ikaduha na asawa ang dito sa Lubunod dan sa may asawa sa di sa tubungan kag may bata. So amo nang iya nga biktima ang iya bata. So nag sa pagkatabo panago siya. So until nagwa ang warrant sang 2012. So hindi na nason sa makita kay palipat-lipat sa lugar. Actually September na naton sa na track naton kung sabihin ng iya whereabouts kag amo na himuan naton sang paadi na makuha siya. Maringan si Police Lieutenant Rodelo Hano sang Tubungan Municipal Police Station. Sa katapusan ng balita lokal sa Good News, may nagbayad na sa utang ang isa ka daily draw winner sang 1-2 Panalo Promo Part 21 ng Bombo Radio at Star FM araw-araw balde-balding papremyo na may cash siyan pa sa interview sang Bombo Radio kay Erlene Peñol sang Mansaya Lapus, Iloilo City. Iyagin payag agin pamatian gid sang Diyos ang iya pangamuyo nga magdaog bangod kinahanglan gid niyang kwarta. Nakabatan si Peñol sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Damuon pagid niya ang ihulog nga entry sa god magdako ang iya tsansa nga magdaog sang 1 million pesos sa grand draw. Wow, happy gid ko una sa tanan sa mahal nga Dios. Amay ko salamat gid nga madamos. Pagi sa imo anak nga si Kristo nagpasalamat gid ako sa kita ko. Kinanlan ko ginak mo may balayran ako. Akon nga utang due date ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Thank you so much. Salamat gid nga madamo sa Bombo Radio kag sa tanan nga promo nga nagapasakop ako subong kay nagdaog ako. Timing ini para sa Christmas. Kuway ko dano bra subong pang Christmas gini amon gani handa ko pa pasalamat ko sa Dios. Nabatian ang malipayon gid nga daily draw winner nga si Arlene Peñol. 19 minutos makrigad sa alas 6 dugang pang mga balita bantayan makrigad lang importante nga mga pahanumdom. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatuwas makrigad sa lasay sa gapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa kita sa nagapangurang nga balita nasional. Ginabuyagyag sa isa ka inmate sa New Bilibid Prison nga pila ka mga high-profile inmates nga napatay sa National Penitentiary ang wala napatay bangod sa malatian kundi hungod nga ginpamatay. Sunog kay Rodel Tiaga, nasaksihan nga mismo ginaligar pagpatay sa drug lord nga si Eugene Chua sa site harrying among designated quarantine facility sa New Bilibid Prison para sa mga nagpositibo sa coronavirus. Santo sa medical certificate, napatay si Chua bangod sa cardiopulmonary arrest bangod o kunsang Hunyo 2, 2020. Sunog kay Tiaga, nga nagatrabaho bilang orderly sa site harry, ginputos ang plastic ang ulo ni Chua kag ginbutong sang duha ka tawo tubtob nga natumba ini. Ginsugo pa sa isa ka frontliner nga hugasan ng plastic bag nga gingamit sa pagpatay kay Chua. Sunog pa sa iya, sa panahon sang suspendidong nga Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, delikadong kabuhi sa isa ka inmate sa tiyon nga magbuyagyag sang nagakatabo sa facility. Sunod naman sa National Bureau of Investigation, gamito nilang pahayag ni Tiaga sa nagapadayon nga investigasyon sa kamatayon sa mga high-profile inmates sa penitentiary. Ang iban pang napatay bangod sa coronavirus disease sa New Bilibid Prison na Matsanday,
JB Sebastian, Francis Go, Willie Yang, Benjamin Marcelo, Zhang Julie, Jimmy Kensinghong, Ryan Ong, Gagamin Boratong. Nagakabala na si Anay Presidente Rodrigo Duterte sa pagbalik sa drug traders. Ang administrasyon ni Duterte ang kilala bangod sa madugoon ng illegal drug war o kung anti-illegal drug war. Sunod kay Senator Ronald Bato de la Rosa, ginpayo ni Duterte ang iya kabalaka sa isa kapag sinapol. Ginkasubo ng Duterte kag de la Rosa ang sunod-sunod nga report, may kaangtanan sa mga pulis nga nagakadakpan sa illegal drug operations kag may pila ka mga pulis nga ginpatay sa suspected drug syndicates. Sunod pa sa senadora, apisar sini hindi man maluyag sang Anay Presidente nga mag-intra bangod niyang gobyerno ang nagahimo naman sang mga tikang. Ang ginakabalakan lamang ni Duterte ang mga posible nga magbalik naman ang ninja cops kag mga narco-politicians. Dugang pa niya, sa natapos na ang termino ni Duterte, nagbalik naman ang mga illegal drug traders gani ginengganyo niya ang Philippine National Police nga padaluman pa ang investigasyon kag padayunon ang internal cleansing process. Ang mga problema ang nangin rason kung nga nag-deliver sang speech si De La Rosa. Sa sesyon sang Senado, nagpanawagan na ang senador sa Marcos Jr. administration nga padayunon ang kampanya sang Duterte government batok sa illegal nga droga. Sang nagligad niya sa mana, 7 ka mga agents ng Philippine Drug Enforcement Agency ang nadakpan sa buy-bust operation sa Taguig. Sa October 8, 2020, nadakpan man sa anti-illegal drugs operation ang active members ng Philippine National Police nga si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Sa Pampanga, 2 ka mga pulis ang ginambush matapos nagpatigayon sang anti-illegal drug operation. Oras sa Bombo 24 minutos, makinig sa alas 6. Sa kita sa Balita Internacional. Nagpadalas ang 18 ka nuclear-capable bombers ng China sa air defense zones ng Taiwan. Pila kadlaw matapos nga ginban sa Beijing ang mas maramo nga Taiwanese imports ang Democratic Taiwan sa subong yara sa dako nga risgo sang posible pagsakop sa China. Ginpabaskog pa sa Beijing ang military diplomatic kag economic pressure humalin sa 2016 election ni Taiwanese President Tsai Ing-wen. Ginbasura sa Taiwanese President ang ideya ng isla ang kabahin pa sa China. Sunod sa Defense Ministry sa Taiwan, 21 ka mga aircraft ang nagsalod sa Southwest Air Defense Identification Zone sa isla sa sulod sang 24 ka oras. Lakip ng 18 ka mga nuclear-capable H-6 bombers. Ini nang pinakadako nga daily sorties ng H-6 bombers sumalin sa nagpagwa sang daily incursion data ang Taipei sa September 2020. Una na nga ginpatuman sa China ang pagdumili sa Taiwanese food, beverages, alcohol kag fishery products nga nagduso kay Premier Xu Ching-chang nga akusaran ng Beijing nga naglapas sa international trade rules kag pag-discriminate sa isla. Ang H-6 mo ang main long-distance bombers ng China kag mahimo nga magdala sang nuclear payloads. Hindi kinahanglan sa China magpadala sang masobra sa 5 ka H-6 bombers sa isa ka adlaw. Sa Oktubre 2021, nagpadala sang 16 ka H-6 flights in China kag sang nagligad nga semana 21 ka mga bombers man ang ginpadala. Sa buong Disyembre, nagdangat na ini sa 23. Oras sa Bombo 25 minutos. Makiligad sa lasais. Dugang pang mga balita bantayan, makiligad ang importante nga mga pahanumdong. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit. Bombo Philippine Summer Time 26 minutos makiligad sa lasay. Sa iban pang mga balita sa Balita Espesyal, mayara gid kita sang kilala nga mahilig magpakaon sa mga sapat, magina mga makita sa kilid sang dalan kag mga nagaliho-liho nga sapat. Sa Alabama City, makaluluoy ang 2 ka babae bangod nga ginpreso sila marapos nga ginpakaon ang mga layaw nga kuring. Ginaresto sa mga pulis sa Wetumpka, sanday Mary Alston, 60, kag Beverly Roberts, 84 anyos. Sunod sa police chief, ang 2 ka mga babaeng ginpaandaman nga daan nga hindi gid pagpakauno ng mga layaw nga sapat. Ang 2 ginpaidalom sa trial sa Wetumpka Municipal Court kag nagapatubang sa criminal trespassing.
Si Roberts ang ginkasuhan sa disorderly conduct, samtang si Alston ang ginpasagaan sa kaso may kangtanan sa pagpahilabot si government operations. Sunod sa kapulisan, ang pagpakaon sa mga kuring ang nagresulta sa public nuisance bangod nga nagdamo pagid ang mga sapat nga nagkadto sa lugar. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 27 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6. Sa aga, sa inunanta sa balita sa negosyo, mga telecommunications company magasugod na sa pagbaligya sa deactivated SIM card sa bunga bulan. Yaring report. Bombo Business News. Magasugod na sa pagbaligya sang deactivated ng mga subscriber identity module o SIM cards ang mga telecommunications company sa Desyembre 27. Ini ang kasunod sa pagpagwa na sang implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act. Ang mga SIM card ang dapat nga iparehistro sa gilayon agud nga maka-avail sang services, samtang ang mga existing SIM cards ang dapat nga iparehistro sa sunod sang 180 ka adlaw o kun 6 ka bulan matapos ang effectivity sang lai sa Oktubre 28 magluwas lamang kun ginpalawig. Nagpasalig naman ang mga telcos nga nakahanda sila sa rollout sang SIM registration processes matapos ang binulan nga preparasyon. Nahibaluan nga ginpagwa sang National Telecommunications Commission ang implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act nga ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang nagligad nga Oktubre. Bombo Foreign Exchange Update. Sa reference rate, 55 pesos and 90 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 41 pesos ang Singapore dollar, 7 pesos and 14 centavos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 54 centavos ang euro, 14 pesos and 77 centavos ang Saudi Riyal, kag 68 pesos and 18 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Presyo sang gatong sa distrito sang Molo, sa Shell, 64 pesos and 60 centavos ang diesel, 65 pesos and 20 centavos ang regular gasoline, 66 pesos and 15 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 63 pesos and 70 centavos ang diesel, 64 pesos and 55 centavos ang regular gasoline, 65 pesos and 70 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 63 pesos and 70 centavos ang diesel, 64 pesos and 55 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 75 centavos ang premium gasoline. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Sa ating balita sa showbiz, Binibining Pilipinas Hannah Arnold tuman ng pagpasalamat sa tanan niya nagsuporta sa iya Miss International Journey. Yani ang live report. Grateful si Binibining Pilipinas Hannah Arnold sa tanan nga nagpalangga kag nagsuporta sa iya journey sa Miss International 2022. Nagtapos lamang sa top 15 si Hannah sa ginpatigayon nga competition sa Tokyo Dome City Hall sa Japan. Sa Instagram stories ang Filipino-Australian model, malipayon ini bangod nga nakasulod ini sa top 15. Suno pa si iya, very happy siya nga na-represent niya ang Asia sang maayo. Si Hannah ang nagaisahanon nga Asian candidate nga nakalabot sa top 15. Nagpasalamat man ini sa mga mensahe nga iya nabaton. Pagkatapos ng pageant, nag-enjoy si Hannah sa pagkaon sa Japan. Samtang sa mga competition, ginkoronahan man na bilang Miss International 2022, si Jasmine Selberg sang Germany. Yari naman ang mga runners-up. First runner-up, Stephanie Amado sang Cape Verde. Second runner-up, Tatiana Camel sang Peru. Third runner-up, Natalia Lopez sang Colombia. Fourth runner-up, Celine Santos sang Dominican Republic. Kag amoyad to ang balita sa showbiz. Ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 2 minutos, makiligan
sa lasay. Si balawang talakat sang panahon sa pagpanabalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Makaligad lang importante nga mga pahanumdo. Sa hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo. 3 minutos makiligan sa lasay sa aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibalawon ta pinakauling nga lakat sang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Mayong aga mga bombo ayan bombo resi balita kita sa panahon ang northeast monsoon nag-apekto sa northern Luzon. Tuman naman ang galom sa syudad kag amuman sa probinsya sang Iloilo. Tuman man ang galom mga kabombo sa probinsya sang Guimaras. Ang kalalawaran ng patong-ana sang Iloilo City kag Guimaras so kun Iloilo Street ang makanay tubtob kasarangan. Antique, tuman man ang galom sa probinsya sang Antique ang baybayon sa nasambit nga probinsya ang makanay tubtob kasarangan. Visayas kita, Iloilo City, 37% ang chance nga magulan. 11 kilometers per hour ang kabasgun sang hangin. 25 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Kalibo, tuman ang galom, 39% ang chance nga magulan. 6 kilometers per hour ang kabasgun sang hangin. 26 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Luzon kita, Baguio City. Magulugal umon 3% ang chance nga magulan. 3 kilometers per hour ang kabasgun sang hangin. 16 degrees Celsius ang pinakanubo kag 23 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Gigaraw kita, magalumon 14% ang chance sa magulan. 2 kilometers per hour ang kabasgun sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mindanao, Davao City, magalumon 9% ang chance sa magulan. 5 kilometers per hour ang kabasgun sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 29 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Coronadal City, nagapanaliti sa subong 23% ang pinakanubo nga 23 degrees Celsius ang pinakanubo nga temperatura kag 31 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, adlaw nagbutlak 1 minuto antes ang alas 6 subong aga kag magatunod naman ini 29 minutos makaligad ang alas 5 karon sa hapon. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Cristiano Hechanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 36 minutos makiligad sa alas 6. Kabombo na ba diyan mong kapugusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition sa mga adlaw sa Miyerkules, Disyembre 14, 2022. Liwat sa Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton mga kabombo, dali na gid lang on sa Dias na gid lamang kag Pasko na. Sa Bombo News Analysis, may Tigulo ASF. Kaming iba nangin news, guys. Bombo Resi Bordong. Kang Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Sang nadiskubrihan, ASF nga balatian, hag racers nagkaran-karan, kay lubos sila nga naapektuhan. Seguridad ginimplementar sa gobyerno para sa tanan hindi makaapekto. Mga checkpoint ginpwesto apang nakalusot gihapon ang mga sindikato. Amat-amat na nagalapta ang ASF sa aton probinsya. Banwa sang uton ang una, subong yara na sa syudad kag pila ka mga banwa. Mabudlay man magsige istorya kun wala sig ebidensya. Apang hindi gid madula sa isip naton.
inibala paagi sang pork importation. Kaluluoy lang gid sang mga nagatinguha, hog raisers nagapungha-pungha, kamahal sang feeds nga ginabaligya, wala gid kami sang ginakita. Amon baboy nga maapektuhan, isa lang o madamo man, patyon ang mga baboy kung magpositibo, kalakip ang sa palibot, bisan negatibo. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Celio Martin sang Barangay Ginawahan, Badyangan, Iloilo. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig
kung magluto sang pagkaon. Kada Enero ang mga Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 aga. Welcome sa Bombo Report, second edition upod sa inyo anchorman, Bombo Donny Digala. I-check natin karon ang report ni Bombo Jomar Villa sang Lunes sa ang isa sa mga units ng Fastcraft sang Wizama Express na alang-alangan sa may Iloilo Strait. Masobra sini isa kagatos ka mga pasayro nga padulong kuntani sa may syudad sang Bacolod ang natrasarang ila sini nga biyahe matapos man nga na samaran o kung nagubaan sang timon ang ini nga nasambitan nga Fastcraft sa tunga iya sang Iloilo Strait. Ano ba lang latest na diri nga investigation sang mga katapo sang Philippine Coast Guard? May aragin man bala sang kapabayaan sa diin ang kapabayaan diri sa bahin bala sang crew sang nasambitan sining Fastcraft o kun sa part man sang Coast Guard personnel nga amo kuntani ang naga-inspeksyon sa kondisyon sang nasambitan nga sakyan pandagat nga antes sini magbiya sa port dapat seaworthy gid ini kag hindi ang mabutang salang-alang ang safety sang mga pasahero kag hindi makatuga sa ila sang inconvenience nga kapareho siniti ang ining nasambitan nga Fastcraft ang bound for Bacolod City kag masobraga ni isa kagatos iya ka mga pasahero sini ang inoras nga na stranded dra sa may area sang wharf bangod kay ginhulat pa ang isa pagid ka unit iya sang Wizam Express nga makasugat sa sining mga pasayro. Check naton si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Ginalantaw nga posible nga mabalik na sa subong sa normal nga biyahe ang ining isa ka barko sa nga sining Wizam Express matapos nga nagka-problema gani sa naglikad nga adlaw. Kung sa DNT ang nagmalfunction no ang yan sinikaron niya nga steering wheel tag tisamtang ara sa tunga sang straight sang Iloilo kag Guimaras nagbalik alang-alang adre sa may area sang Fastcraft terminal sa may Progreso sa may distrito ya sang Lapos. So sa latest kapag patigangot naton diri Bombodone kay Philippine Coast Guard Iloilo Station Commander Paterno Villarmino iya ginapahayag diri nga nakatalanan sila no para ka-schedule diri nga mag-conduct sang sea trial agud nga ma-assess sa Philippine Coast Guard upod man diri karon ang Marina Region 6 kun balati seaworthy o kun mahimo na maka-alayag liwat no kag makakarga sang madamo nga pasahero halin diri sa may Iloilo pakadto sa bahin sang Bacolod. Suno kay Commander Villarmino, siguro doon nilang ma-conduct sa Mayo diri karon ang pagpatigayon sa assessment agod nga ti way na sang kabalakan man ang mga pasahero kag based diri karon sa ida sining pag lantaw man nga mechanical error ang natabo sa sining insidente dahil sa nagligat kung sa DNT ang paghalindra sa may Fastcraft. Why man sila may nakita nga problema kag dito lang nag-occur abi no sa tunga iya sang syudad kag probinsya sang Guimaras Bombodone ginapasalig man diri sang Philippine Coast Guard nga safety ang ila sini sa nga ginahandom nga mahatag sa mga pasahero agud hindi man sila mahulaan. Matandaan gani no sang Lunes nga adlaw mo tong balik alang-alang may pasahero nga 130 no halin diri sa may Iloilo at pakadto sa may probinsya akon sa may Bacolod kag opportunity why man sang may nasamaran o kon na-injured abi sa sining nasabit karon niya nga insidente Bombodone. Ipabatita si Philippine Coast Guard Iloilo Station Commander Paterno Villarmino sa may interview diri sang Bombo Radio. Nagkaroon ng steering casualty while transversing sila sa Iloilo River around 6:45. Yung steering niya is not working on the starboard side. So hindi siya makapatuo. So amo na stop niya. Then nag-request ang assistant niya maibalik dito sa terminal natin. Dito sa may barangay Progreso. So after receive ni sang marine protest nila sir,
magahulat kita sang sir sang ilang advice kung saan sila mag-conduct sang sea trial. Upod naton ang marina para ma-check naton kung seaworthy na ang ilang barko nga magabiyahe, mag-resume sang biyahe na. So for the Sa kapitan kay mechanical ang kanya sir. So na-notice niya ang starboard niya ang side, hindi ang steering niya hindi makadto sa starboard side. So pag notice to nga way nagapangton, ano na kutaway na sir nag-stay din na lang. Aging slow down na yan sir, aging stop na ang barko. Din nag-request ang assistant para at least hindi na bala mag-layo pa, maglala pa ang problema. So, at least may minor problems, din maano na matroubleshoot nila. Support. Before maghalin ng barko, nag-check ni sir? Tama sir, na-check naman kita mga PDI, Private Part Inspection naton. At upod na ang mga hatag man sila sang MDSD. Ang mandatory declaration of safe departure, ginafirma na ni kapitan nga okay ang ilang barko. Pero sa may mga amo nga bagay, kaya sa below water line na sir, kung may mga ang mga feedings ang pag may diferensya, o hindi na mapanatan. Oo. Okay. Pero usually, sir, mo nang nagkakatabo man sa mga barko, sir, mo man mga problema ma-encounter? Super ang subong amo lang man ang ilang Bomojomar? Si Philippine Coast Guard Commander Paterno Pilarmino kag ti sa man sa Philippine Coast Guard ginatag man din ni Commander nga ti agin himo man nila ang ilang sining katungdanan nga ti antes magalindera. I-check it sang maayo kag idi doon kung may problema ti EGN ay pagpalakton. Unfortunately, bangod sa mechanical problem nga na-mention, when expect kasi mo na nga may nagkaberya pag pasalamat man sa ganing kasi why sang may nasa maran o kung na-enjoy sa sining nasambit niya nga incidente bombodo ni. Okay. So, according sa kay Commander Belarmino, may ara man sang conduct sining pre-departure inspection or PDI ang Philippine Coast Guard kag may ara man sang MDSD or ano to mandatory declaration for a safe departure ang Kapitan Bomojomar? Yes. Oo. Amo nang ilang sining nga ginapatigayon antes nga maghalin ang barko. Oo. Coast Guard personnel gid man ang nagapatigayo na sang pre-departure inspection? Sila kuno bomodone ginabatayan nila kag antes na maghalin dapat may Coast Guard sulod kag ma-assist tong barko mismo kag siyempre ang mga pasahero na kung baratin nagasanto manda ang ginadeclare na karon sa ilang sining manifesto. Okay. Ang kapitan sang barko or ang bahin niya karon sang Wisam Express nag-submit na sila sang incident report sa Philippine Coast Guard. Amo nan to ang ginbasihan dayon sang PCG why na sila nagkandak ya sang ilang sining kaugalingon abi nga investigation na Bomojomar upod abi sa taga Maritime Industry of Authority o kon Marina. As per information ang nakuha na doon dire Bomodone nga hulaton nila okay na to kag hulaton nila ang ang advice kung pwede na sila makakandak sa sea trial. Upod dire ang Coast Guard na makandak sa lain manaya ang Marina. Lain manaya Bomojomar ang sea trial. Kay ang sea trial ginakandak ina sa sakayan panagat kon barko para nga mabalaan kung pwede na siya liwat nga makabiyahe, pwede na siya liwat nga makapalayag. Lain man na iya ang ikandak kung taning investigation sa Philippine Coast Guard and sa Maritime Industry Authority kung indeed husto gid man ang ginpatigayon sini nga inspeksyon or basi may gintago ya bala ang taga Wisam Express ang kapitan or crew sang barko sa taga Philippine Coast Guard nga nagpatigayon sa pre-departure inspection amo to nga way mabalaan nga way pagani gali magano-ano ning ila sining biyahe Bomojomar natabo na ining steering casualty na kompromiso ng ila sining timon. Roger that Bomodone iti amo nang nabaton para naton information diri nga ang part sa Coast Guard makandak sa sea trial upod ang Marina kag bisto sa statement dari ni
Commander Villarmino nga tinabato nila tong report halin man sa Wisam Express. At mo to nga nag-oportong ining pagmalpansyon sa steering wheel dito bumudon eh. Subong pila ni ka unit sang Wisam Express ang nagabiyahe dra kay daw duwa malang kuno ni ang nagapagadto pagkari Bacolod City to Iloilo City and vice versa. Ti grounded ning isa kay na kaangkon gani isang steering casualty. Ti subong may bag-o ni nga unit dra nga gin-provide ang Wisam or isa lang ni ang nagabiyahe sa ila? Amo pa lang ni ang nagabiyahe ang isa kay halika to pagberya tinulag itong halin gila sa Bacolod. Nga makabalik dire ti siyempre apektado man ang trip sa mga pasahero bumundo ni pero gina sigurado nga ti antes na nakabalik ini kondisyon amo na nga ti medyo apektado ang trip karon sang sinisabit karon yang management bumundo ni. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pabagsang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Ti may aras ang pre-departure inspection, may declaration for safe departure sa may area sang fast craft terminal. Ti nga ang way pagani gali toya mag-ano-ano, way man binungguan sang or way man ginhampak sang mabaskog sini nga balod ang barko para nga makaangkon to sang mga damages abi no katawhay sang panahon sang Lunes sang aga nga nagabiya ining fast craft dira sa terminal. Way man ibinungguan sang motor bangka or sakayan nga nagabiyahe Parola to Guimaras or haling Guimaras paparola. Way man sila nagbungguan na isang ro-ro vessel, no? Ti way pagani magano-ano Iloilo straight pa lang naguba nang iya sini nga steering wheel may steering casualty na. Ti tama ka critical ina ang steering wheel sang sakayan pandagat kay importante ina para nga maka-navigate ang sakayan or ang barko, no? Nga mausoy niya sang hustong iya sini nga direksyon nga hindi siya magtalang, no? Maliko siya kung kinahanglan niya sini nga magliko, no? Ma-change direksyon sa punto nga kinahanglan niya sini nga mag-change sang direksyon kay kun hindi ti maglisang iya sini nga ruta ti mas or mahimo iya nga maka tuga ini sang aksidente sa aton sini nga mga kabombo, no? Parehos to bala sa natabo sa barko sang Kokalyong Shipping Line nga nagbunggo to sa bato or masaka tani to iya sa bukid sa may Guimaras kay bangod man sa steering casualty, no? Ti how come nga nag-undergo man sang pre-departure inspection, no? May safe departure declaration man, pero ti gubaya gali ang ila sini nga steering wheel. Sa inspection, waya gin chekyar ina nga parte sang barko, no? Nga tama ya ka importante sa pagpalayag sini. Maayo lang gani kay natabo ini adlaw. No? Kag maayo lang gani natabo ini makanay ang panahon. Ti what if natabo abi to na alang-alangan sila sa lawod? Nga gabi madulom? No? What if natabo abi ato na alang-alangan sila sa may Iloilo Strait, mabaskog ang balod, ti hindi kahulag ang barko sa tunga or ang fast craft sa tunga, no? Ti di naihanto sila anuron or di naihanto sila isampay. Kung nangin unfavorable ang kondisyon sang dagat sa amo sadto nga mga panahon. Kay ti ginalaw iya nga makabiya sa may fast craft terminal mo.
sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti okay na ya maghambal ang taga Philippine Coast Guard, nag-inspeksyon man kami, may declaration man to for safe departure, ti inaya galing hambalang na mo. No? Naghambal sila nga nag-inspeksyon sila, but sa natabo nga ini, nagapakita nga hindi iya gali isang igsido ang ila sining inspeksyon. Kay kung igsidong ila sining inspeksyon, tani nakita to nila nga may ara gali sang depekto dito sa steering niya. No, why tani to na alang-alangan ang mga kapin 130 sini nga mga pasayro sa may Iloilo Strait eh. Why tani to na atrasar ila sini nga biyahe, tani halin sa fast craft terminal, nakaabot tani to sa Bredco Port sa may Bacolod City, ang fast craft nga waay sang untoward incident. No? Ti mahambal ang Philippine Coast Guard nga nag-inspeksyon man kami, haso nyo eh. No? Di na nga sa inspeksyon nyo. No? Basi hasta lang sa pangapi-kapi inspeksyon nyo. No? But sila nga igsido nga gin-inspeksyon, nga i-insure gid nga mangin safe nga makadepart ang barko nga way sang masugata sila nga untoward incident bangod sa mechanical failure sa tunga sang lawod, ti amo nang pamangkot ra kung nakalabot sila sa amo ya sina kaidid or kadalon sining inspeksyon. 58 minutos na nakaligad sa atak na nga lasay sa aga, no, ti amo ni kon kaisa nga mga kapabayaan sa bahin sa Philippine Coast Guard, no, amo na kon kaisa man ang rason kun nga nga nagakatabo ang mga makamamatay sini nga mga insidente sa aton sini nga kalalawran involving sa mga barko, sa mga sea vessels, no, kaysa puno pa lang, no, halin pa lang sa port, halin pa lang sa pantalan, no, pasapayan man ang pag-inspeksyon sa aton sini nga mga otoridad. Dugang karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Desyembre 14, taong 2022, 11 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbigay ng talampati dito sa ASEAN-European Union Business Summit. Itong key points, regional agenda na talakay din. Si Pangulong Marcos at Brussels Airport Executives naman tinalakay ang direct flights mula Belgium patungong Pilipinas. Ito na presyo ng gulay, asahang tataas habang papalapit ang Pasko at bagong taon. Ang Department of Justice naman wala pa ring natatanggap na extradition request mula sa Amerika para kay Pastor Apollo Kibuloy. Ang Department of Justice tiniyak na susunod sila sa extradition treaty sa Amerika. Isang mambabatas nagpaliwanag naman sa panukalang gamitin itong kitarang malampaya at mga loan bilang sources ng Maharlika Fund. Ilang mambabatas binigyang diin na ang gobyerno ay dapat nakatuon umano sa malakihang infrastructure project at hindi sa Maharlika Wealth Fund. Independent chair para sa Maharlika Investment Corporation naman isinusulong ni Representative Lagban ang Kamara. Sinimulan na po itong plenary deliberations sa Magna Carta on Religious Freedom. At sa ating international news, ang Amerika planong magpadala ng Patriot missile sa Ukraine. Sa atin pong sports, balitang koponan ng Argentina pasok na dito sa finals ng FIFA World Cup matapos payukuin ang koponan po ng Croatia sa score na 3-0. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umaasa ngayon ang gobyerno na magpapalakas pa sa ekonomiya ng bansa. Ang plano ng Pilipinas at Belgium na magkaroon ng direct flight mula sa naturang bansa patungong Manila
Kasunod na rin ito ng pagkikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Brussels Airport Chief Executive na si Arnold Feist. Ayon sa Office of the Press Secretary, pinag-usapan daw ni Marcos at Feist ang pagbubukas ng direktang flight para suportahan ang tourism at economic development ng bansa. Kung maalala, nasa Brussels si Marcos para dumalunga dito sa commemorative summit sa pagitan ng Association of Southeast Asian Nations at ng European Union doon sa Belgium. Ang direct flight sa Belgium patungong Pilipinas ay hindi lamang umano magpapaganda ng ekonomiya ng bansa, kundi pati na rin sa ekonomiya ng Western Europe maging ng mga bansa sa Southeast Asia. Nakatakda rin makipagpulong si Pangulong Marcos sa mga lider ng Belgium, Estonia, Czech Republic, Spain, Denmark, Germany, Poland, Finland, ang Netherlands at European Union. Sa iba pang balita, inaasahan na manong tataas ang presyo ng gulay habang papalapit ang Pasko. Ayon kay Department of Agriculture, Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, nakatanggap daw ang mga ito ng impormasyon. Ang mga presyo sa ngayon ng ilang gulay ay tumaas na. Pero anya, normal naman itong nangyayari tuwing holiday season. Sinabi ng opisyal na mayroon daw silang nakalap na impormasyong ang mga gulay na galing sa Northern Luzon ay nagtaasan na ang presyo, lalo na ang mga pansahog sa pansit. Pero umaasa naman si Esto Perez na ang presyo ng mga gulay ay kailangan pa rin umanong reasonable kahit sa kasagsagan ng holiday season. Ang mga gulay na karaniwang ginagamit sa pansit ang cabbage, carrot, celery, pepons, sibuyas at bawang. Sa pinakahuling monitoring naman ng Department of Agriculture, ang cabbage ay naibebenta ng 140 pesos kada kilo. Ang carrots naman nasa 100 pesos kada kilo. Sibuyas naman nasa 300 pesos kada kilo at imported na bawang 100 pesos at ang native na bawang naman nasa 250 pesos kada kilo. Samantala po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nagbigay ng talumpati dito po sa ASEAN-European Union na Business Summit. Ano ka itong mga key points, regional agenda na talakay? May report si Bombo Dennis Samito. Kahit yung boses ng Pangulo apektado na ng malamig na panahon, itinuloy ng Pangulo ang kanyang talumpati at dito sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng mga leaders at ng business group sa Brussels, Belgium ang kanyang agenda, lalo na yung isinusulong para sa Pilipinas, ganun din yung mga adhikain dito sa ASEAN countries o Association of Southeast Asian Nation, sapagkat siya yung kumakatawan dito sa mga bansa sa rehiyon ng Asia. Yun nga lang, talagang sa lamig ng panahon, ang boses ng Pangulo ay naapektuhan na, kaya siya mismo humingi ng paumanhin sa kanyang pagsasalita sa harap ng European leaders, pati na ng mga negosyante sa naturang lugar. Pero ipinilit pa rin talakayin ng Pangulo ang ilang mahalagang agenda na makakatulong sa mga adhikain ng ASEAN countries at syempre ng Pilipinas kaugnay doon sa pinalalakas na economic ties sa pagitan ng Asia at ng Europa dito pa rin sa unti-unting pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Narito ang bahagi ng kanyang naging mensahe. Thank you very much. You please excuse my voice. Winter is not suitable to Filipinos. The ASEAN-EU Business Council has had a pivotal role in advancing ASEAN's regional economic integration and post-pandemic economic recovery through its various initiatives and valuable recommendations, which has been very useful in terms of priority areas and initiatives for ASEAN's regional economic integration. ASEAN's regional economic integration has been assisted by this Business Council through the ASEAN Trade and Investment Work Program. We hope to continue this momentum for 23 and forward.
Bahagi yan ng mensahe ng pausna na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ngayong araw pa lamang, Bombo Gerald, yung highlights talaga ng mga aktibidad para sa ASEAN and European Union Summit. Kaya naman ay inaasahang magiging busy pa rin sa mga payo nga doon sa ilang nagbigay ng pahayag para kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi, pahinga ang kailangan. Kaya lang, ngayon pa lang talaga nag-uumpisa yung ilang highlights ng naturang aktibidad. Tuloy-tuloy pa ito hanggang sa susunod na araw. Medyo baligtad pa yung oras, Bombo Gerald, mga kabombo. Kaya pagdating sa Belgium ay nag-a-adjust ang Pangulo at pati sa temperatura, kinakailangan din talagang iba yung adjustment. Dahil sabi nga niya kanina, yung winter ay hindi talaga suited sa mga kagaya natin dito na malagi at naninirahan sa Pilipinas na isang tropical country. At kahit sabihin na pagka panahon ng amihan ay medyo mahalumigmig yung temperatura, naku, iba pa rin pagka ang nakakapekto ay yung winter talaga. Bumabagsak ng hanggang negative 10 degrees Celsius doon sa Brussels, Belgium sa mga sandaling ito. At yung iba pang mga lugar sa Belgium, mas mababa pa yung temperatura, freezing point talaga, Bombo Gerald. Paano kapag may dadaluhan pa siya, Bombo Dennis, na mga event na kailangan niyang magtalumpati, Bombo Dennis, anong gagawin dito? Meron ba siyang substitute para doon sa kanyang speech, Bombo Dennis? Dahil talagang dinig kanina parang kapag ganyan yung boses niya, hindi magtatagal yan kung mahaba-haba itong kanyang talumpati, yung kanyang speech, Bombo Dennis. Well, sisikapin na lang na iklian yung statement, Bombo Gerald. At least maramdaman yung kanyang presensya doon at yung ibang nilalaman ng kanyang talumpati ay copy furnish na lamang yung ibang mga dumadalo sa event para kahit papano yung saluobin at adhikain ng kanyang pagtungo doon bilang kinatawan ng Asia at siyempre bilang presidente ng Pilipinas ay maiparating pa rin sa mga leader ng iba't iba pang mga bansa na dumadalo din dito at yung mga grupo ng mga negosyante, mga Chamber of Commerce, sabi nga niyan, ito yung mga target ng Pangulo na makausap dahil ito yung talagang naghahatid ng mga investment dito sa ating bansa. So yan yung paksa dito sa mga nakalipas na oras ng kanyang mga pagpupulong. So yung mga susunod na aktibidad ay yung mere presence ng Pangulo ay talagang importante. Kaya siguro lilimitahan na lamang yung kanyang pagsasalita, lalo na sa harap ng public, yung open area talaga. Dahil kailangan mo talagang mag-effort na maglabas ng boses pagka ganon. At well, may mga paraan naman para kahit papano ay makarecover agad yung boses. Yun nga lang talaga, kung ang cause ay yung lamig ng temperatura, ay siguro dagdag na pag-iingat at pahinga ang kailangan ng Pangulo. Hanggang kailan pala dyan sa Belgium ang Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Doon sa kanilang kalendaryo ng mga aktibidad hanggang petsa 16 ito, Bombo Gerald. Kaya medyo, well, mahaba-haba pa ang mga aktibidad na yan. At kasama naman yung biyahe pabalik dito sa ating bansa. So, bago mag-weekend, balik na siya dito sa Pilipinas. At titignan natin kung anong mga hakot na magagandang balita ng Pangulo sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Okay, Bombo Dennis. Ito naman, Bombo Gerald, mga kabombo, mga kastar nation, sigurista na ho mga nanay. Kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa health plus proper diet and exercise. Ang Cherryfer Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Turin, tulong naman yan para sa eyesight. At yung Lysine, syempre tulong yan para sa katawan. May Cherryfer Drops for babies, syrup for kids, and PGM for teens. Cherryfer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa mga sandaling ito, makakasama naman natin itong Belgium Bombo International News Correspondent na si Maria Cristina Kabatbata. Fayarts, magandang umaga po dyan sa Belgium sa ngayon. Ano pala yung temperatura dyan sa ngayon? Medyo paos ang Pangulong Marcos dahil sa sobrang lamig po dyan. -7. Wow, ang lamig pala. Kumusta po yung pagtanggap naman ng Filipino community sa pagbisita ng Pangulong Marcos dyan sa naturang bansa? Grabe, napakainit. Napakainit talaga ng aming pagsalubong sa ating mahal na Pangulo. Paano po pala yung aktibidad ng mga tao dyan kung ito sinasabing na sa freezing level po itong lamig dyan? Sa labas napakalamig. Pero sa loob ng ZAL o sa loob ng building, meron namang mga heater.
at yung mga pakiramdam ng tao, sobrang init. So talagang napakainit ang pagtanggap sa ating mahal na Pangulo. Okay po. Bago yung mga susunod kong katanungan, si Bombo Jane, itong aking partner may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Oo. May mga public events pa po ba si Pangulong Marcos after ng meet and greet with the Filipino community? For sure po, meron pa po. Kasi meron, yung pong aming BBM founder, si Marites Jose Garcia. Siya po yung pinaka-founder dito sa Belgium. Kayo po ba mismo pumunta dito sa event ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dahil sobrang lamig po dyan at yung iba kailangan pang bumiyahe po para pumunta dun sa event? Opo. Ako po ay napakaaga doon. Actually po, alas 3 ang starting ng event. Pero po, since na galing po ako dito sa Leuven, umalis na po ako sa bahay ko ng mga alas 12:30. Tapos nagkotse po ako malapit dun sa may city kasi medyo mahal ang pamasahe sa city. Medyo mahal po ang parking sa city, so ipinarking ko lang na medyo malapit sa city yung car ko. Tapos from dun po nag-bus na ako ng papunta sa city. Tapos nag-train pa po ako, kaya talagang yung pong medyo mas maganda yung merong time na para po hindi malate doon po sa event. So parang mga 1.5 hours po kaming naghintayan at nakarating doon po dun sa event na yon sa Evere, Brussels. Opo, sa iba't ibang bansa na pinupuntahan ng Pangulong Marcos, talagang bumubuhos yung mga tao, nag-uunahan, nagsisiksikan. Ano po yung pakiramdam nyo na nakita mismo itong si Pangulong Marcos? Grabe, super saya ko. Since nakahapon ay aking special day dahil birthday ko kahapon. Wow. 12-12. Ang pag-meet and greet kay Presidente Bongbong Marcos ay isang napakalaking regalo para sa akin. O yung pinakamalaking gift na tatanggap ko sa aking kaarawan. Bukod pa doon, meron pang bonus. Kasi di ba nakita ko pa natin si former President GMA, tapos si Attorney Lisa, tapos yung pang ibang mga senators. Sila Senator Villar, Senator Jokno. Yun. Napakasaya ko talaga. It's one of my significant moments. Opo, ano po yung kahilingan pala ng yung Filipino community kay Pangulong Marcos dyan na kung meron po? Opo, ma'am, kumusta? Ano po pala ang kahilingan ng mga Pinoy, yung mga Filipino community dyan sa Belgium kay Pangulong Marcos kung meron po? Yung mga kahilingan nila na mga... yes. Ang kahilingan lang namang nagkatawanan nga kami kahapon kasi ang kahilingan nila free fare going to Philippines daw. If okay lang. Pero ang mahalaga yung healthcare ng mga family, tapos yung energy, parang yung mababang kuryente sa Pilipinas, tapos kasi sa atin medyo mahihirap, lalo na yung mga matatanda na, siguro mas okay rin na bigyan pa ng kung yung walang source of living o yung hindi na talaga makapagtrabaho para sa mga invalide o yung may mga kapansanan na, siguro pwede na rin na makakuha ng konting sustento sa gobyerno kahit na pantawid gutom lang or pantawid or yung makaahon man lang sila sa kahirapan, kung yung mga bibigyan ng hanap buhay.
Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo International News Correspondent Maria Cristina Kabatbata Fayard. Samantala sa iba po ng mga balita. Wala pa ring natatanggap na extradition request hanggang sa ngayon ang Department of Justice mula sa U.S. government kaugnay sa kinakaharap na mga kaso ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Sinabi ni Justice Spokesman Attorney Miko Clavano, nagsagawa na sila ng inventory sa mga kaso laban kay Kibuloy dito sa Pilipinas. Paliwanag pa ni Clavano, gugulong ang extradition ni Kibuloy o kung aaksyon ng U.S. government dito. Bagamat una na rin ang tiniyak nitong Lunes ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na susunod sila sa extradition treaty sa Amerika. Sa ngayon, patuloy lang anyang nakaabang ang Department of Justice kung may ipapadalang extradition request ang US government. Bagamat aminadong kinakailangan ng pag-uusap dito ng mga mataas na opisyal ng pamahalaan, sinabi ni Clavano na marami pang mga isyong legal ang kinakailangang masagot sa usapin ng posibleng extradition ni Kibuloy sa Amerika. Dadalo sina Clavano at Department of Justice Secretary Buying Remulla sa 8 Manila International Dialogue on Human Trafficking na ginaganap sa isang hotel sa Malati, Maynila. Sabi ni Clavano, hindi niya alam kung kasama si Kibuloy sa mga binabantayan ng Interagency Council Against Trafficking. Samantala po, naniniwalang isang mambabatas na pwedeng gamitin itong kita o royalties ng Malampaya Gas Field para pondohan ang isinusulong po na Maharlika Investment Fund. Ayon kay House Banks and Finance or Financial Intermediaries Chairperson Irwin Tieng ng Maynila, na gamit na rin daw kasi ang kita noon nitong Malampaya Gas Fields dito sa kontrobersyal na fertilizer fund scam. Kaya pwede rin itong gamitin sa wealth fund. Maliban dito, pwede rin umanong kumuha ang pamahalaan ng loans at proceeds mula sa sale ng state assets para sa naturang proyekto. Sinabi ni Teng na base sa Section 11 ng Maharlika Investment Fund na kalagay dito ang state at iba pang sources ng naturang panukalang batas ay pwedeng kunin na sa royalties o special assessment sa natural resources base sa fiscal regime na ipinatutupad ng national government. Maliban dito, pwede rin umanong gamitin itong proceeds mula sa privatization ng government assets at public borrowings. Kaya naman pwede raw gamitin dito ang proceeds mula sa royalties na galing sa oil exploration gaya ng Malampaya, maging itong privatization ng government assets gaya ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Si Cheng, itong sponsor ng proposed measures sa plenary sa ilalim ng House Bill 6608. Layon ng panukalang batas na i-maximize itong investable funds ng state-run financial institution sa pamamagitan ng investment na layunin ay mapataas ang public funds. Ang Pangulo ng Bansa naman ang mga ngasiwa sa tinatawag na Maharlika Investment Fund Corporation. Sa ilalim ng Maharlika Investment Fund Bill, kasama rin sa pagkukuhanan ng investable funds itong state-run Land Bank of the Philippines. Manggagaling dyan ang 50 billion pesos ang Development Bank of the Philippines, 25 million pesos at itong mga dividendo at mga profits ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Agad nilinaw ng Department of Migrant Workers ang kanilang planong pagtatayo ng mga overseas labor offices sa Europe para maprotektahan ang karapatan ng mga Pinoy doon. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na ang pagtatayo nila ng mga labor offices sa ibayong dagat ay kapag magkakaroon na raw sila ng pondo sa susunod na taon. Sinabi ni Ople na sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng Department of Migrant Workers kung saan nila ilalagay ang karagdagang Philippine Overseas Labor Offices. Maliban dito, makikipag-partner na rin umano ang Department of Migrant Workers sa Trade Department at Business Advocacy Group Go Negosyo para mahanapan ang mga Pinoy ng alternatibong pagkakakitaan sa bansa para mahikayat ang mga ito hindi na bumalik sa ibang bansa para magtrabaho. Base naman sa website ng Philippine Overseas Labor Offices, mayroong 7 labor offices sa Europe. Matatagpuan ang mga ito sa Nicosia, Cyprus, Athens, Greece, Berlin, Germany, Milan, Italy, Rome,
Madrid, Spain at London, United Kingdom. Kabilang naman sa serbisyo ng Philippine Overseas Labor Offices ang pagproseso sa mga aplikasyon, Overseas Employment Certificate at membership sa Overseas Workers Welfare Administration. Independent chair para sa Maharlika Investment Corporation, isinusulong naman ni Representative Lagman ang Kamara. Sinimula na pa itong plenary deliberations naman sa Magna Carta on Religious Freedom. Alamin ang buong detalye kay Bombo Anali Soberano. Hinimok ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang mga kasamahang mambabatas na nagsusulong ng Maharlika Investment Fund na pumili ng isang independent chairman na uupo at siyang mamahala para sa Maharlika Investment Corporation. Ito'y sa kabila ng amyenda na itinulak sa Maharlika Investment Fund kung saan imbes ang Pangulo ng Pilipinas ang magsisilbing chairperson ng Board of Directors ng Maharlika Investment Corporation ay pinalitan ito ng Finance Secretary. Sinabi ni Lagman, ang kalihim ng Department of Finance ay alter ego ng Pangulo. Dahil dito, pinatitiyak ni Lagman na hindi dapat mahaluan ng partisan control ang pamamahala sa korporasyon sakaling maisabatas ang Maharlika Investment Fund. Punto ng veteranong mambabatas na para maisakautuparan ito, kailangan anya ng isang qualified at bihasang economic manager mula sa private sector ang italaga. Sa ngayon, nagpapatuloy ang plenary deliberation sa panukalang Maharlika Investment Fund. Posible sa darating na Huwebes, huling araw ng regular session ng Kamara, aprubahan na ang nasabing panukala sa ikalawang pagbasa. Sa ngayon, nasa 216 lawmakers ang may akda sa Maharlika Investment Fund. Samantala, sinimulan na ng Kamara ang plenary deliberation kaugnay sa panukalang Magna Carta on Religious Freedom Act. Sa sponsorship speech ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante, hiling nito sa kanyang mga kasamahang mambabatas na ipasa ang nasabing panukala, ang House Bill number 6492 na layong protektahan ang karapatan ng bawat tao to freedom of religion. Sinabi pa ni Abante, batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang religion demography ng bansa ay binubuo ng 79.5% Roman Catholics, 9% ang ibang Christian groups at 10% ang Muslim. Ang Pilipinas ay mayroong kabuuang 109 million population. Pakinggan naman natin ang interpelasyon ni Albay Representative Edsel Lagman kay Representative Benny Abante. I am certain that it's clear and unequivocal that if a certain religion would use its property exclusively for religious purposes, then it should be exempt from tax. But there are some religions which would combine religious activities with secular activities like education. Where will we stop the exemption and start taxing the religious organization which would use its property both for religious and for commercial purposes? I agree, Mr. Speaker, to the statement of my dear colleague that when it comes to the use of the properties and buildings dedicated only for religious purposes, then it must be tax exempt. But if it becomes a commercial entity, Mr. Speaker, it becomes the duty of that particular religion to pay taxes on the use of the property for commercial purpose. Ang magkasunod na pahayag ni na Representative Edsel Lagman at Representative Bienvenido Abante. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio.
Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagtatag ng bagong tanggapan ng Department of Agriculture para labanan ng tumataas na kaso ng smuggling ng mga produktong agrikultura. Sa kautosang nilagdaan ni Department of Agriculture, Senior Undersecretary Domingo Panganiban, nilikha ng ahensya ang Office of the Assistant Secretary for Inspectorate and Enforcement sa ilalim yan ng National Food Safety and Food Security Agency. Nilalayo ng tanggapan ito na supuin ang pagpupuslit sa agrikultura at pagmamanipula ng presyo bilang pang-ekonomiyang sabotahe upang matiyak ang kaligtasan sa pagkain at seguridad sa pagkain, itaguyod ang patas na kalakalan at protektahan ang kabuhayan at kagalingan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Pangungunahan nito ang mapagsisikap ng ahensya laban sa agricultural smuggling bilang pagsunod sa Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 at Food Safety Act of 2013. Iimbisigahan ng bagong tanggapan na mapaglabag sa regulasyon at patakaran, pati na rin ang tutulong sa pagpapatupad ng batas at pag-uusig ng mga kaso. Magre-rekomenda at magbibigay din ito ng mga input para mahusay ang mga kasalukuyang regulasyon, pamantayan at pamamaraan. Bilang bahagi naman ng pagsisikap na pigilan ng smuggling, magsasagawa rin ng tanggapan ng mga intelligence operations sa mga iligal na aktibidad na humahadlang sa pag-unlad ng agrikultura at lumalabag sa mga patakaran sa regulasyon na negatibong nakakaapekto naman yan sa pambansang ekonomiya. Hahawakan nito ang pagsubaybay sa dokumento, pagsubaybay sa kalakal at inspeksyon sa larangan upang hadlagan ang profiteering, manipulasyon ng presyo at pag-iimbak alinsunod naman sa The Price Act. Gayon din pangasiwaan ang digitalization ng lahat ng transaksyon sa kalakalan ng Department of Agriculture at magtatag naman ng Information Fusion Center para sa intelligence, investigation at economic analytics. Samantala po, pinamamadali na ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang pagpapatibay sa panukala na maggagawad ng diskwento sa remittance fee ng overseas Filipino workers. Ito anya ay bilang pakikiisa na rin sa pagdiriwang ng Month of Overseas Filipino ngayong buwan. Ayon kay Duterte po, ang pag-aproba sa panukala ay magandang complementary para sa OFW-friendly legacy ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa lamang ang House Bill 4469 na inihain ni Duterte, Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano at Ed Vic Yap sa 10 panukala na nais bigyan ng 50% na diskwento itong remittance fee na sinisingil ng banks at non-banks financial intermediaries sa mga overseas Filipino workers. Hindi rin maaring magtaas ng fee ang service providers nang walang konsultasyon mula sa Department of Finance, ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Philippine Overseas Employment Administration o POEA. Kabilang din sa probisyon ng kanyang panukala ang pagdalo ng overseas Filipino workers at kanilang pamilya sa financial education seminar at paghimok din sa paggamit ng financial technology sa pagpapadala ng pera. Sa kabila ng pandemyang pumalo po sa 31.42 billion US dollars ang remittance ng mga overseas Filipino workers nitong 2021. Habang nitong buwan po ng Setyembre ngayong taon ay nakapagtala naman 3.8% year-to-end year increase sa remittance sa halagang 2.84 billion US dollars.
Sa dagdag pang mga balita, ilang mambabatas binigyang diin na ang gobyerno ay dapat nakatuon umano sa malakihang infrastructure projects at hindi sa Maharlika Wealth Fund. Alamin ang detalye sa report ni Momo J.C. Galvin. Iminungkahi umano ni Senator Alan Peter S. Cayetano na ang gobyerno ay dapat na mamuhunan ng mga pondo sa mga proyektong may mataas na porsyento ng kita, tulad na lamang ng mga proyektong may kinalaman sa infrastruktura kagaya ng mga expressway at skyway. Sa pulong ng Commission on Appointments Committee on Tourism and Economic Development, sa ad interim appointment ni Arsenio Balikasan bilang kalihim ng National Economic and Development Authority o NEDA, iminungkahi ni Cayetano na sa halip na buuin ang tinatawag na Maharlika Wealth Fund na nakakuha sa negatibong feedback at oposisyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, dapat i-invest ng gobyerno ang kanilang pera sa malalaking proyekto na kagaya ng infrastructure na napatunayang may malaking return on investment. Aniya sa halip doon na kumuha ng pera mula sa Social Security System o SSS, Government Service Insurance System o GSIS at Pag-ibig Fund na may malaking investable fund, bakit hindi na lamang daw magkaroon ng isang plataforma kung saan sila ay maaaring mamuhunan sa mga proyektong ito kagaya ng infrastructure projects? Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Alan Peter Cayetano. Itong mga studies ni Secretary are long term, and when we talk about the Maharlika Fund, sumisentro tayo doon. So, you would agree siguro, Secretary, that sentiment is also such a big thing when it comes to the stock market and to funds, no? Yung sentiment at saka ngayon na maraming bullish pero marami din pong negative sentiments on this. Ang daming nagdududa kung ano talagang intention dito kahit maganda yung intention. So, let me throw an idea your way. Tama yung majority leader that both houses naman will discuss this. But kung makikita mo, for example, yung Skyway, Avitex, yung mga highway papunta sa norte, so far wala nakikitang nalulugi sa mga projects na yan, sa mga huge infra projects na yan, no? And this is purely driven by the private sector. Pero kung hindi nalulugi, malaki yung returns, then why not get Juan de la Cruz into that projects? So instead of getting money from SSS and GSIS and Pag-ibig, for example, na napakalaki ng mga investable funds, why not have a platform where they can invest in these projects and get a board seat? Yan ang bahagi ng payag ni Senator Alan Peter Cayetano. Binigyan din naman ni Senator Grace po ang pangangailangan para sa proseso ng pagsusuri para sa anumang planong bumuo at mag-invest ng Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas. Sa pagtimbang sa panukalang Maharlika Investment Fund na itinutulak sa Kongreso, ang chairperson ng Committee on Economic Affairs ay nag-iisip umano ng pag-establish ng isang Sovereign Wealth Fund na dapat raw ay may mga pananggalang laban sa maling paggamit at kapabayaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala po, nakatakdang ilunsad naman ang Bureau of Immigration itong online visa extension para sa mga turistang nais munang manatili dito sa bansa ng maiksing panahon. Sinabi po ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, ang naturang online visa waiver project ay nakatakdang ilunsad ngayong buwan. Paliwanag ni Sandoval, itong mga turistang pupunta dito sa Pilipinas na nais ma-extend or mapalawig ang kanilang pananatili sa loob ng 30 araw ay pwede nila itong isagawa sa pamamagitan po ng online. Samantala, pinangunahan naman po ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco ang week-long year-end celebration ng naturang ahensya mula noong Disyembre 5 hanggang 9. Tinalakay naman nito ang ilang plano at proyekto na magpapaganda raw sa serbisyo ng Bureau. Kabilang narito itong introduction ng electronic transactions at bayad ng immigration application at ang e-travel system na joint project ng iba't ibang border at management agencies. Samantala, walang maipangako ang bagong hepe ng Bureau of Internal Revenue kaugnay sa pagkolekta ng estate tax liabilities sa pamilyang Marcos.
Inihayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. na pag-aaralan pa niya ang nasabing issue at tiniyak nito na ang kanilang magiging aksyon ay nakabatay sa batas. Sa kabaligtaran, ang dating Bureau of Internal Revenue Commissioner na si Lilia Guillermo ay nangako na kukuliktahin ang mga buwis sa ari-arian ng mga Marcos hanggat mayroon siyang tamang numero. Napagalaman na ang appointment ni Guillermo ay inihayag bago manumpa si Marcos bilang Pangulo. Siya ay pinalitan ni Lumagi noong buwan ng Nobyembre. Magugunitang kahit na tinawag mismo ng Pangulo ang mga state taxes na inutang ng kanyang pamilya sa gobyerno na fake news, pinatunayan ng Korte Suprema noong taong 1997 na hindi bababa sa 23 billion pesos ang utang ng mga Marcos ayon yan sa assessment ng Bureau of Internal Revenue. Samantala po, yung mga taxi drivers, lalong-lalo na po yung mga nakikinig sa ngayon, yung mga mahuhuling gumagamit daw ng pekeng taxi rates. Ano kaya, may parusa daw dito? At ma-report si Bombo Chill Emprido. Hindi na pahihintulutan pa ng Manila International Airport Authority ang mga taxi driver na mahuling naniningil o nangongontrata sa mga pasahero o balikbayan sa mga airports, particular na sa Ninoy Aquino International Airport. Una na rito, sunod-sunod na rin kasi ang reklamo na dinudulog sa kanilang tanggapan dahil sa kumakalat na peking rate card na inaalok ng mga kolorum na airport taxi at transport services sa paliparan. Lubhang napakalayo rin ng rate card ng mga kolorum na taxi kumpara sa inaprobahang rates para sa tourist coupon transport service na umaabot lamang sa mahigit 500 pesos depende sa layo ng kanilang biyahe. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Manila International Airport Authority spokesperson Brian Co, aniya nakikipag-meeting na rin sila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o KULRITO dahil na rin maaaring masuspindi ang mga taxi driver na lalabag sa regulasyon. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Po sa airport natin sa NAIA, we make sure that they have different options po in terms of their land travel or ito po yung transport natin pagdating natin sa airport at paglabas natin sa terminals. Meron po tayong mga accredited providers. Ito po yung mga namamonitor talaga natin. Ito ay mga coupon taxi natin, metered taxi. At of course, we have other transport options like mga point-to-point buses natin from our terminals to different places in the metro. But of course, alam naman natin na very high ang demand ngayon in terms of the land transport. Kaya meron po din po tayo mga white taxi or yung mga regular taxis na pinapayagan na kumuha ng pasahero sa ating mga terminals. Ang ginagawa po natin dito is meron po tayong mga dispatch slip. Ito may mga papel natin na talagang binibigay natin sa ating mga pasahero upang kapag may mga ganyang sitwasyon na na-mention mo na kung meron nangongontrata or hindi sumusunod sa metro, ay mai-report agad sa amin at kami naman po ay makikipag-ugnayan sa LTFRB upang maipadala sa kanila ang complaint at makausap ang taxi operator, ang taxi driver para talagang maiwasan ang ganito pong practice na talagang pag-overcharge sa ating mga mananakay. Mga kabombo at ka-Star Nation, inabisuhan na rin ng Manila International Airport Authority ang mga pasahero sa paliparan na maging mapanuri at i-report agad sa kanila sa sandaling makaengkwentro sila ng abusado at mapagsamantalang airport transport services. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. I-update tayo dito sa isinagawang match dito sa semifinals ng Argentina at itong Croatia. May report si Bombo Jovino Gala. Isang panalo na lamang at abot kamay na ng Argentina ang kanilang ikatlong World Cup titles matapos natalunin ang Croatia sa score na 3-0 sa semifinals na nagpapatuloy na FIFA World Cup na ginaganap sa Qatar. Sa first half ng laro ay naging agresibo ang rank number 3 na Argentina laban sa rank number 12 na Croatia sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Unang nakapasok ng goal ang kanilang star player na si Lionel Messi sa loob ng 34 minutes sa pamamagitan ng kanyang penalty kick. Pagkatapos naman ng 5 minuto ay nasundan ito ng Argentinian player na si Julian Alvarez ang goal hanggang maubos ang oras sa first half. Pagpasok ng second half ay hindi pa rin tumigil ang Croatia
na makakuha ng goal, subalit naipasok muli ni Alvarez ang goal sa oras na 69 minutes. Hanggang matapos na ang 90 minutes at dagdag na 3 minuto, tiyak na ang pagpasok ng Argentina sa finals ng FIFA World Cup. Ang panalo ng Argentina ay tila pagganti dahil noong 2018 ay tinalo sila ng Croatia sa score na 3-0 din sa kanilang group stage game. Susunod na makakarap ng Argentina ang sinumang manalo sa pagitan ng France at Morocco na gaganapin ang semifinal game bukas ng alas 3 ng umaga. Nagkampiyon ang Argentina noong 1978 at 1986 FIFA World Cup. Samantala, bukod sa karangalan ng kanilang bansa sa pagkampiyon ng FIFA World Cup, ay makakatanggap ng ilang milyong dolyar na premyo ang maiuwi ng kampyonato. Aabot sa kabuang 440 million pesos o katumbas ng 22 billion pesos depende sa stage ang kanilang maabot ang ipamimigay ng FIFA. Sa pagkaulipay lamang ng World Cup ay nakatanggap na agad ng 1.5 million US dollar o katumbas ng 75 million pesos ang mga 32 teams na nakapasok sa World Cup. Ang mga kupunan naman na nagwagi sa group stage ay makakatanggap ng tig 9 million US dollar, habang mayroong tig 13 million US dollar naman ang bawat isa na nakarating sa round of 16. Kapag nakapasok naman sa quarterfinals ang isang kupunan, makakatanggap ito ng 17 million US dollar, habang sa fourth place ay mayroong 25 million US dollar ang premyo. Sa third place naman ay 27 million US dollar naman, at ang runner-up ay mayroong 30 million US dollar, habang ang magkakampyon ay makakatanggap ng 42 million US dollar. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Ang Department of Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, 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 ooh. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala po, ang Department of Health Officer in Charge, Undersecretary Maria Rosario Vergere, may paglilinaw daw sa kanyang panunungkulan matapos mag-issue ng memorandum circular itong Office of the President. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Binigyang linaw ngayon ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi siya apektado ng isang memorandum circular na nagsasabing hanggang katapusan na lang ng Disyembre ang kanyang panunungkulan sa ahensya. Sa isang press briefing ay binigyang diin ito na siya ay isang career executive kung kaya't hindi siya kabilang sa Memorandum 123 na nagmula sa opisina ng Pangulo. Ang naturang memo ay naaangkop lamang sa mga non-career executive service officer na umuukupa sa sesos posisyon. Gate pa ni Vergere na ang kautusan mula sa opisina ng Pangulo ay ibinigay sa kanya simula nang umupo ito sa kagawaran ng kalusugan bilang officer in charge noong July 14 taong kasalukuyan, at walang nakasaad dito kung kailan mawawalang bisa ang kanyang pagkakatalaga bilang officer in charge. Pakinggan natin ang kabuuan ng paliwanag ni Vergere. I am not part or I am not affected by the memorandum circular because I am a career executive. So ito pong memorandum circular coming from the Office of the President, Memo Circulars 1 to 3, applies only for those non-sesos occupying seso position. And since I am a career executive, I am not affected by that. The second one would be the memorandum issued by the Office of the President when I became OIC last July 14 of this year. This did not state any
deadline or timeline as to until when I will be an OIC. It specifically stated this grant of authority shall take effect immediately and until a Secretary of Health has been duly appointed or unless this grant of authority is sooner revoked. Samantala, pinaalalahanan muli ni Vergeire ang mga Pilipino na sa kabi-kabilang kasiyahan ngayong Christmas season na palagi nating isipin na posible pa rin tayong makakuha ng sakit. Narito ang bahagi ng mensahe ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. So unang-una, sa darating na Kapaskuhan, ayaw naman na mag-party tayo kasi allowed naman, alert level 1 naman tayo most of the areas in the country. Kaya lang, kailangan natin isipin na maaari pa rin tayo makakuha ng sakit. So the best possible way for us to be able to prevent transmission of this illness, unang-una, kung maaari, sana gawin natin ang mga parties na to sa isang open space, no? Yung nasa labas tayo, mas better yun sa atin. Para wala tayo sa enclosed na space. Kung tayo naman ay magdarao sa isang kulob na lugar, buksan na lang natin yung ating mga bintana at saka pintuan para may hangin pa rin para mag-circulate, no? Yung air doon sa room. Pangalawa, kailangan siguraduhin natin na lahat ng attend ng party walang simptomas. So kung tayo po ay pupunta sa party and you know for yourself that you had been exposed to a positive individual or you know for yourself na meron kayong nararamdaman na simptomas, wag na po kayong mag-attend. And this can provide protection to your office mates maybe or to your families having the reunion kaysa magkahawa-hawa po kayo. Dagdag ni Vergeire, araw-araw minomonitor ng ahensya ang paggalaw ng kaso ng COVID-19 at sa ngayon nga ay may kaunting pagtaas sa buong bansa na mas mataas ng 6% kumpara sa nakaraang naitalang kaso. Umaabot sa 1,181 na kaso ang naitatala kada araw sa buong bansa at 6% itong mas mataas kumpara ng mga nakaraang linggo. Patuloy pa rin ang paghihikayat ng kagawaran ng kalusugan sa publiko na panatiliin pa rin na sumunod sa mga health protocol na ipinapatupad ng ating pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, alamin naman natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang Cameroon na matatagpuan sa Central Africa kasama si Father Rene Cabag, Congregation of the Immaculate Heart of Mary Missionaries. Ang Cameroon ay isang bansa na matatagpuan sa Central Africa. Natatangi din ito pagdating sa likas na yaman dahil isa rin ito sa leading producer ng crude oil at may mayaman na deposito ng natural gas, cobalt, bauxite, iron ore, ginto at diamante. Ang Pasko para sa Cameroonians ay isa sa pinakamahalagang araw ng taon dahil alam niyo ba na ang Kristyanismo ang majority ng relihiyon sa Cameroon na aabot sa 70% kung kaya't malawakang ipinagdiriwang sa buong bansa ang Pasko. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng Kapaskuhan sa Cameroon ay hango sa impluwensya ng Pransya at Britanya mula noong panahon ng kolonisasyon. Kaya't ang Christmas festivities ng Cameroonians ay halos magkapareho lamang sa Western. Desyembre 23 pa lamang ay naglilis na ang bawat pamilya at naglalagay ng mga dekorasyon sa kanilang mga bahay gaya ng Christmas tree, balloons at iba pa para ipakita na sila ay handa na para sa Pasko. Dahil naman sa malaking populasyon ng Cameroonians ay Kristiyano, ang selebrasyon ng Pasko ay relihiyoso o spiritual sa kabuuan. Ayon pa kay Father Rene Cabag ng Congregation of the Immaculate Heart of Mary o CICM Missionaries na isang Catholic Clerical Religious Congregation of Pontifical Right for Men na ang pagdaraos ng misa ang sentro ng social life ng Cameroonians. Nakita ko na hindi lamang sa mga dekorasyon na ipinagdiriwang nila Pasko, but in a liturgical, in a very symbolic way na sa araw mismo ng Pasko, ipinagdiriwang ng mga Cameroonians, no? At marami silang mga pinapakita, lalo na ang pagdiriwang ng misa ay that is really the centrality of their social life. Ang nais kong ipabot ay medyo limited ang social life, no? Sa context ng pinupuntahan kong lugar. Kaya sabi mo na pwede tayong mag-malling, pwede tayong mag-swimming, pwede tayong manood ng sine.
those were things na hindi nag-exist sa lugar na napuntahan ko, yung Yaoundé. Kaya it took me many months and even years to digest na sa syudad na ito, wala ba talagang sinihan? Dahil minsan kasi sa Pilipinas, kahit maliit na syudad, may sinihan eh. Pero it took me a while to think na ito ba talaga ay totoo? No? Pero nung nakita ko na ang Pasko ay pagdiriwang ay centrality ng kanilang social life, nakita ko na sa 24 ng gabi, sa 25, marami mga tao nakikilahok sa pagdiriwang ng misa, may mga tao. Pero sa paglipas ng panahon, hindi din mapagkakaila ayon kay Father Rene na maraming nagbago sa pagdiriwang ng Pasko sa Cameroon. September pa lang, marami na tayong Christmas decors, pero 2015, napakadami na ng mga Chinese na pumasok sa Cameroon, kaya napakarami na rin ng Christmas lights, napakarami na rin mga decorations. No? Kaya in the span of 9 to 10 years, there were a lot of changes. No? The commercialization of the spirit of Christmas. Pagdating naman sa inihahandang pagkain tuwing Pasko sa Cameroon, ang kanilang main dish ay hindi turkey. Sa halip ay chicken. At pangunahing bulto sa handa nila ay hindi roast potatoes, kundi rice. Merong pagdiriwang sila pero in a very simple way, no, yung Pasko. Nandoon lang yung mga basic na mga pagkain, pero nandoon din yung yung paghahanda na hindi ordinaryong pagkain, pero nandiyan yung paghahanda. Tapos mga bata, bago ang damit. Ang Cameroon ay isang bansa na kilala din pagdating sa fashion at hindi din ito nawawala kapag Pasko. Alam niyo ba na isa sa mahalagang tradisyon sa Christmas festivities doon sa Cameroon, ang ibinibigay na regalo sa mga bata ay clothing o kasuotan, kung saan nakakatanggap ang karamihan sa mga bata ng Christmas dress dahil nataon na ang Pasko sa Cameroon ay dry season. Narito naman ang mensahe ni Father Rene sa pagdiriwang sa nalalapit na Kapaskuhan. Sana ay we will have a meaningful celebration of Christmas at sana mas ramdam natin ang pagmamahal sa bawat isa. Maraming salamat po. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Samantala itong mga health workers sa kaya yung kalagayan ng kanilang Pasko dahil yung iba hindi pa raw natatanggap yung kanilang mga benepisyo. May report ang Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng Alliance of Health Workers na hindi merry ang Pasko ng mga health workers. Ayon kay Alliance of Health Workers National President Robert Mendoza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hanggang sa ngayon kasi hindi pa naibibigay ang matagal nang hinihintay na pangakong benepisyo para sa mga health workers. Umaasa kasi ang grupo na bago ang Kapaskuhan ay matanggap na ng mga health workers ang naturang mga benepisyo, subalit walang paramdam ang gobyerno. Binigyang diin ni Mendoza na kahit kalahati lang sana ng mga benepisyo sa ilalim ng Bayanihan 1 at Bayanihan 2 tulad ng Special Risk Allowance, One COVID Allowance at Health Emergency Allowance ay maibigay bago magpalit ng taon. Anya kahit papano ay mapapasaya nito ang mga health workers ngayong Pasko sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin. Sa Desyembre 15 nakatakdang maglunsad ang grupo ng malawakang mobilisasyon kasama ang mga health workers mula sa mga pribado at pampublikong ospital upang muling kalampagin ang gobyerno sa pag-asang madinig na ang matagal na nilang hinainga. Hanggang sa kasalukuyan, malungkot pa rin yung ating mga health workers kasalukuyan kasi wala man lang paramdam, kahit man lang konting sabi na ibibigay na itong kahit man lang kalahati. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo International News.
Isinasapinal na ng Amerika ang pagpapadala ng Patriot missile defense system sa Ukraine. Ang nasabing plano anya ay kailangan pang aprobahan ni Defense Secretary Lloyd Austin bago ipadala kay US President Joe Biden na kanyang pipirmahan. Hindi naman malinaw kung ilang missile launchers ang kanilang ipapadala sa Ukraine. Nauna nang makailang beses na humirit ang Ukraine sa Amerika na dapat magpadala ang mga ito ng Advanced Long-Range Air Defense System na epektibo sa pagharang ng mga ballistic at cruise missiles, ganun din ang mga drones ng Russia. Bombo Sports News. Inangaan naman po ng maraming boxing fans itong ginawang pagpapatumba ni Japanese boxer Naoya Inoue laban kay English boxer Paul Butler. Dahil sa panalo ay naging undisputed bantamweight champion si Inoue. Mayroon na siyang WBC, WBA, WBO at IBF Bantamweight World Champions na siyang unang Japanese boxer sa kasaysayan na nagkaroon ng 4 na titulo mula sa major sanctioning body. Sa nabanggit kasi na laban ay dominado ng 29 years old na si Inoue ang laban. Pinagana nito ang kanyang matinding footworks at body shots na makailang beses na napatumba ang tinaguriang babyface assassins. Pagdating naman ng ika-11 round ay hindi pa rin tumigil si Inoue na sa pagpapaulan ng suntok at muling napatumba si Butler kaya itinigil na po ng referee ang laban. Mayroong malinis na 24 wins at walang talo po, 21 naman itong knockouts ng Japanese boxer habang si Butler ay mayroong 34 na panalo, 3 talo na mayroong 15 knockouts. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 90 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos 14 centavos, Singaporean dollar 41 pesos, ang Saudi Arabian rial 14 pesos at 77 centavos, habang ang euro 58 pesos at 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang Coronavirus Disease 2019 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
at ka-Star Nation sa ating Christmas countdown. 11 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa 8 na sa aga kag-welcome sa Bombo Hanay Big Time. Opo sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato nga Christmas countdown, may rasang 11 dias ang nabilin antes ang Paskwa. Adlaw kita karon sa Miyerkules, petsa 14 na sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kagkaroon na sa ato nga mga headlines sa Balita Nasional. SIM registration magasugod na sa Disyembre 27. Ano bala ang mga dapat sining mabalaan sa publiko? May kantanan sa sining mandatory na nga pagparehistro sa mga subscriber identity module o kung mga SIM cards nga ginagamit naton sa aton sining mga cellphones para nga maka-communicate kita, maka-text, maka-tawag, maka-video call, kag maka-access sa internet connection. Dapat na kuno ining iparehistro gid. Mayari kita karon sa interview diri sa bahin sa National Telecommunications Commission diri sa bahin sa Region 6 sa mga dapat sundon sining proseso sang ato niya sining mga subscribers o kung sining mga SIM card users sa pagparehistro na sang ila sining mga SIM cards. Sa iban pa nga mga balita, fuel subsidy nga ginpasalig sa mga tricycle drivers nga mabaton tani nila kuno subong yang tuig 2022 bilang ayuda sa ila pamiyan-piyan sa sining puwerte nga paggatimbuog sa presyo sa gatong base kuno sa bulan pa sa Enero mapanagtag sa ila sunod sa Department of Transportation. Matakop gali sini ang tuig 2022 nga malamig ang Paskwa sa aton sini nga mga tricycle drivers kay way sila sang mabaton pa nga fuel subsidy. Sa iban pagkaroon nga mga balita sa balita lokal, Iloilo City Mayor Jared Reñas nagasapol kaupod sa iban pa sini nga mga opisyal sa Regional Development Council kaginisoryahan ang ining ginapayag propose nga mga infrastructure projects diri sa Region 6 nga iga-undertake sa masunod sila nga tuig 2023. Sa iban pa nga mga balita lokal, Iloilo Police Provincial Office naka-alerto na karon kasunod sang nagaluntad nga ambush dito sa may San Remeo Antique sang Domingo. Naging kapila sang duwa sini ka mga pulis katapos sang First Antique Provincial Mobile Force Company. Kagkasunod ba ni karon sang nagahilapit man nga pag-saulog sang Communist Party of the Philippines sang ila sini nga ika-54 nga anibersaryo nga ginasigahom na diri nga magapuro pabatsag naman sila para nga kunabi ti relevant man sila gyapon bisan pa nga irrelevant na sila. Sa iban pa karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad, Argentinian football superstar Lionel Messi pangunahan liwat ang pungsod Argentina kag magahampang na karon sa World Cup final sa Qatar matapos sila sining perde ang pungsod Croatia sa ila sining semifinal sa match-up sa score sining 3-0. Ang teammate ni Lionel Messi nga si Alvarez amo sini anangin standout player
nakahimo sang brace or duwa sini ka mga goals sa isa ka goal ang na-contribute sa Argentinian superstar nga si Leo Messi, pero ang iya sini nga tahom-tahom nga assist nga nag-agi sa between the legs sang defender sang Croatia nga nagresulta sa ika-tatlo sini nga goal para sa Argentina. Sa aton sini nga mga kabombo, nagapakita gilamang sang sa gyapon ti abilidad sa hampang sang sining Argentinian na superstar nga nakahimo man karon sa kasaysayan bilang Argentinian na football player nga nakakuha sang or nakahimo sang 11 na tanan ka mga goals. Siya na ang Argentinian na football player nga mayara sang nahimo nga pinakabadamo nga goals para sa national team sang Argentina sa World Cup. More than sa nahimo sini sang the late Argentinian football legend nga si Diego Maradona. Si Lionel Messi man karon ang pinakatigulang nga football player sa aton sini nga mga kabombo sa edad nga 37 years old or 36 years old, no, sa aton sini nga mga kabombo nga nakahimo sa pinakabadamo nga goal sa FIFA World Cup. May 11 na siya. Kagadugay-dugay ti makahimo naman siya sang another World Cup history, no, bilang World Cup player nga may ara sang pinakabadamo sining mga matches sa World Cup nga nahampang subong bangon sa iya sining appearance sa 2022 nga FIFA World Cup semifinals kontra sa Croatia. Patas na sila sang German footballer nga si Lothar Matthäus sa 25 games each nga nahampangan sa World Cup. Di kon maghahampang pagid si Messi sa finals kontra sa kung sino madaog diri between France and Morocco, no, ti siya na ang nagaisanon yang player nga nakahampang sa 26 tanan ka mga World Cup matches. Kagamo man na balantayan sa karon sa aton sini nga mga kabombo, buwas sa kaganhon ang match up sa tunga man niya sang defending champion sini nga France kontra sa Morocco. Kung sino madaog sini sa ila, ginahulat na karon niya sang Argentina. 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa agad rin sa aton sini nga pagapangalagad. I-check naton karon ang report ni Bombo Jomar Villa. Nalabot ang grupo karon sa mga tricycle drivers and operators diri sa mga syudad sang Iloilo. Diri sa syudad sang Iloilo gid lamang libo-libo sini ka mga tricycle drivers ang nag-apply para nga maka-claim kun tani sa ila sining fuel subsidy, no, halin sa Department of Transportation sadtong sunod-sunod gid ang pagsinaka sang presyo sang gatong. Subong ganit imayara na sa mga na-experience nga mga big time oil price rollback, no, kapon ti mayara man sang rollback sa presyo sang gatong. Pero may tiyempo gidya sadto, mga tunga-tunga sang tuig 2022 sa aton sini nga mga kabomo nga daw halos kada semana tinagaisip yang aton sini nga mga tricycle drivers and operators kaga iban man sini nga mga public utility vehicle drivers and operators sang ilaya sini nga dugang gasto sa gatong kay daw halos kada semana kada Martes naga-anunsyo iya sang big time nga oil price hike ang mga oil companies bilang panagang sadto sang aton sini nga gobyerno sa mga public utility vehicle drivers nga hindi man matamaan sang sunod-sunod nga oil price hikes bangod sa sining krisis man sa bilog yang kalibutan, mahatag sang fuel subsidy, no, ti mayara sang fuel subsidy para sa mga bus operators, may fuel subsidy para sa mga public utility jeepney o mga PUJ drivers. Target man tani nga makahatag sang fuel subsidy sa mga tricycle drivers kay ti nagagasto man sila sa gatong gasolina man ila sila ginatugong sa ilaya sini nga mga motor or sa ila sini nga mga tricycle. Ginpa-submit sang listahan ang mga local government units through sa Department of the Interior and Local Government
ngagin forward dito sa Department of Transportation para nga maalukaran sang budget. Tinagalabot ko no sa more than 2 billion pesos ang ginallocate nga budget sa Department of Transportation para sa target nila sini 600,000 ka mga tricycle driver sa bilog sining Pilipinas nga makaangkon sa fuel subsidy. Pero diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo, bisan anino sang 5 sentimo sining libat, wagid may nakitang aton sining mga tricycle drivers. Siling sang Department of Transportation, base ko no mga bulan pa sa Enero 2023 kaga mabato nila ini. Sakta si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Poputo ni way pagid makabaton bisan sentimos ang mga driver diri karon sa tricycle sang sining ginapabot nila nga fuel subsidy nga ihatag ya karon niya sang gobyerno. Actually, based diri karon sa pangusisa naton, halin pa ni kuno sang bulan sang March ang ila sining hulat nga ti makabaton sila sa sining fuel subsidy. Una galing information nga 6,500 pesos ang ila sining batonon, pero sa uli naman kuno do nahimo na lang kuno nga 1,000 ang batonon sa tagsa diri karon ka mga miyembro sa asosasyon. Ti ang part ka diri karon sa Quintinsalas Takas Tricycle Drivers Association diri sa distrito ya sang Haro, do mga almost 120 plus ang ila sining membro nga ti naparehistro na bubudoni, kag amo ni sila ang nagahulat diri karon nga makamato na sang sining fuel subsidy. In fact nga na-process na no sang ila sining presidente ang ila sining mga requirements kung sa diinti nalakip gani ni ang ila sining ti dapat membro sila sa asosasyon, kag at the same time dapat mahatag pa sila sang GCash account kay dire kuno pagyon sa GCash ang ining sining ila nga fuel subsidy, pero from time to time ginalantaw nila zero balance, why gyapon may naka sulod. Ti ang iban nga driver naga kulumuro na din nga ti pila naka bulan lahat nga ti kinahanglan na tani sa mga driver kay ti sa pagsaka man sa presyo sang gatong, although nga ti may rollback man, pero di pag hindi maka palipay no sa mga driver ang kada litro karon niya sa gasolina nga ginagamit nila sa biyahe. Based gani diri karon sa ila sining presidente nga si Sir Pipito Tabuada, bumudoni nga ang iya sining mga tinawod diri na kano na naka-comply na initanan sila, kag ang ginahulat na lang ang amo ni ang ihatag sa ila no nga update sa Department of Transportation o kun diri sa may bahin sa City Hall sa pagpanguna diri karon ni Councilor Cabaluna nga ti ang sa latest ganito nga do naka-meeting naman sila, ag ginambalan nga ti ulat-ulaton lang kay ti ang Department of Transportation sa damlag na nagpagwaman dyan isang statement nga ti panasigon ang paghatag sini sa mga drivers karon sa sining mga tricycle bumudoni. Duga pa diri sa natungdan sa part man sang sining mga driver diri karon ti ang iban diri kalabanan daan may mga pamilya pa nga sagod diri karon bubudoni kun 1,000 gid man abi ang ila sini kuno mabaton, ti way naman sila may mahimo kundi bitaw no na lang kag ti makadugang-dugang man no sa ila sini karon nga matag adlaw nga pag biyahe karon bubudoni. Ipabati tabla si Sir Pipito Tabuada sang may tribute diri karon sa Mupo Radio. Wala pa, kadugay na sa amon ulat. Pila na ka pulo na kabulan nga ulat. Tapos subong daw, puro mo lang na tugan-tugan. Daw ay man na Japon kabot. Kay ti nagdialogo kami kay Bobby Dumanel, upod kay Kernel Gaspe. Ginpamangkot ko na. Ti amo nang ambal nila nga ulaton lang kay bisan ng ila gani ko no wala man kabot. Sa ang meeting mo kung yung transport man? Upod namon ang staff ni Councilor Cabaluna nga si Rilan. Okay.
upod kay Bobby Dumanel, kag kay Colonel Gaspe, upod sa akong mga opisyal dre. Saan ulang Last week, naka-meeting kami. Oo. So ano kuno sa numabot? Amo na gani kay may hambal nga Disyembre, may hambal nga ulat-ulaton lang kay maabot gina kuno. Ti do wala man Japon, alin pa sang March nga ulat namon, la pa eleksyon ara na. Doon na propose na sang wala pa eleksyon. Natapos ang eleksyon, nag-abot ang Disyembre, la man kami Japon kabaton. Pila kuno batonon nyo, sir? Ang pagkabalo ko sinasang primero nga hambal nila daw 6,500. Sang uli ni nag-meeting kami sa office ng PSTMO to. No, isa naman lang to kalibo ko no. Tinugway na kay kadako na sang gasto namon sang balik-balik to kag pagpaingkod sa mga ngalan sa mga membro ko di. Do hindi gani kigo ng 1,000. Pila ka mukbilog, sir? 124 kami di ang beneficiary sa Quintinsalas. Okay. Di esta subong daw wala man sang isa nga nakabaton sa amon. Ang 100 nga ni ano na sila wala na problema, kompleto na. Registrado na tanan. Oo. Anong requirements pag-register, sir? Sa City Hall. Oo, nga dapat ma-beneficiary ikaw eh. Ginanlan ang imo franchise kag ordinansa ra. Okay. Nga nakarehistro ka sa City Hall. Te ginikutar ko man na amo na nga nakasulod kami nga 122 kabilog. Kahit amo nang requirements para ma-avail mo ang imo fuel subsidy nga nagapamatuod nga may unit ka. So dapat adder ka pa sa asosasyon. Oo. Kay kun hindi kaya membro di sa asosasyon sa Quintinsalas, may iban man na sila yung asosasyon kag dito man na sila na nabilong hindi sa dire. Okay. Pareho sang Altachira may ara man na sila ya. Oo. Kag ang iban pa nga mga asosasyon di nga sakop sa ngaro kaglapas. Ti balanta sa presyo ka gasolina sa subong do hindi pagin mayo, sir, sa inyo. Mataas-taas pagin man nato od nga nagano bo piso pero kung nagpasaka sila size te way mimo. Oo. Subong amo na nga nagabiyahe lang kami Japon bisan paano para lang nga may dalong kaman puli sa imong panimalay, sa imong pamilya. Ang baka Department of Transportation padasigo nila, sir, ang pag-distribute? Amo man ambal nila kay bisan si Rilan gani nga staff ni Councilor Cabaluna nakaambal nga ginpadalaan niya na to sulat sa DLG para nga ma-release ang budget ngayon na pero wala gyapon. Oo. Amo na ang plamang kutano namon nga mga driver kung saan oged ma-release ang fuel subsidy nga ginatawag. Oo. Kaya kasi subong na Disyembre kay padasigon kuno, sir? Te pasalamatan ta kon mag-abot gid man kay te kananlano na sa mga membro ko diyo. Oo. Bisan paano may pang Pasko sa ila kabataan kag iyado Ano ka mo apektado sa sining presyo sang gatong kag ano ka dako nga bulig ni sa inyong subsidy nga ni? Kun matuod nga 1,000 gid man laton nyo? Kung amugin man ang matabo nga bisan 1,000 lang ila pa nagtagpasalamatan ta lang na Oo. Bisan paano makabulig man naguro sa amon. Oo. Kay te bisan tuod nga nagmalang gasolina. Sige-sige man namon biyahe bisan paano may kita man kami. Kag kung magtupa na ang 1,000 nga fuel subsidy, pasalamatan na lang na namon. Nausisa nyo ni nga doon naghimo na lang kuno 1,000 ang ulihin Wala ko ka pamangkot na. Pero dito ko na nabalaan sa opisina sa PSTMO. Bumujumar? Si daw makahalamos bo man sining kapalaran sa mga tricycle drivers naton kung nagamuni halin sa ginpasalig nga 6,500 pesos tag 1,000 ka pesos na kano pero i-kwanta na i-verify tayo na Bumujumar kay daway man kita kabati nga mayroon sang pronouncement ang aton sining nga national government ang Department of Transportation or ang Department of Interior and Local Government man kay ginpaagi ni sang Department of Transportation sa DILG ang distribution sang fuel subsidy sa mga drivers naton kag hindi through sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ti daway man tagabati nga may pronouncement sila nga ang una ginpasalig nga 6,500 nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers ta 1,000 ka pesos na lang. amo gani kay ang 6.5 nga nabalanta sa mga jeep driver bumudon Oo. Or kung hindi man nakabato na to gani. Kung hindi man sang amo gisina kadako kay man ang mga target beneficiaries sang fuel subsidy program sa tricycle drivers 600,000 ini sila ka mga tricycle drivers sa bilog sila nga Pilipinas
Ti ang ginpain kuno diri nga budget dira sa mga 2.5 billion pesos. Ti kon granting nga palarihas ang amount nga ipanagtag sa ila kung i-divide naton ang 2.5 billion pesos sa 600,000 ka mga drivers sa mga masulusobra 4,000 pesos ang mabato nila sa Ribo Mujumar. Kaya mo na ang check na liwat mo doon kung pilagi man ni mabato nila kaya store information 1,000 na lang. Alang taon tani kung anong matabo ni kay ang mga driver dere gin-encourage ni sila gali bubudon nga mag gid dapat may cellphone gid sila kay may chika sila. Ang iban bisan pigado nagtingwa gid mabakal cellphone ti kun 1,000 da pro mabato nila. Ati Pila nga na siguro mabilin basig pila nga daan ang minimum subong sang hindi lang niya sang basta-basta nga cellphone mo Jomar kundi dapat kuan ini ano nang tawag Android phone or smartphone. Inang smartphone nga maka-download kaya bala sa mga application kapareho sang sining mobile wallet abi nga GCash kay dra ina ipasulod or download ang ila sini mabaton nga mga fuel subsidies bumujumar dra na nila makuha nga gina-update nila from time to time bubudon ngang iba to nga mga tigulang sa tatok gina di kumpati may cellphone sa pabudon nga ti need nila galina para ti dra nila ma-withdraw ang ila sining fuel subsidy pwede nila ma-cash out na da kung sa din yung convenience store at makuha nila i-cash perti amo na nga gaulat pa sila sa sining ila sining fuel subsidy gabay pa nga ti di lang 1,000 na bato nila kasi akon matabo nati tunga-tungaon na nila siguro way mas sila may memo da kung paano nila na budgeto na 1,000 pesos. Oo, tigo naman abo mo Jomar pang Noche Buena. Kung makaabot ante sang Pasko galing kay hambal dere sa Senate or sa kwanto bala sa hearing sang Commission on Appointment sa Senado sa sining appointment bala na ni Department of Transportation na Secretary Jaime Bautista sila niya to pasali niya kay Senator Alan Peter Cayetano. Senator basi mga by middle of January lapas Pasko na naya bumujumar lapas midjanoche na gani na tunga-tunga pa sa Enero 2023 pero ini iya long overdue na ni kay dapat Marso, Abril, Mayo no or first semester sang tuig 2022 nahatag na dapat ini. Yes, kung tipisipon ta do kulang-kulang na lang 10 ka bulan ulat nila. Do mga siyam ka bulan bubudoding ati amo nang ginaluma nila ngati may pang bayad tani sila sa ilaman sining ako tanga na to ganang balik sa Pepito nga 1,000 ni do kulang pa ni guro pliti nila pagkato balik sa City Hall. Tugong mabis gatong nila ta kasi siyempre sa biyahe nila piktado man kasi may transaksyon sila diri sa may bahin sang City Hall amo mo doon hindi man goro santag 1,000 ka pesos i-verify ta na abo mo Jomar ina nga information kay makahalang usbo man ya kon magamo sina nga ang mabato nila ya sini nga fuel subsidy tag 1,000 ka pesos lang ano na limos amo gani nga ginano man nila di tingala man nga ano may mga nagagawa information nga muna nga 1,000 na lang ang ila sini nga mabaton nga kun isipon di gani karon ang presyo sang crudo kag sa gasolina way nagalayo ag isa mahal pag gasolina sa crudo bubudon ang subject to gani mga driver to gani tag 6,000 to ila na baton magtag 1,000 pesos nga fuel subsidy. Dako pa ang nabaton sang ginala ko mo Jomar nga cash gift. Di ako man say man ta kilala, guro ang kilala mo kilala ko man na. Oo. Dako pang nabaton niya sini nga cash gift. Ari fuel subsidy sang gobyerno ma 1,000 ka pesos lang. Gahatagan ni ang kilala ta cash gift nga minimum o ba 3,000 pesos ari nga government subsidy
1,000 pesos lang. Daw hindi man guro Bombo-Jomar. Amo gani nga ti ang panawagan diri karubuan babudon sa mga driver nga ti kun pwede mapadasig malani ang pag-distribute kiti ang distribute pa lang mo. Pati na ano naman na locate naman na sila ang budget. So ang ang isa sa imuon nga kung paano ni mapadasig kiti pila na kabulan ang iban to nga mga driver na tig-up na to gani sa nabato nila to nga nga subsidy. Ang dili sa may tricycle kaya mo na daw halos ang sa may probinsya sa kilala ko to gabiyahe way pangmakbaton man to sila. Ti daw halos bilog man nga syudad kag probinsya or bilog nga Western Visayas guro Bombo-Jomar kay muna gani hambal dito sa hearing nga sa bilog nga Pilipinas sa 600,000 ka mga tricycle drivers nga nag-apply kag mga approved nga mga beneficiaries mga 6,000 pa lang kuno na panagtagan Bombo-Jomar. Ti way pa ti 1/4. Ang natagan sina. Prote sa muna sa mga driver ti ang mamimimo nila ti mahulat na sila. Pag ti sa part man sang City Hall nga ti nagapangabay man sila nga kun mapalo up ni mapadasig. Para magasto naman nila ang ining subsidy. Kag kung sa January ti timing lang na siguro makadinagyang sila puputone magastoon sila sa dinagyang. Kung sa January pa maabot ang ilang sining fuel subsidy. Sige. Inis si Bombo-Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo-Jomar Villa. Nagapakita ini kung ano ka inefficient sang proseso sa aton sining national government, partikular sang concerned nga departamento diri or ahensya Department of Transportation. Ara naman ang kwarta ang 2.5 billion pesos. Ari na ni. No? Ari na niya sa kaban sang aton sining nga gobyerno. Why niya sang siling nga ginadibatihan pa ni sa Senado, ginadibatihan pa ni sa Kongreso kung mapagawa sila sang 2.5 billion pesos for fuel subsidy. No? Bulan pa lang sa Marso, first semester pa lang sa tuig 2022. May programa na ina sinidiri kay gina-foresee na nila ina nga sang 2021 pa lang ti ining budget naton for 2022 gin programa na niya sang 2021 pa lang mo. No? Ti dala na ina dra sa gin programa nila nga budget sang 2021 ang i-implement nga fuel subsidy program for 2022 sa tanan sini nga mga driver sa mga public utility vehicles, ti ari na ni ang 2.5 billion pesos para sa subsidy sa mga tricycle drivers naton. Ari na ini, no? Ipanagtag na ni ti tama ya kauyaya sa bahin karon sa Department of Transportation nga sa 600,000 malang gani, no? Nakapanagtaga nito sang nagligad ang Department of Social Welfare and Development, no? At tuya gani, gulpihan na ito. Antes nagbukas ang klase, no? Matuod, may mga pagpakamalaot dito sa nangin proseso sa DSWD sa pagpanagtag sang educational assistance sa milyon man gani ka mga estudyante sa bilog sini nga Pilipinas. Milyon pa ganito kagatuya daw. Gulpihan na lang to daw, overnight lang to nag-announce si Secretary Erwin Tolfo nga may education subsidy. And then pagkagat tagtaganay natigayon man gani. Ti ang fuel subsidy program sang Department of Transportation 600,000 ka mga drivers, tricycle drivers, no? Ang sa DSWD ganito ya, on-site pa to ang validation sang mga applicants nga pag-abot nila dito sa venue sang cash distribution, dito pa lang niya sila ginpang-interview, ginpang-usisa, ginpang-validate kung ano to, estudyante gin man kamo, qualified kamo, kung hindi, aring iya sa mga drivers, no? Pag-submit sang application sa mga drivers ito sa DILG, pag-forward sa Department of Transportation, hitso na ini, humana ini, no? Kaga mga drivers, nga waay sa mga cellphones, waay sa mga gadgets nga pwede maka-download sang application nga gina-require sa ilasang Department of Transportation kay dito ihulog ang kwarta, nagpamakal gid, tinahimo gid nila ini, no?
Ti tama kalawig na magapulo ka bulan na karon, matakop na yung tuig 2022, way gyapon ma-distribute sa Department of Transportation. Kay ti tama ya kauyaya sa mga taga DOTR. Ahaw 600,000 lagi lamang ka mga drivers ang hataga nila sang amount nga na-determine naman kag validated naman ining listahan nga mga qualified ining nga mga drivers nga makabaton, no? Ara naman ang pundo ipanagtag na lang ti nga ang kadugay ihaw sa aton sini nga mga kabombo, no? Balik-balikan tani bala sa aton sini nga mga kabombo pagkatapos sa mga pahanumdom. Bangod sa kasubo nga nagakabatyag. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals.
Makabuli gini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition ng skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. 39 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 saga. Atensyon sa aton sini nga mga kabomboantes, ang aton sini nga dugang nga mga balita. Subong nga aga may ara kita sang winner sa aton sini nga nagapadayon nga daily draws sang 1 to panalo promo party 21 sang Star FM kag Bombo Radio. Adlaw-adlaw balde-balde nga mga papremyo kag instant nga kasadya aton sini nga ginabanagtag. Bangod may 6 million na pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide ini. Atensyon, atensyon, mayara kita sang winner. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang aton subong first daily draw winner naggamit sang Profo Purchase nga Nescafe Classic, 67 years old, taga probinsya sang Iloilo, taga Banwa sang Dingle, Iloilo. Congratulations gid sa aton sini nga first daily draw winner subong adlaw sa Miyerkules, Disyembre 14, 2022. Merlin Amena. Merlin Amena, sa liwat Merlin Amena sang barangay Kaguyuman, Dingle, Iloilo. Merlin Amena sang barangay Kaguyuman, Dingle, Iloilo. Aton sini nga first daily draw winner subong adlaw sang Miyerkules. Ginlawag imong sini nga pangalan na may 41 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 saga. Mayara ikaw sang 6 ka oras para maklaim ang imong sini nga premyo. Nagahulat na diri sa Broadcast Center sang Bombo Radio. 1,000 ka pesos nga balor sang papremyo. 500 pesos sina instant cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack nga nakasulod sa mapagod nga balde nga orokan. Magdala ka lang sa imo sini nga duha ka mga valid ID sa liwat sa aton sini. First daily winner subong adlaw sa Miyerkules, Merlin Amena sang Kaguyuman, Dingle, Iloilo. Congratulations gid sa imo. 41 minutos na nakaligad sa atak na nga last 8, no? Ti ariga ning promo naton. Lawago naton ang winner sina nga adlaw. Insige daw sina man nga adlaw mag-claim niyang iya sini nga premyo. Sa aton sini nga mga kabumbo, dasigay lang, no? Ti ang fuel subsidy program sa Department of Transportation since bulan pa sang Marso, naging pa-submit na ang mga local government units through sa Department of Interior and Local Government sang mga validated nga mga listahan sang mga license or rehistrado sini nga mga tricycle driver sa ila sini nga mga banwa or sa mga syudad Manila. Kadasig malang sini kag why naman ginayawan ang mga local government units ka panglaghap ka panultol-to ka pangbarangay para mabalaan kung sino to ang mga drivers or operators ng tricycle sa sina nga mga lokalidad, no? Kay pag-abot lang niya sa organisasyon, kung organisasyon sini ang isuryahan, isa sa pinaka-organize sini nga mga grupo sa aton sini nga mga transport drivers and operators. Lakip na sinadra nga aton sini nga mga tricycle operators and drivers, no? Daw halos kada barangay or halos kada banwa na may tuda na may mga record din na sila sang ila sini nga mga miyembro kung sinoong lehitimo nga operator kag kung sino man ang lehitimo sini nga driver. Kag hindi man sila mabudlayan kapangita sang kung sino mga legitimate nga mga operator sa isa ka lugar kay ang local government unit mismo may lista sina kay nga daan sila ya in the first place sila ang naga-issue sang franchise sa mga tricycle operators para makabiyahe sang ila sini nga mga tricycle. Tinasig lang to.
Sool pa ganitong simpo kay within 1 week ginpasubmit ang mga LGUs. Ang DILG sang listahan sina nga mga qualified nga mga drivers and operators para sa fuel subsidy. Nahimo man sang LGU nga mag-submit kay ginapasakuan sa Department of Transportation kay ti ipanagtag na kunong fuel subsidy. No? Ti nalabutan ay karon magapulo ka bulan na magatakop ng tuig 2022 way sa gyapon. Ti di nang diferensya sinadra. Why man sang diferensya sa mga local government units? Why man niya sang diferensya sa mga tricycle drivers naton? Why man naghambal ang DOTR nga ginapabalik-balik nila ang mga application na papers or documents ang mga drivers nga luyag magbaton sa fuel subsidy kay hindi sila kainsindi kung anong ila sini nga mga isubmit? Why man? No? Ara na yatanan sa opisina sa Department of Transportation na identify na ganila lang nga 600,000 ka mga drivers sa bilog sini nga Pilipinas ang target nga beneficiary sini. Ara naman sa ilang sini nga ahensya ang pundo 2.5 billion pesos ti ano yang rason nga ang ginapa dugay-dugayan pa nila ini. Ginapaboyan-boyanan pa nila ini. No? Ti basikag nagakinanglan naman ni karon sang intervention kung hindi madalas ang local government unit kay si Kagawad Zedfrey Cabaluna kuno as chairperson sang Committee on Transportation. Makadua ka beses nga nagsulat sa Department of Transportation nga gina-appeal ang pagpadasig sa distribution sining fuel subsidy tiwaygin. No? Di basikag kinahanglan naman aton sini nga magpanawagan sa aton sini nga mga Ilonggo lawmakers, no? Sa mga fellow Ilonggos naton. No? Arya, hindi na niya pwede makahambal si Congressman Mike Burisita nga kami naman yan ringin pamangkot kay nagbaton man lang kami ni isang project sa Ungka flyover, why man gani kami yadri pagbidding sini. No? Kay hindi lang niya sang kay Congressman Mike Burisita nga concern, kay hindi man lang niya sang second district ang may ara sa mga tricycle nga nagabiyahe kag may mga legitimate nga mga tricycle drivers kita nagabiyahe sang mga tricycle nga may ara sang prangkisa. No? Sa first district may mga nagabiyahe man sang tricycle, gaisyo man ang mga banwadra sang franchise sa mga gusto magbiyahe tricycle. No? Amo man na sa third district, sa fourth district, sa fifth district, no? Syudad sang Iloilo gani. Tanan nga mga constituents or constituencies sang aton nga mga local lawmakers diri, sang aton sini nga mga kongresista, may ari ini sang mga nagabiyahe nga mga tricycle drivers nga amo ya ang nagahulat sa karon kung san-o sila kaluyan sang Department of Transportation kag ipanagtag na gid man ang fuel subsidy nga long overdue na para sa ila. No? Tama ka long overdue na gid ini kay dapat before ya takop ang bulan sang Hunyo, bulan sang Hulyo, no? Before takop ang first semester sang tuig. Nakabato na tani sini sa fuel subsidy ngaton sini nga mga drivers. Tias taya subong wa ay pagyapon. Hambal sa Department of Transportation basi mga January na kuno No? Ti ano pang punto sang hilamon kung patay na ang kabayo? No? Ano pa ang punto sining mabaton nga fuel subsidy sa aton sining nga mga drivers nga kung tani sadto pa yan nila nabaton kay sadto pa nila ini kinahanglan gid. No? Ti para sa ano ni pakonsuelo di bubo na lang sa Department of Transportation. Pang late noche buena na ni. Pang allowance lang sa ila sini nga mga bata kay iniro mabalik eskwela naman after sang Christmas break. No? Tiwaya punto nga aton sini nga mga programa sang gobyerno nga hindi man ma-serve ang purpose kung nga gina-implement naton ini. Fuel subsidy para initani ayuda sa mga driver sadto nga nagabako sang tuman nga pagsinaka sang gatong. No? Ti kumbaga sadto pa yatani ginagutom ang tawo mo. Ang mga drivers sadto pa yatani ginagutom, sadto pa yatani kakinanglan sang pagkaon, sadto pa tani niya gin tagaan pagkaon sa aton sini nga gobyerno. No? Tinalipasan na ya sang gutom ang tawo.
gintubuan na sang ulcer ang tao kay ti nalipasan na sang gutom. Amo pa lang niya maabot ang pagkaon sang gobyerno. Ti kundi way sang punto. Useless. Kag ang mga opisyal nga ara sa likod sini sang uyaya nga implementation sang sini nga programa useless man. No. Ti basi kun hindi sarang si kagawad sa pre kabaluna sang iya sini nga sulat-sulat sa Department of Transportation basi manawaga naman ta sini sa aton sini nga mga Ilonggo lawmakers Kanday Congresswoman Janet Garin, Congressman Mike Gureseta, Congressman Lawrence Defensor, Congressman Ferds Biron, Congressman Buboy Tupas, no? Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman Jojoang, Ambisowa Party List Representative Congressman Lex Colada, kag Kabataan Party List Representative Congressman Raul Manuel. Bulig abi kalampag sa Department of Transportation, no? Harvest season subong sang tubo. Gapahangin lang mga tubo to sa may pasiho. No? Abi bit-bit ka mo abi sang mga isa ka metro nga bagulan nga tubo kag raya ka mo to pang lapdosinyo ang mga alimpuduhan ang spinal cord sa mga Department of Transportation para magkalabali man. No? Makabatsag man sila sang ila sini nga pagka uyaya nga ti perwisyo iya karon sa mga target beneficiaries nila, sa mga kliyente nila ining ila sila ginahimo. No? Tinatingala ganita nga ang Department of Social Welfare and Development subong nag-announce managtag kami sa mga educational assistance sa mga qualified nga mga estudyante. No, pagkaaga kadto lang kamo sa mga venues. Andito lang galing tamang validate sa inyo ti pagkaaga nagkadto man, no, nagulutok lang galing. No, may mga nagkalagot man lang galing pero ti after hulat nakabaton. No? Overnight lang ganito. No? Why ganito yung himuan gid sa nagkakaigo sa nga preparasyon ang distribution sang educational assistance. Milyon pa ganito ang mga beneficiaries, tinatigayon man haw. Nakalampuwas man sanday Social Welfare Secretary Erwin Tulfo sa ila sini nga implementation sang education subsidy sa mga estudyante. Ti aring fuel subsidy sa Department of Transportation nga halin pa nga marsong preparasyon sini. Ara ng budget, no? Ti may 11 dias sa lang Pasko na. No? Pila na lang kadlaw matakop ng tuig 2022. Mahamba pa sila nga sa January pa ni matapos panagtag. No? Yan nilang pundo, nila ining 2.5 billion pesos sini nga ara naman sa ilang nga kaban, ara naman ni sa ila sini nga mga kamot, inugpagwa na lang nila nimo. Pa nila ini rolling sa ila sini nga negosyo, no? Patubuan pa nila, pa 5-6 pa nilang kwarta nga nga inog panagtag na lang tani ni sa mga beneficiaries. No? Sa aton sini nga mga kabumbutian mo na kun kaysa nga ang gobyerno subong abiti ang Marcos administration mabudlayan mag-convince sa public, no? Nga mag-suporta sa kun ano nga mga inisyatibo sang administrasyon o sang gobyerno kay bangod man ina sa ginapakita nga mga hulag sa aton sining nga gobyerno nga daw hindi gid man sila masaligan, no? Hindi gid man abi ang masaligan mo ti masaligan mo bala Department of Transportation sa karon sa ila sining nga pag lamot siya sa sining fuel subsidy program, no? Ti basi ginahawid-hawiran paniguro sa Department of Transportation ginapananaw nila kung ano i-invest pa ni sa Maharlika Wealth Fund? Basi magkahingagaw pa ni? No? Pero ti iniya nga pundo, hindi man isang ila. No? Ari matuod sa ila, pero may purpose siya. Ini nga, ari ni sa ila, kag ara man sa ilang diskresyon kung di nila gamito ni, allocated na ni mo. No? Nakaprograma na nga pundo ni, kag ini nga pondo nakaprograma na para sa fuel subsidy, ti nga ang ginahawiran pa sa Department of Transportation sa karon. Kay ara naman na. No? Why pa sila
come up sang scheme kung paano nila makupitan ining 2.5 billion pesos nga ni. Sige pang ila sini nga mga negosasyon subong. No? Again, kung si Kagawad Sedpri Cabaluna, 2 ka beses nga nagsulat sa Department of Transportation, why gyapon, di ba si it's high time na, no? It's high time na nga ang mga Ilonggo lawmakers naton. Kuha ka mo to sang bagulan nga tubo sa pasi mga tag-isa ka dupa ang kalabaon na. No? Sa kaon tatong Department of Transportation pangbakulon sa ila sini nga mga spinal cord ho. Kay base pa lang malakag dra sila mabugtawan. 54 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 saga. I-check na to ng report ni Bombo Iris Del Rosario. Ang SIM registration law o kung ining subscriber identity module or SIM, no? Registration law ang magasugod na ang implementation sin December 27. No, when we say implementation, tingin namin sa nadra ang pagparehistro na bala kay ti under sa SIM registration law, required na ang tanan sini nga mga nagagamit sang cellphone kag may ara sa mga SIM card, no? Or ang iban sila ti electronic SIM na nga way na naya sang sinang card bala, no? Nga gina-insert pa ya sa cellphone kundi automatic na, no? Electronic na daw ara na yang part na yang daan sang unit sang imo sini nga cellphone or gadget dira, no? Ngay way kanaya sang ginahanglan nga insert pa nga SIM kundi ara na na. No? Kumbaga daw built-in na iya sa imo sini nga gadget, sa imo sini nga unit, no? Ti dapat naka specify nga ina nga subscriber identity module o kon SIM naka-rehistro gid sa imo, no? Kay ti isa sa mga purpose sa ngaton sining nga gobyerno sa mga proponents sining SIM registration law amo nga matapna ang ining paggamit sang mga SIM cards or sa mga SIM sa paghimo sa mga fraudulent activities or ining mga scam, no? Nga ti may ara sang malapta nga mga text messages kag kun ikaw dra mahuyang lang imo sini nga dungan, no? Makumbinsi ka sang scammer nga nagdaog ka sang 200,000 pesos. Pero para maklaim mo ni padali anay ko isang load or bayari anay ko 10,000 di kay iproseso tanay imo sini nga pag-claim sang imo sini nga premyo, no? Ti masakay ka man nga masakay asa sa ulihi, no? Ulihi mo lang marasmasan nga daw hindi na siya nga mohaw ti sang namarasmasan ka na nabiktima ka na sang scammer. Or sometimes ti ginagamit man sa paghimo sa iban paginsiri nga mga criminal activities, no? Ginagamit sa pagpamahog, no? Or ginagamit gani sa terorismo mo. Sa aton sini nga mga kabombo may araya sa mga na tigayon sini nga invento nga mga bomba nga pwede nga pasiga palukpon gamit ang cellphone as triggering device, no? May ara sang cellphone nga nakakabit sa bomba and then tawagan or i-text lang abi sang terorista para nga maditoy para maglupok ang bomba, no? Kung magtunog ang cellphone or kung mag-receive sang message sang cellphone ti matrigger ang bomba malupok, no? Ti hindi ma-determine kung sino ang ara sa likod sini nga mga criminal activities nga nagagamit sang cellphone sa pamiktima sa pagpamintahan sa iban, no? Kay ti nagagwa sina nga mga numero sa mga cellphone kung ma-recover man abi ang cellphone or ti may record man ang biktima sang cellphone number nga nag-text sa iya, nagtawag sa iya, nag-scam sa iya, no? Ti hindi mabalaan kung sino ang tagiya sina kay numero na nag-appear, no? Why na yan nakarehistro sa kung sino ang nagamit sina or sino nagbakal sina, no? Ti budlay solbaron ang mga krimen nga kasubong sina. Pero kung kada SIM card nga ibaligya para ma-activate dapat ihatag mo na imo sini nga pangalan, imo sini nga address, iban pa sini nga mga pertinent sini nga mga information regarding sa imo sini nga identity. Mabalaan gid kung gamiton mo na
magpalapta ikaw sang text nga mang biktima ka nga pakuno-kuno ka nga ang biktimahon mo to nagdaog sang jackpot sa raffle house and lot, no? Ti pakilala ka nga si Attorney Poncio Pilato ka, no? Ikaw ma-process ang iya sining pag-claim sang premium para basta bayaran niya lang kanay sukton mo siya sang imo sining service fee or professional fee, no? Ngaway man gali ti once mabalaan sa uli nga scam kay ti nang imo sining SIM card naka-register ya may record dito ang kun ano man nga telecommunication company, no? Nga ina nakarehistro sa imo kay ikaw ginagawid sina ti pwede ka to nga sukton sa ulihi sa nabiktima mo nga o ang kuan sini sa akon amo ni nga number ipa-check tabi kun sa record dito sang telecommunication company kay sino ini rehistro ti kun ma-determine to karon nga nakarehistro ini sa pangalan ni Poncio Pilato, no? Ti kun di dakop kagid ang pamangko ti paano ina anong proseso, no? Pag-abot abi sa Disyembre 27 masugod ang registration sini nga mga SIM cards. Anong proseso sini kag ano ang matabo abi kun ang isa ka subscriber, no? Ang mapasrawan nga magkaparehistro sang iya sini nga subscriber identity module o kon SIM card. Sakta sa linya si Bombo Iris Del Rosario na labot sini ang taga National Telecommunications sa Commission kon NTC Region 6 sa detalye sang report. Bombo Iris, please go ahead. Magasugod na sa Disyembre 27, subong na tuig ang Republic Act 11934 o kung ang Subscriber Identity Module Registration Act tuno sa National Telecommunications Commission. Sa interview sa Bombo Radio kay National Telecommunications Commission 6 Legal Officer Attorney Deo Tan, ang ini nga lagi nagahambal ni kinahanglan ang tanan nga SIM card i-register na para sa seguridad kag para maprotektahan ang mga kinamatarong sang mga tawo. Dugang pa ni Attorney Tan nga ang ini nga lagi may kaangtanan sa pagdamo sang scammers nga ginagamit masani ang SIM card sa mga krimen nga ginahimo. Iya man nga ginathag ang proseso sang pagparehistro nga ini. Balsugo Disyembre 27, ibaligya na ang mga SIM cards nga deactivated mode. Ang mga current SIM card users hatagan sang 180 dias humalin Disyembre 27 para nga iparehistro ang ilang existing phone number kag ginalantaw man subong ang posibilidad nga ma-extend pa 120 days kung hindi madali-dali register sa sulod sang 180 dias. Kutob sang mga hindi makaparehistro sa ginahatag nga number of days, i-deactivate ang ilang phone number. Apang hatagan pagid ini sang 5 ka adlaw nga mag-request for reactivation. Kag kung hindi pagid sa gihapon maka-request, i-deactivate gid ang phone number nga ginagamit nila. Ginklaro man ni Attorney Tan nga hindi na kinahanglan sang mga daan nga subscribers o kon users nga magbakal sang bag-o nga SIM card. Kag ang existing sini nga phone number ang pwede gamiton nga pang-register sa Disyembre 27. Samtang ang mga telco companies naman ang ma-maintain kag maga-secure sa database sang mga rehistrado. Dugang pa ni Attorney Tan nga kung ano ang service provider mo, Smart, Globe dito o kung sa website o kung platform nga i-provide nila ikaw maparehistro. May electronic form nga kinahanglan i-fill out ang mga maparehistro kag magbutang sa mga detalye kaangay sa ngalan, address, birthday, kag government issued ID. Para sa mga estudyante naman nga minor de edad, ang ginikanan amo ang maparehistro para sa ila gamit ang pangalan sa ginikanan bangod nga mga minor pa ini. Samtang ang mga foreigners naman kinahanglan nga magbakal gid sang SIM card kag iparehistro nga manginvalid sa sulod sang 30 days. Matapos ang 30 days mahimo man nga mag-request for extension sa liwat kung naghalina in sa Pilipinas, di ma-automatic ini nga deactivate ang iyang SIM card. Passport kag return ticket ang mga dokumento nga pagkinahanglanon sini para nga makaparehistro. Para naman sa mga entities, kaangay sang business o corporation, kinahanglanon ang business name, business address, kag full name sang authorized signatory. Dugang pa ni Attorney Tan nga may mangin proper notification ang tagsa ka telco company nga ipalabot sa mga users para nga masigurado nga ang ining anunsyo makalabot sa tagsa-tagsa ka end users. Kag para naman sa mga subscribers nga nabudlayan magparehistro, ilabi na ang mga may edad, kag kung sino pang mga hindi technologically savvy kung si attorney pa, suno sa implementing rules and regulations ng RA 11934 nga makig-angot ang National
sa mga local government unit sa pag-ubra sang one-stop shop kung tawgon nga ipahamtang sa ilang mga lugar kag didto mahimo magkadto ang mga residente kag magpabulig parehistro. Mabulig man kuno kay Attorney Tan ang mga tagsa ka representative sang telco company. Agin klaro man ni Attorney Tan nga suno sa IRR sininglayi nga libre kag wala bayad halin sa mga end users ang pagparehistro. Apang magadepende na sa tagsa ka telco company kung bala mapasaka ini sila sang presyo sa pagbaligya sang SIM card. Samtang allowed naman sa gihapon nga magbaligya sang SIM card ang mga tiyangge-tiyangge apang sa deactivated mode na ini kag ang user nang mabakal amo ang maparehistro. Yari pamatian ta si National Telecommunications Commission 6 Legal Officer Attorney Deo Tan sang ma-introduce ang Bombo Radio. So ang SIM card registration law naton or Republic Act 11934 amo ning lahi no nagahambal na dapat ang tanan ng mga SIM card i-register na para at least na may pool na kita sang ano. This is for the security also as well as to protect man the rights of mga tao kay kung tanawon naton ang rationally behind ina damo mga scammers ag tapos ginagamit ng mga SIM card sa mga krimen. So not only scam ni amon na gina-target to combat man, but also other crimes wherein gina-use ang mga SIM card. Now the IRR was published just yesterday in a newspaper of general circulation. So may 15 days ina before may take effect. So probably on December 27 take effect na ina kag mag-start na registration mga end users naton sa mga different service providers. Attorney, bali paano or in what way bala nga makabulig ining SIM registration naton nga madakpan ang hambal ko ina bala nga mga scammer kag paano ini sila malocate o kung ano ang process? Okay, the rationally behind that no. So may ara na kita sang database depending kung ano imong na service provider no. So ang pumuluyon naton kailangan gid na mag-register sang number nila within 180 days. By extension pa na 120 days depending on the ICT. Kaya kung hindi, deactivated na ina. So, hindi man na lagi-lagi na disclose no, ang mga information because we have what we call due process and safeguards which is stated under the law itself and the IRR. Kailangan based ang court order ina or subpoena and after proper investigations ang aton ng mga investigatory agencies before ma-disclose ng mga information with regards to the registered number kag owners sang mga SIM. Bali sir, for example, ang may na-locate di kita nga scammer, ano ang mga possible nga konsekwensya nga pangatubangan sa ning mga ano? If the SIM card registration law will be in full effect na no, so may database na kita. Kung gingamit ang SIM mo sa krimen, hindi lang scamming no, pwede man abi threat, pwede binabi gamito din na sa kidnap for ransom. Madamo abi na crime na pwede gamito ng SIM cards, use of telephone. By that, kung may court order or subpoena na ma-disclose ina, ma-identify na natin kung sinong registered owners ng SIM card. Kaya of course, ang matabo abi, ang mga wala na registered na SIM, i-deactivate na ina after the prescribed period. Ang mabilin, ang registered SIM. So, the telcos or the PTEs have the big obligation na i-store securely ang mga database para at least in the future, kung may kailangan na i-disclose ang mga based in accordance with law, mahatagan ang ano. Sige, attorney, bali nakahambal ka kagaina nga ang mga wala pa nakasubscribe o kung ang mga daan na bala nga users or subscribers i-deactivate ini ang ilang nga SIM card. Bali ti kinahanglan gini nila magbakal bag-o kag sundon ang process sa subong nga SIM registration. Okay, if you have your own SIM numbers so amo na imo pa existing numbers, amo na imo pa register within the 180 days. Okay? Now, after the lapse of the 180 days, if the DICT will not extend it for another 120 days, i-deactivate na tanan ng mga SIM cards which are not registered. You have 5 days upon the automatic deactivation to request for reactivation. 5 days na. Kung mag-lapse pa gid ang 5 days, then baka na lang bag-o na SIM card kay i-deactivate ito ang SIM card. Bali sa diin ini siya o kung website bala ini ang ilang pag-registrihan. That is a good question. So, mga pumuluyo naton, pwede ka start register no kung mag-open na ang platforms. Kung anong imo na service provider, dito ka pa register. If you are a Globe Smart user or Dito user, dito ka sa ila na platform or website mapa-register. You need to fill up the electronic form and you need to put your data such as your name, address, birthday,
and provide the necessary identification na nakalista man sa layin naton, government-issued IDs. For minor children, kailangan na ang parent or guardian maparegister because ang minor, di pa na sila pwede. And the IDs, ipasa man na. So the registration will be under the name of the guardian or the parent with na i-declare lang nila ang minor ang mayus. For foreigners entering the Philippines, pwede sila kapakalsang SIM kag pa-register, pero ang SIM card will be only valid for 30 days. After 30 days, kung di sila mag-request for extension, that the SIM card will be deactivated. For juridical entities like business, corporation, kailangan na ang board resolution or ang secretary certificate, SPA. Kung DTI, sole corp ka, ang business mo na address, business dayon na certificate or business permit. Bali, attorney, may price change bala sa presyo sang ato ni mga SIM card sa subong? Kag i-allow bala sa gihapon nga magbaligya SIM card sa mga tiyanggi-tiyanggi lang ni bala or mga naga-retail lang sang SIM card? All I can guarantee is based on the law and the IRR. Wala ni libre ni, no cost dapat sa end user ang pag-register. Okay? So, sa price change siya kung tagpila ang SIM card, that depends on the telco kay kung how they will be justify that. Pero ang ako lang mahambal, based sa aton Republic Act RA 1934, kag sa IRR mismo, nakabutang dire na no cost to the end user. Meaning libre ina na pagpa-register sang inyo na SIM card. Ate, sige, attorney, anong imo nga panugyano kung mahambal sa mga aton mga konsumidor nga do nabudlayan pag sa gihapon sa subong maghangop sa amo nga registration? Hindi ka mo kay ang aton na SIM card registration, friendly user makan ang platform na sigurado gid sa mga telcos naton hapos intindihon ang website mismo. Just follow the instructions and just provide the details na kailangan, including inyo identification na cards na needed. Kung may ma-assist man kundi ka mo may hotline man na ang mga telcos na provide, and sa NTC willing man kami mag-assist for any information or clarification na gusto niya i-clarify. Sa subong ginapadugan ko lang na kami sa National Telecommunications Commission under the leadership of our IC Regional Director si Engineer Lea de la Cruz Dorumal, kapandam kami sa tanan na kung ano mabato nyo na text or scam messages, hindi dali magpati, i-verify nyo anay, or as much as possible ignore na lang kung doubt na gidman kamo. Okay, Bombo Irish. Nabatian si National Telecommunications Commission 6 Legal Officer Attorney Deotan. Sa subong Bombo Doni, handa na ang mga website kag portal nga pagagamiton sa Disyembre 27 kag tapos na sa testing phase ang mga telco companies kay attorney. Okay, so maghambal kita ti 180 days mga anom ka bulan starting December 7 nga registration. And depende sa mga telcos, base may ara pa sa additional nga 120 days nga extension. So magdalagan pulo ka bulan ang proseso or ang ining period for registration rather sa next year, no? Although pwede na yang nga magkaparehistro ang iba naton sini nga mga kautoran as early as December 27 kay dra ma-start ang registration mo, pero depende pa na kung mangin smooth ang proseso sang registration kay sa pila nga daan ka milyon ka mga SIM card user sa bilog nga Pilipinas kung magdululungan biskan ginatos kalibo ani basi mag-backdown man bala ang system sini mga telecommunications companies kag magdugang pa na sa delay. Bombo Irish. In fact, na Bombo Doni kay amo ina ang ginalantaw pasubong sa National Telecommunications Commission ang tama kadamo nga populasyon sang aton nga mga users. Rason nga posible pa nga madugang sang 120 pagid nga dias aside sa 180 days nga ilagin allocate nga number of days para nga ma-cover gid o kung maka-register gid tanan nga atong users. Bombo Doni. Sige. Thank you gid Bombo Irish. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Irish del Rosario sa gindolong sini nga report. I-try taman sini nga makalabot sa mga telecommunications companies diri sa Pilipinas. May tatlo ka mga major telco providers kita diri sa Pilipinas kung paano ang mangin proseso man niya sa ila or anong ila sini nga mga pagpanghanda man kag anong ila man sini nga mga abiso para sa ila ya sini nga mga subscribers sa palabuton sini nga Disyembre 27 pagsugod na
sang SIM card registration diri sa Pilipinas. Ti depende ini sa kung ano ka safe, kag kung ano ka istrikto ining registration. Ginalaw man nato nga ti madula na ang ining mga anonymous nga mga users nga ti amo na ang mga nagapang biktima sa mga nagapadala man sa ila sa mga mabiktima Manila sini sa ato nya sini nga mga kabombo. Kay kon kada bakal sang SIM card, kada hawid mo sang SIM card, no? Before mo ina mapa-activate or before mo magamit pang tawag, before mo magamit pang text, before mo magamit para makakonect ikaw sa internet kon ina iparehistro mo, no? Ti kinahanglan nanay nga ipa-register mo sa imo sini nga telco provider, no? Kung bakal ka sang SIM card abi ni Globe, ti pa-register mo na kay Globe, ihatag mo to ang imo sini nga pangalan, mga basic information no? Pangalan, edad, address, imo sini nga birthday, kag iban padra nga inang mga usual man nga gina-provide bala sa ato nya sini nga mga kabumbo kung may ara man sang ga-apply sa iban pagidya nga mga transactions nga nagakinanglan sang identity abi sang applicant, no? Ti provide mo na sa kay Globe, provide mo na sa kay Smart, no? Or i-provide mo na sa kay Dito, kay tipuno nila ina may ara ina sila sang database, no? Record gilang ina dara tanan sang kung sino ang subscriber nga nagahawid abi sini nga cellphone number, no? So inang cellphone number mo mabalana na ni Dito, ni Smart or ni Globe nga inaimo kay unlike ya subong, no? Waya kabalo si Globe, waya kabalo si Dito, waya kabalo si Smart kun sino ang nagahawid sang amo sila nga number kay nga why sila sang record sila dito kay why man ay marehistro dito sa ila, no? Tiya mo na nga ginagamit sa mga criminal activities na mention to ni Attorney Tan, like for example sa mga kidnapping, no? Kidnap for ransom, ti naga-negotiate ang kriminal dito sa pamilya sang biktima nga tawagan niya bi or i-text niya ti bayarin nyo kami sang 1 million pesos or else hindi nyo na makita sini nga buhi inyo sini nga mata, no? Ti ang ma-appear sina dito sa pamilya or kung ginatiktikan man sa pulis, ti cellphone number lang anonymous, why na sang pangalan. Biskan tawagan sina sang pulis, sang taga anti-cybercrime unit ang National Telecommunications Commission or si Globe or si Smart or si Dito, mangkuton kun kay sino ini number, sino ang ginbaligyan nyo sini, why sinasang isabat ang mga telco providers, why sinasama isabat si NTC kay ti why ina na register, no? Amo na nga anonymous, ma-appear nga anonymous or why sang pangalan, why sang identity, numero gid lang nati, no? Bangod sa sina nga loophole or bangod sa sinayabi karon nga lack of security sa sinaya nga sistema, amo na nga masami ginagamit sa mga criminal activities ini nga mga SIM cards. Pero kung mag-start ang SIM registration, kada may magbakal SIM card, kada may mag-activate SIM card, mabalaan sang telco provider nga ang nag-activate sila nga SIM card amo ni nga tawo ho, taga diri ni siya ho, no? Birthday niya na amo ni ho. Ti kon gamiton gid man sa ulihi mang send abi sa mga mensahe nga nagapakamalao tabi or nagabastos o nagatamay sa isa ka tawo, gina-libel niya, no? Or nagpalapta sang mga message nga nagdaog kamo sang 1 milyon ka pesos nga sa promo nga why man ila ginintrahan, ti ang isa to yan nagkagat 1 milyon na dagan. Kuti paano ko na maklaiman? Paano ko na maklaim? No? Ti mahambal to, ma-reply to ang manugtunto, ang scammer nga ati kontak ka lang si Attorney Poncio Pilato sa amo ni nga numero, tigin kontak niya man, no? Attorney Poncio Pilato sa imo ko na makontak kay maklaim ko sang 1 million pesos ko na naragaan sa promo nga why ko man ginintrahan, no? Ti masawat si Attorney Poncio Pilato nga ti proseso ka sang imo mga documents, mga usual man na. And then sa 1 million pesos biskan tagaam lang ko ana isang 5,000 processing fee, no? Ti padalaan
asa sa ulihi ang 5,000. Oy, kulang pagali 5,000, no? Imo ana ng 10,000. No? Tapos sa kahatag na 10,000 ti kulang pagid. May mga requirement pagali nga mo ni kay ti mabiyahe pa tong akon sini nga sekretaryo, no? Holiday pangadaan sumot ti trabaho ngida sang sekretary ko kay biskan holiday para nga maproseso ng imo sini nga naragaan, no? Tiya sa ulihi nga namarasmasan ang biktima, gintunto gali siya ti sukto niya to. Si Attorney Poncio Pilato ti kuano niya to ang number, i-report niya sa police sang cybercrime anti-cybercrime unit sang Philippine National Police or kung sa National Bureau of Investigation man, report niya to ang scammer, no? Makita ang number, i-trace, pamangkot sa NTC or sa telco provider, no? Ini nga number nga nagpanunto sa amon sini nga kliyente, sakay sinoy ni naka-register kay Attorney Poncio Pilato gid man. Is there somebody nga si Attorney Poncio Pilato sa inyo sini nga record holding sang sini nga number? Ti pag-check dito, why diya sang Attorney Poncio Pilato no? Ang ari diya naka-register ang number sa kay Attorney Herodes, no? Di na si Attorney Herodes, no? At based diri sa iya sini nga same registration si Attorney Herodes, no? Ti taga syudad sang Iloilo, no? Taga city proper, no? Di nga barangay sa city proper, ti kundi coordinator sa Iloilo City Police Office, no? Kantuan si Attorney Herodes, no? Ikaw gali ang tagiyani, ikaw gali ang nagagamit sini, ikaw gali nagpanunto di, no? Kag mangin deterrent man siya sa kriminal nga hindi ko maghimo sini, hindi ko ni pagamito na kon sini nga cellphone ang number nga ni sa pagpanunto kay mabalaan isang mga pulis kay ti may record ko ni nga daan, naka-register ko ni. 20 minutos sa kaligad sa atak ng alas 9 saga. I-check naton aton sini nga connection direkta sa may pungsod Argentina, no? So ano ayhan ang mga selebrasyon karon dito sa may pungsod Argentina sa aton sini nga mga kabombo matapos nga ang national football team sang Argentina kag ang Argentinian football superstar nga si Lionel Messi makatungtong liwat sa finals sang FIFA World Cup patapos ginperdi nila ang Croatia sa ila sining semifinal sa match kay nasang kaganhon. Sa ating linya nakasanbay ang connection natin sa Argentina, si Bombo International Correspondent Ayan Mar Limbag. Bombo Ayan, sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kasama po ninyo si Bombo Donny Digala. Good morning po, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Donny. Ngayon po ay alas 10, mag-alas 10:30 na po ng gabi dito sa Argentina. Yes, sir. Bombo Ayan, kamusta po dyan? Anong mga isinagawang mga selebrasyon sa bansang Argentina after naging successful ulit ang Argentinian National Football Team sa semifinal sa match laban sa Croatia at ngayon diretso na sa finals ng World Cup ang Argentina, Bombo Ayan? After po ng game, lumabas po yung mga tao, yung mga kapitbahay namin dito. Nagkaroon po ng caravan sa city, sa tapat po mismo ng katedral dito sa probinsya namin. At sa ibang probinsya naman, sa ibang mga cities sa Argentina, nagfi-fiesta din po ang mga tao, lalo-lalo na yung mga lugar kung saan nakatira si Messi at saka yung bayan ni Julian Alvarez na nakagawa ng 2 goal sa araw na ito. Sobrang saya hanggang ngayon ay nandun pa yung mga tao, nag-iingayan, yung may dalang bandera, isuot yung mga damit ng Argentina, at may mga torotot, bombo, na may kulay blue and white. Yun po yung ginagawa ngayon sa kasalukuyan dito sa Argentina. May naipadala po kayo ditong mga footages, may ilang video na yung mga sasakyan sa labas parang nagpaparada sa kalsada, may mga banderitas na albi celeste or white at sky blue, yung color po ng Argentina, Bombo Ayan? Yes po, kasi sinend po ng mga kaibigan ko rito yung mga ginagawa nila kasi sobrang saya. Talagang di mapigilan yung tuwa kasi 3-0
in history sa Argentina, tapos ngayon papasok na sila sa finals. Mas excited po yung Argentinian ngayon, lalo na yung preparation nila ngayong Sunday sa finals po ng game. Okay, dito po sa laban versus sa Croatia kanina, may mga activities po ba na nakansela dyan sa inyo sa Argentina para tumutok muna sa laban ng Argentina? Yes po, actually yung kaibigan kong guro, tinigil po yung klase. Nanood po pati yung mga bata sa elementary, pati yung kindergarten. Nanood po ng laban. So, lahat po talaga yung nakatutok from 4 to 6. At nag-resume po ulit yung business as normal ng 7 o'clock ng hapon o ng gabi na dito. So, ganun po ka-fanatic yung mga Argentinian. At yun nga yung sabi ko nung nakaraan na lahat ay kinancel or postpone para sa game. So, okay. At yun, yung fiesta tuloy-tuloy. Oo. Yung isang video na pinadala mo dito, Bombo Ayan, nakakatawa kasi yung mga bata, siguro mga elementary level pa ito sila or ano ba, preschool, nasa loob pa ito sila ng paaralan at merong projector at pinapapanood sa kanila yung laban talaga ng Argentina, Bombo Ayan? Yes po, pinadala po yan ng teacher nila, yung kaibigan ko, isang Argentinian. Pinadala sa akin yung mga students niya na nagano talaga, nung nagsisigawan nung nagka-goal si Messi at si Julian Alvarez. Pati mga bata nakatutok. So walang pinipiling edad yung football. Lahat. Oo. So paano ito? Nag-install talaga ng projector at screen sa loob ng mga paaralan para makapanood lang ng laban ng Argentina yung mga mag-aaral, Bombo Ayan? Yes po, nag-install po talaga ng projector, yung screen, at saka actually yung government, inopen nila yung tinatawag nilang cultural center or parang convention center sa atin na kung saan iniheld yung mga big events, yung mga concerts. Inopen nila sa araw nito, inopen nila for public viewing. Nagpatayo sila ng malaking screen para sa semifinals at doon pumunta yung mga tao para manood sa game. Okay. Ang final match po nila sa Sunday, either sa France or sa Morocco, depende kung sino yung mananalo dito sa semifinals match ng Morocco at saka France. Pero linggo din sa inyo dyan sa Argentina, Sunday, yung mga tao pumupunta ng simbahan kasi may misa. So, may mga pagbago po ba dyan sa mga schedule ng mga masses sa mga simbahan sa Argentina since finals na po ng World Cup at Argentina yung lalaban? Tinitingnan po namin kung may pagbabago po ba sa schedule, pero so far 12 o'clock naman po, lunchtime, baka walang mababago sa schedule po ng simbahan. O baka ang problema lang after ng game kung may dadalo pa ba sa misa kasi magpe-fiesta na sila. Yun lang po yung iniisip ng mga pare kung may misa ba o ano ba ang gagawin after ng game. Yun po yung pinag-iisipan ngayon ng mga kasama ko rito. Okay, pero sa anyway, linggo naman pala, so wala ring opisina, wala talagang trabaho, so parang timing talaga, holiday dyan sa Argentina, yung finals ng FIFA World Cup? Yes po, linggo, pero I'm very sure mag-open lahat ng mga restaurants at mga bars kahit umaga pa lang para sa World Cup. Okay. Pagdating po sa security dyan sa Argentina sa ngayon, syempre hindi mapigilan yung selebrasyon ng mga tao lumalabas sa daan at nagtitipon-tipon. Hindi po ba naalarma or baka meron ding ginagawa yung mga kapulisan dyan sa Argentina para ma-regulate po itong mga selebrasyon na hindi magresulta sa mga kaguluhan na Bombo Ayan? Actually, meron po. Kaninang umaga, pumunta po ako sa city at nandun na po yung mga kapulisan at may mga lugar na hindi pwedeng pumasok, pinablock nila at nakahanda po yung mga kapulisan para sa
fiesta, para sa caravan na ginagawa ng mga tao rito. So naka-standby yung mga policeman sa mga kalye at yun po para to secure the security of the people. Okay. So kayo po na mga Filipinos dyan ngayon sa Argentina, parang nagiging Argentinian sa rin kayo dahil sa suporta nyo rin sa football team ng bansang Argentina. May mga paghahanda po ba kayo dyan na bumuayan sa darating na linggo? Actually, sa linggo ay naka-schedule yung Christmas party ng lahat ng mga Filipino sa embassy. Hindi ko lang po alam kung may mangyayaring program o kakain na lang at manonood ng laro. Baka malaking possibility po na gano'n ang mangyari. O di kaya ihintayin matapos yung game saka magre-resume yung formal na Christmas party ng mga Filipino. I'm very sure na maraming dadalo at mag-enjoy yung mga Filipino sa game at saka sa Christmas party ng mga Filipino. So pag nagkataon na bumuayan, magiging double celebration ito para sa inyo dyan sa Filipino community sa Argentina. Christmas party nyo at pag nangyaring nanalo yung Argentina, double celebration talaga, sir? Yes po, ganun po talaga mangyayari siguro. Okay. Sana manalo. Sige. Maraming salamat po, Bombo Ayan Limbag, sir, sa iyong pagkakataon ulit na binigay dito sa Bombo Radio Iloilo. Siguro by that time, sa Sunday, sa laban ito ng Argentina versus kung sino man sa France or sa Morocco, tatawag ulit kami sa inyo dyan, Bombo Ayan. Sige po, hihintayin ko po kayo. Sige. Maraming salamat, no? Thank you gid sa liwat sa aton sining koneksyon sa pungsod Argentina, si Bombo International Correspondent Ayan Marlimbag. May klase kay na sa Argentina pero ti amo to ganing ginhatag diri nga video sa aton, ginpadala ri sa aton sining video ni Bombo Ayan, no? Kuha man ini sang iya sining upod didto sa Argentina nga maestra or manunudlo, no? Ti ongoing ang klase, ongoing man hampang sang Argentina kontra sa Croatia, ti ginpauntat gid ang klase. Sa aton sini nga mga kabombo, may gin-install nga screen, white screen sa dingding, may projector kag didto ginpalantaw ang mga kabataan sus mga elementary pa lang niyo, no? Or basi mga preschool pa ning iban sa ila, ginpalantaw gid sang hampang sang Argentina ti pag goal ni Messi. Aw man ang udyak sa mga kabataan sa aton sini nga mga kabombo, no? Gaudyak pa ng kabataan kay ti insindihan ginila nga Argentina to, no? Naka-goal si Lionel Messi, naka-goal si Julian Alvarez, no? Gahugyaw ang mga tawo or ang mga kabataan sa aton sini nga mga kabombo. May ara man nga mga salakyan after na sang hampang, no? Grabe man tong traffic sa Argentina pero daw saway lang sa mga motorista to, ang iba nagabitay pa sa mga banderita sa ila sining mga salakyan, no? Wagayway pa sang mga flag sa aton sining mga kabombo, no? Ang color sining white and sky blue to amo ning color sang flag sang Argentina. Amo man ni ang colors nga ginadala sa Argentina sa ila sining hampang, amo ning colors ang ila sining uniform, no? Mo nga tawag sa team sa Argentina albi celeste or the white and the sky blue. Kay mo nang colors ang ila sining flag kag amo man ang color sa ila sining uniform, no? May ara pa gid isa dito ka video sa aton sining mga kabombo sa terminal naman niya ini, no? Sa terminal dito sa may Argentina, may dako-dako man sining screen, no? TV screen nga ginapakita man ang hampang sang Argentina kag sang Croatia, no? Ginpakita gito ang pag goal ni Lionel Messi sang iya sining free kick, no? Or penalty kick rather ato kay ti gin foul sang goalkeeper sang Croatia si Julian Alvarez. Ti ginawardan sang referee sang penalty kick kag ti si Lionel Messi ang sipa sa aton sini nga mga kabombo sumunod, no? Ti hugyaw to mga tawo sa may terminal to
sa bahay niya karon sa Argentina. Amo ning selebrasyon dito karon sa may Argentina kag Domingo, tabuan Domingo dito final sang Argentina versus sa kung sino man sa Portugal or sa Morocco or sa bahay niya karon sang France sa aton sini nga mga kabombo. Grabe pagid nga selebrasyon ni kon matabo para dito iya sa mga Argentinians kon makuha ang ila sini nga ikatatlo nga World Cup title. Kay may duwa na ini sila ka mga World Cup titles kag ti amo ning handom man no sang madamo sini nga mga football fans nga maklaim na sang superstar nga si Lionel Messi ang iya sini nga World Cup trophy. 34 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9. Pagbalik naton i-checkta ang report ni Bombo Chari Sumagpao. May kantaran karon sa preparasyon sa Iloilo Police Provincial Office. Pagpanghanda man nila sa seguridad diri sa may probinsya sa Iloilo. Kasunod sa natabo nga ambo sa may probinsya sa Antique, ginambusan dito ang mga kapulisan. Balikan tara pagkatapos sa mga pahanumdom. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog.
may panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami ba lang nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ukon pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura? 44 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Public diri sa Bombo Hanay Big Time. Sa aton sini nga mga kabombo, by the way, sa Biyernes na gali no magasugod ang ining siyam kadlaw nga traditional naton sila diri nga gina-observe nga mga Filipino sa tagsa ka nagahilapit ang Paskwa, no? Siyam kadlaw antes ang adlaw sang Paskwa, nagapatigayon kita sang Misa de Gallo. Ginabugtawan ta gini kada magkaganhon para nga magpadulong sa mga simbahan para nga magtambong sa Misa de Gallo. Ang iba naton sini nga mga kauturanti may ari ini sila sa mga debosyon bala ngati kun makompleto nila sini ang siyam kadlaw sini nga nobenaryo or siyam kadlaw sini nga Misa de Gallo or simbang gabi, no, ti makabaton sila kuno sang grasya, no, ti syempre may grasya ginaya basta naga panimbahon kita, no, para sa iban nagapati sila nga kun makompleto mo sini ang siyam ya kadlaw nga Misa de Gallo kun may aray ka sang pangayoon, no, ti mahatagid ang imo ya sini nga ginapangayo. Pero ti bangod man sa kun kaysa ti kasakoon sa aton sini nga mga kauturan, no, kag sa mga kondisyon man sa mga kabombo naton nga mga deboto iban maluya na ang mga panglawason, no, unlike sadto sa mga bataon pa sila nga bugtaw sila alas 4 abing schedule sang Misa de Gallo, alas 3 bugtawan nila tapos lakton lang pabanwa ang way pa mga salakyan mo, no, or maiwat ang salakyan ti ginalakat lang ginabagtas lang pabanwa kadto simbahan para nga makatambong sa Misa de Gallo. Sa aton sini nga mga kabombo ti subong iban maluya ng tuhod, no, budlay na magbangon or iban ti nagabalatian, no, or sa iba naman naton sini nga mga kauturan na tuon man nga ang ilaya sini nga duty abi sa mga naga-duty abi sini nga night shift kagahon ti duty pa nila ti hindi gid makakadto sa mga simbahan sa aton sini nga mga kabombo. Pero gusto gid nga mag-join sa Misa de Gallo. Ti way gid problema, no? Kay kita diri sabay niya sang Bombo Radio Iloilo ang magapatigayon sa aton sini nga Misa de Gallo la Mass sa live broadcast. Halin Disyembre 16 ina, no, Biyernes ang kaganhon, no, may ara kita sang Misa de Gallo Mass live broadcast las 4 ina saga, no, mabatian nyo pwede ka maka-join sa Misa de Gallo live broadcast naton sa radio or pwede man kamo maka-tutok sa aton sini nga Facebook live kay dalon man naton na sa Facebook live kag syempre sa aton sini nga YouTube channel iga-air naton or iga-broadcast naton live sa radio, sa Facebook live kag sa YouTube ang Misa de Gallo Mass sa may Saint Anne Parish Church sa may distrito sang Mulo, no, or ang Misa
ang Misa de Gallo dira sa Molo Church. Schedule nila sinilas 4 sa kagahon, iga-air nato nina live, no? So pwede ka mo nga makapamati sa radio or pwede man ka makalantaw sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo o kung sa YouTube channel man kung nakasubscribe ka mo sa aton sining YouTube channel, pwede man ka mo dra makalantaw kagati makaupod man sa selebrasyon sang Misa de Gallo halin niya sa may Molo Church o kung sa may Saint Anne Parish Church. Again, bantayan nyo ina, bugtawan nyo las 4 sa kagahon, right at the comforts of your homes. Hindi nyo na kinahanglan pa kung hindi ka makasarang or huol sa inyo or mabudlay sa inyo nga makapadulong gidya personal sa simbahan. No, tipo hindi ka mo dira makaupod yapon sa Misa de Gallo mass live coverage sang Bombo Radio Iloilo. Sa liwat, magasugod na December 16 tubtob December 24, 2022 kada alas 4 ina sa aga. Pamatian nyo lang sa aton sining or pamatian nyo lang sa radio sa Bombo Radio Iloilo o kon lantawan nyo sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo. Alas 4 ina sa aga sa aton sining mga kabombo. 49 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. May mga kompanya pa kuno nga until now ay pa makahatag sang 13th month pay para sa ila sini nga mga empleyado, no? Ti ang 13th month pay o kun ginatawag man nga Christmas bonus sa aton sini nga mga kabombo, mandato ina sang layi, no? May layi ina nga ang mga private companies nga may mga empleyado, may mga trabahador sila, dapat maghatag sila sang ginatawag sini nga 13th month pay sa ilaya sini nga mga employees kada bulan sang Disyembre. No, ang 13th month pay equivalent ina sa bulanan, no, nga regular nga sweldo or salary sang isa ka empleyado sa aton sini nga mga kabombo, no? Kag ang naga-implement sina amo ang Department of Labor and Employment, no? Ti may mga kauturan niya kita nga masubo kag ginapang lamigan sila ya subo nga Pasko, no? Hindi kay bangod malamigin man niya ang huyop sang hangin nga halin sa may Siberia, ang hanging amihan, kundi malamig ang ila sining Pasko kay way pa sila kuno kabaton gyapon sa ila sining mga 13th month pay or Christmas bonuses. Tiyang iba niya gani kabato na sang ila sini nga mga may 14th month pay, may 15th month pay, no? May 16th month pay, may pang grocery allowance pa gani nga hindi man kay isrot sang ila gani sini nga mga trabaho, no? But may mga kauturan kita nga mga empleyado sa pribado yang sektor, no, nga until now kuno gyapon kabaton sang ila sini nga mga 13th month pay or 13th month bonuses, no? Waya problema sa gobyerno kay alerto niya permi magpanagtag sang bonus sa aton sining nga gobyerno. Basta bonus na gani para sa ila, abtik sila, pero kun fuel subsidy para sa mga tricycle drivers, no? Tama kahinay sa ila, no? Pero i-check naton ini karon sa Department of Labor and Employment kung ano gid bala ang dapat nga i-observe diri sa mga private companies or sa mga private corporations pagabot niya sa paghatag sang 13th month, no? San ugid bala dapat may period bala ini, pwede bala nga makahatag 13th month January na, no? Or mahatag sila 13th month lapas na Pasko, no? I-check na karon sa Department of Labor and Employment kag anong himuon diri karon sa Andole para nga ma-situate man nga ang tanan sini nga mga kompanya, mga private companies ang compliant sa sini nga sambitan niya karon nga layi sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti driya sa aton sa bahin sang Florete Group of Companies sa DMT under kita sa nadra diri sa bahin niya sang Bombo Radio Iloilo, no? Ang Bombo Radio Philippines. December 9 pa lang namin ato yung ihum-yuhum ni Bombo Mel kay December 9 pa lang niya nag-abot ng 13th month pay and siyempre sa pihak inaya sang krisis sa ekonomiya, no? Kung panumdumon tayo nga permis ni ang inflation pag sinaka sa presyo sa mga balaklon, no? Then tagaan pata sa Department of Trade and Industry sang
tipid tips para sa Noche Buena, pero hindi man gali sang amo, sala man ang informasyon, no? Daw ma-depress man kita, no? Daw maluya man aton sini nga Pasko sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero ti sa pag panikasog man niya sang Florete Group of Companies sa aton sini nga mga kabumbo ti na hatag earlier, no? Ang ining mga benepisyo sang tanan sini nga mga empleyado, including sa aton riya sa bahin sang Bombo Radio Philippines, ang 13th month pay or Christmas bonus as early as December 9, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. But unfortunately, sa iba niya nga mga kompanya, no, nakabaton gid sang informasyon nga waay pa kuno until now sa may na-receive nga mga 13th month bonuses ang iban sini sa ila. No, insakta na sa Department of Labor and Employment karon. Sa aton sini nga mga kabumbo kung anong pwede nila sa nadra mahimo mapadasig. No? Or basing iba niya ba nga mga kompanya ni no, gapatuso-tuso lang, no? Palipat-lipatan lang kag hindi pag i-comply ang ining mando sa aton sini nga liga, dapat nagahatag sang 13th month pay or bonuses sa ila sini nga mga employees. Kay ti hardworking man ila sini nga mga employees, no? Through thick and thin, no? May bugana man sa ekonomiya o kung krisis sa ekonomiya ti nangin loyal man ila sini nga mga empleyado sa ila ti kuan man lang hindi lang yang nga privilege sang empleyado nila nga dapat mahatag nila kay right ina sang ilang employees kay ti mandato na sang layi mo nga dapat maghatag sang amo sila nga benepisyo sa ila yang mga empleyado, no? Sana sinita gani iba nya gani nga mga private companies nga hindi man kay isrod sang ila sini nga mga trabaho, hindi gani kay mo sang ila sini nga mga trabaho sa maayo, no? Hindi lang gani sang 13th month pay ila na baton, may 14th month pay, may 15th month pay pa, may 16th month pay pa, may pang grocery allowance pa, no? Gapamirdi man ganing ila sini nga mga kompanya sa aton sini nga mga kabumbo, no? So ikwanta na sa mga nagapalabot sa aton sang informasyon, i-check tayo na karon sa Department of Labor and Employment. 55 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 9. Standby! Atensyon sa aton sini nga mga promo participants, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Aton sini nga mapalaron nga daily winner, nagamit ini siya sang Silver Swan sukang puti bilang proof of purchase. 38 anyos ang edad, taga Barangay Tabok, Suba, Haro, Iloilo City. Congratulations gid. Ang aton sini nga winner amo si Jinky Dela. Jinky Dela, sa liwat si Jinky Dela sang Tabok, Suba, Haro, Iloilo City, 38 years old. Ikaw ang ginlawag naman sini nga daily winner sa 1-2 Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa panamina may kasiyahan pa. May 6 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide. Ang ginapanagtag kag 1 milyon ka pesos ang nagahulat sa grand draw winner nga grand prize. Jinky Dela, ginlawag imo sini nga pangalan na may 4 minutos antes maglas 10 aga. May ara ikaw sang anong kaorasa para mag-claim mo sa nga premyo, 1,000 ka pesos nagahulat na sa imo diri sa Broadcast Center sang Bombo Radio, or 1,000 pesos nga balor sang papremyo, kay 500 pesos na instant cash kag 500 pesos ang balor sang gift pack. Magdala ka lang sang imo sini ka duha ka mga valid IDs nga dapat naka-photocopy na. Again, sa kay Jinky Dela, ang aton sining daily winner, taga Tabok, Suba, Haro, Iloilo City. May anom ikaw ka oras para ma-claim ang imo sini nga premyo nga nagaulat na diri sa Broadcast Center sang Bombo Radio. Jinky Dela, congratulations gid sa imo. 57 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!